lang may pangarap, ang banal na pangalan. Sa langit may mga bituin, parang ngiti ng ating pangarap. Bombo kahit kanino, sa atin nagbibigay saya. Kahit gaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Pamasko di lang dahil sa pera, kundi para sa ating kasiyahan. Ang karuling mula noong una, sa Pasko pinaghandaan. Kusa ng Star FM at Bombo, palakasin nating kultura. Kaya programa'y isinulong sa kapwa at pamayanan. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-alin lang ang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa pamaskong musika. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalin lang ang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa.
Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa. Prinsesa, puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa, o aking prinsesa. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay madama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo.
hatid mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, buhay ay langit sa atin ko. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this
We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga, manginigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining Huwebes, sa ika-28 nga simana sang ordinaryo nga panahon. Suguda naman naton ining bagong adlaw nga ginbugay sa aton Ginoo sa aton, paagi sa pagpamati sang iya pulong, kag sa pagpadalom sini paagi sa aton pagpamalandong. Kung tandaan mo ang amon mga sala o Ginoo, sino bala ang makalikaw? Apang sa imo may kapatawaran, kag bangod sina ginatahod ka. Mga muyo kita. O Ginoo, nagapangabay kami sa imo, nga ang imo grasya maguna kag magupod sa amon, agud matapos namon sing himpit ang mga pangamuyo kag mga buhat na amon ginsuguran bangod sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 47, tubtob 54. Si Jesus nagsiling, "Kailo kamo, kay nagpatindog kamo sa mga lulubngan sa mga propeta, nga ginpamatay sa inyong mga katigulangan. Gani nagapamatuod kamo, kag nagapasugot sa mga binuhatan sa inyong mga katigulangan. Ginpamatay nila ang mga propeta, kag ginpatindog ninyo ang ilang mga lulubngan. Tungod sini ang kaalam sang Diyos nagsiling, magapadala ako sa ila sa mga propeta kag mga apostoles, pero hingabuto nila kag pamatyon ang iban sa ila. Gani ini nga kaliwatan, manabat sa dugo sang tanan nga mga propeta. Ang dugo nga ginpatulo sugod sa pagtukod sang kalibutan, halin sa dugo ni Abel, tubtob sa dugo ni Zacarias, nga ginpatay sa tunga sang altar kag sang sanktuaryo. Oo, nagasiling ako sa inyo, ini nga kaliwatan amo ang manabat sinitanan. Kailo kamo nga mga manunodlo sang kasuguan, nga nag-agaw sang yabi sang ihibalo. Kamu mismo wala magsunod kag ginbalabagan pa ninyo ang mga luyag magsunod. Sang paghalin ni Jesus didto ang mga manunodlo sang kasuguan, kag ang mga Pariseo nagsugod sa pagpamatok sa iya, kag sa pagpamangkot na hanungod sa padamo nga mga butang, sa pagbantay nga masiod siya sa bisan ano nga masining niya. Sa aton ebanghelyo sa sining adlaw, aton nabatian nga akig si Jesus sa mga Pariseo kag mga eskriba. Si Jesus nagsiling sa ila, "Kailo man kamo,
Ini nga mga tinaga ni Jesus, nagapatimaan, sang iya nga kaakig sa mga Pariseo kag mga Iskriba. Kung aton balikan ang mga ebanghelyo, kung sa diin ma-encounter si Jesus kag ang mga Pariseo kag mga Iskriba, aton matalupangdan nga indi manami ang relasyon nila kay Jesus. Kay nga bangod ang mga Pariseo kag ang mga Iskriba matinaas taason. Wala nila ginapasulod sa ila mga tagipusoon ang mga tudlo kag ehemplo ni Jesus. Para sa ila, ang ila langgid nga dapat patihan amo ang layi ni Moises. Sa pagpanudlo ni Jesus, iya ginatudloan ang iya mga disipulo kag ang iya mga sumulunod sang bag-o nga laragway sang layi. Layi nga para sa mga Hudyo, amo ang sadsaran sang ila nga pagpangabuhi bilang sumulunod ni Yahweh. Apang, sa pag-abot ni Jesus, ini nga mga layi, iya gintagaan sang bag-o nga kahulugan. Kahulugan nga napasad sa paghigugma. Bangod, ang Dios nga Amay, nga nagpakita paagi sa iya, isa kapag higugma. Kung kaisa, makarelate man kita sa mga Pariseo kag mga Iskriba. May mga bes sa aton pagpangabuhi nga kita man makabati sang mga corrections paagi sa mga pagpanudlo sang aton simbahan. O kung kisa, nagakaiguan mismo kita sa pulong sang Dios. Sa sining nga mga okasyon, kung sa diin ginatadlong kita mismo sang pulong sang Dios kag sang pagpanudlo sang aton simbahan, nagkakaangay nga magpasalamat kita instead nga mangin defensive. Bangod kun kaisa, ang aton attitude towards correction is being defensive. Ginadepensahan nato ng aton mga images, ang aton reputasyon, ang aton ego. When in fact, ginagaan kita sa oportunidad para mapalambo kag ma-improve pagid naton ang aton mga kaugalingon. Mga utod kagabian, ang pulong sang Dios nagasugilanon sa aton tagipusoon kag sa aton nga kabuhi mismo. Kabay nga pasudlon naton sa aton tagipusoon ang mga tinaga ni Jesus bisan kon kaisa ini masakit. Kabay nga paagi sa aton mga otoridad sa simbahan, kon kaisa nagahangkat sa aton sa pagbag-o sang aton pagbinatasan. Kabay nga ini aton batunon bilang isa ka oportunidad para mangin maayo pagid nga Kristiyano. Hindi kita mangin angay sa mga tawo nga kun ginatadlong magdumot sa ila isig ka tawo, magdumot sa otoridad sa simbahan, kag worst, magpalayo sa simbahan. Nga sa masami nga nagakatabo sa aton kabuhi sa simbahan. May mga concrete example kita sa aton mga kaupdanan sa simbahan, nga kun may malainan gani sila sa ila isig kapareho, o kun may hindi magustuhan sa ginhambal sang ila kura paruko o kun mga pari, nagapalayo na sa simbahan. Kagang malain pa, wala na sila sang ginhimo, kundi lantawon ang kasalanan sang ila mismo mga pari kag mga kaupdanan, kag amo ini ang balik-balikon. Nga kun aton padalman, wala gid nagdulot sang kaayuhan sa pagpalambo sang pagtuo bilang isa ka Kristiyano. Ang aton ebanghelyo sa sininga adlaw, mga utod kagabian, nagapanghangkat gid sa aton sa pagpangayo man sang grasya sang pagka mapainubuson. Pangayoon naton sa aton Ginoo ang tagipusoon nga mapainubuson. Kay kun kita mapainubuson, kunyara kita sa sitwasyon nga kita ginatadlong, bisan pa ang mga tinaga nga ginahambal sa aton, masakit batunon. Kita magapadayon sa pagbukas ang aton tagipusoon sa pagbag-o, sa pagbaton sa aton mga kasaypanan, kag pagbaton man sang kasaypanan sang aton isig katawo. Bisan pa ang mga lideres sang aton simbahan. Kabay nga hindi kita magkataka sa pagpangayo sining grasya, kag sa pagkabuhi sini sa aton adlaw-adlaw nga pagsinalayo
bilang mga Kristiyano. Ginoo, ipaambit sa amon ang imo pagka mapainubuson, kagabay makita namon ikaw sa amon tagipusoon, kag sa amon isig katawo. Kag kung kami nakasala, batunon namon ang amon kasalanan, kag mangin malipayon sa kamatuuran, nga kami padayon nga makabaton sang imo paghigugma kag kaluoy. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang may Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat. Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 25 minutos or 27 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Pilipinas, may nga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Webes na kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 13 na kita sa bulan sa Oktubre tuig 2022 kag para sa ato niya nga Bombo Radyo Christmas Countdown sa subong iya nga aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 73 days more to go before Christmas. Sa liwat 73 dias na lang yung mga kabiran kag Pasko na. Wow, grabe no, mo nakalasig. So, susubong kay Pet sa 13 naman kita sa bulan sa Oktubre. It's 13 days naman. Ika-13th day naman. No? Ika-13 kadlaw naman nga pagpatigayon naton sang Mascara Festival. So, ano mga pangunang mga balita nga ito nga tutukan driman sa ito nga paratuntunan sa Bombo Reports sa First Edition. Sa mga nagapangunang mga balita lokal. Subong gid nga aga, no? Drug
buy-bust operation. So sa pagkadako ini, no, ongoing, no, subong ginapatigayon, no, yara pa sa area, no, ang patrol naton si Bombo Gracelyn Dubaton, hibaloon naton, no, Bombo Mike, ang ining drug buy-bust operation ginpatigayon sa aton iyang mga katapo iya sang kapulisan kag sang City Drug Enforcement Unit. No, kag subong man sa aton mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa dugang pang mga balita nga aton nga tutukan habal tanagani kay na ika-13 ng kadlaw sa pagpatigayon iya sang Mascara Festival. Ika-13 kadlaw sang Mascara Festival. So far so good gid, no? Karami because nga ti samtang kadamo sa mga festival sites naton, including na dito iya sa Parade Park and Stadium kag subong man sa mga kabombo naton. Sa subong iyang adlaw, nagsugod kita October 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ikawalo naman nga adlaw ni nga pagpatigayon sang encounter. No, way untat man sa may barangay Karabalan, syudad sang Himamaylan sa tunga sa tropa sang gobyerno naton sa Army kag sa NPA. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita lokal, ang sabat man ni DepEd Superintendent Reynaldo Hico sining panawagan sang 30 ka mga manunudlo sa Ricasal Elementary School sa pagpahalin sang ila sining school principal. Kag sa mga balita pungsud nun nga aton nga tutukan sa subong iyang agadriman sa aton nga paratuntunan, kasuguan na ang pagpaiway sa barangay kag sangguniang kabataan elections matapos nga napermahan na ini ni President Bongbong Marcos. Kag subong man sa mga kabombo naton dugang pa nga mga balita pungsud nun, 4.5 billion pesos nga kag confidential kag intelligence fund na gasto sang Office of the President sa Duterte administration sa tong 2021. Balita pungsod nagikan iya sa luwasang pungsod, hibaloon manaton sa mga kauturan naton kag sa aton nga mga kabombo. Syempre padayon nga inaway ito sang Russia kag Ukraine, no, non-stop gid hasta subong man. So manita na ng mga regapanguna nga mga balita sa subong yang aga nga ato nga tutukan kag ato nga diskusyonan. Subong ho baw sa kadamo ni sa mga illegal nga droga nga nakuha ni subong Bombo Maiko. Chikeron aton bla una nga hugnat sa balita sa patrol, way pa di nahibaluan kung pilani pero sa pagkadamo ay subong pa yang daan mo ni ginambal naton Mascara Festival nga daan, di ba? Nagapangaman na ni nga daan kay ti syempre Mascara Festival ginahambal magadamo gid ang supply sang illegal nga droga. Timayo man do kabti ka mga kapulisan naton way untat man nga drug buy-bust operation. So ang shabu ang illegal nga droga hindi gid madula. Apisar nga nag-agi kita sa former administration nga sus sa pagkaukod when it comes to sang former president bla naton. Amo to siya ka-vocal si former President Rodrigo Duterte when it comes sa kampanya sa illegal nga droga. Sa subong ganyan, notice nyo ang aton nga presidente, ganyan, duway gid siya do nga amo ni, manglagas gid ta mga drogista, way bla siya do. Hindi siya amo na ka-vocal, pero ang aton nga former president sa sulod sa anong tuig, no, kadamo sang ginpangayam, kadamo sa mga nagkalauntay tiil, pero kung tarawon mo, subong sus. Grabe, no? Ara pagyapo, no? Grabe man yung mga, amo ni mga pinutos-putos ang illegal nga droga. O, chikeron tas Bombo Grace, be? Una nga hugnat sa balita sang patrol sa subong iyang aga sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Sino na yung suspetsado? Nga sang kadamo siya ni sang ginahupot, Bombo Grace nga illegal nga droga? Ano ni? Amo ning ibaligya sa subong sa Mascara Festival. Kaya mo na nga ginahambal mo. Di kay may festival sadya, no? Ti ginambal ang illegal nga droga, ti ara naman na. No? So hibaro naton ni sa subong iyang aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? Ining drag aga paning banwa
sa drug buy-bust operation nga ginapatigayon sang City Drug Enforcement Unit sa pihak nga linya. Chikero naton si Bombo Gracelyn Lubaton live sa area. Bombo Grace, good morning. Yes, Bamaan, good morning. Live kita subong sa Purok Bulinaw, Barangay 1, Syudad sang Bacolod. Kung sa diin, may ara sang ginapatigayon nga drug buy-bust operation temprano pa Bomboan sa adlaw sang Huwebes, no? Diri sa syudad sang Bacolod. So duha ka mga suspetsado ang ila sini nga nadakpan kini nga drug buy-bust operation nga patigayon sa Bacolod City Drug Enforcement Unit. Of course, yung mga upod kita diri ng mga barangay officials as witness man sa ining drug buy-bust operation kag ang aton nga Bacolod City Director, no, si Police Colonel Thomas Joseph Martir ari diri subong Mambuan. Yes, ari gid si Sir Dason. Ang ini nga drug buy-bust operation may ari sang suporta man sang body worn camera. So ang mga nakita ta diri, no, hagip man isang mga body worn camera sanan Mambuan kag makita sa table ko sa diin nga patagayan ang inventory nga may ara sang 7 pa mga not tied, no, na mga plastic na ang mga plastic na nga 7 ka bilog medyo layo-layo lang ta Bomboan, no. Ang nakasulod ni kagina sa plastic nga green, no. So may ara pagid sang mga kit sealed, no, transparent plastic sachets nga may unod man ginapatihan shabu Bomboan sa subong wala pa ta kay balo kung pilagin man ang balor sang illegal nga droga nga nakuha sa ila kay wala pa natapos ang ining inventory pero dumadako-dako ini siya Bomboan, no, kay 7 gid kabilog nga not tied. So may mga plastic sachets pa. So ang mga suspetsado aton nga iwaragwag sa kahanginan, no. So ang lalaki diri Bomboan amo ning subject person gid. Ang lalaki dason ang babae di balon ta man ko. Yes. Ang naka-yellow. Yes, ang naka-yellow nga bald Bomboan. Yes, wala sa kapakita sa nga nawong halin pakagina. Gakuob siya. Ang yes, makitaan ko lang ang iya ulo. Oo. Wala buhok. Kaya, wala siya buhok. Oo. Ari Bomboan, ang lalaki, ang kalbo, ang naka-yellow, na ang subject person, no. Bale, ang pangalan niya si Alvin Cristales. Alvin Cristales or Bin, no? Alias Bin. So nag-edad sang 27. Magkaedad lang kami. Bata pa? Bata pa. Magani, no? So ang isa si Regina Escosio. Regina Escosio. Hindi ka man niya magkaedad Bomboan, 44 anyos na siya. So, ano yan eh? Wala man Bomboan gintahayag kung mag-ano ni sila. Kay pamangkod ko mag-asawa hindi man. Kung mag-abyan, hindi man sila mag-abyan. Pero makotunta ni karon basi may relasyon sa isa kag isa. Palay? As partners, Abe. Bali, ang lalaki, taga Purok Bulinaw, gid siya sa diri nga Purok, no? Kag ang isa, taga Purok, ano gani isa? Ano? Lison? Lison? Purok Lison. Okay. Diri man nga barangay Bomboan. Di nang balay? Ang balay nila Bomboan. Ang iningin buy-bust sa ila? Ila ni balay sa lalaki? Yes, Bomboan. Iya ni balay ka lalaki ko, no? So may ano pa gini? May second floor. Bali, ari kami sa first floor or sa ground floor Bomboan sa iyang balay, no. Sa salas, siguro salas. Hindi mo siya malapad, no. So, may ara sang second floor kag kay wala ko balo ko sino upo diya dire, no. Bata pa na siya Bomboan, basi single pa lang na siya. Single na siya. Married gali ay hindi si Regina gali ang married Bomboan. So ni balon ta
Yes. Ibalon tabamuan kung may pamilya maning nga kaugalingon ng lalaki. So si Alvin Cristales. Yes. Oh. Ang babae bamuan. Sila ni ano. Anong oras gidang bypass? So bamuan ang bypass operation nagsugod mga 4:00 song kaagahon. Oh. Sila nga aga. Subag ulang gid, dibla? Dira Yes, bag-ulang natabok gid. sa balay? Yes, dirig kami sa balay ni Alvin, no, mismo nga subject person sa sining nga drug bypass operation. Tapos ara si Regina, duha lang sila sa balay? Yes, umuan na abtan sila nga duwa, no, nga muna nagaupod. So wala ko pa nakuhaan sa info about ni kay Regina kung ari na disa. So may tao sa babaw. Wala naman ko na tao sa babaw. Kaya lang gid bambuan kay try tabla kwaon ang pahayag sa aton mga suspetsado. Oo. Mhm. Ni Alvin, ma'am. Kilalahay lang. Hindi ka mo parentihan ay. Din ka gagapula ya. Diri mga barangay. Gaano ka diri? Ha? Gaano siya? Mumbo Grace? Pabani? Yes, pabuan. Gaano siya kuno? Nagano ka lang diri? May business ka mo? Wala. So, pabuan, medyo ga-fluctuate ako nga signal. Oo, tiga ano siya kuno? Gag-droga siya, wala? Gaano ka diri, ma'am? Nagagamit ka droga? Wala man. Pero may kadiga kadto? Yes, alang. Amo ni yung first time mga pagkadto de? So, nag-ano ka diri? Nagbakal? Na-involve ka ho? Nagbakal ka? Oo. So, nagbakal sa bangwaan. Sino gagamit, Sene? Ikaw? Oo, ako na bangwaan. Nagamit siya? Yes, ganad siya, oo. So, nagbakal lang siya? Nagbakal ka lang, gid, ma'am. Hindi ka mo ni magka-sosyo, abi. Nagbakal lang, gid siya bangwaan. Why man sila relasyon? Wala ka mo relasyon. May bana ka? May bana mo? Wala tong bana mo sa inyo, balay? May mga kabataan ka? Wala ka bilog? Go, Mike. Wala ka bilog? Pila ka bilog bata mo? Dua. Tidiin mga bata, ya? Tidiin mga bata mo, to sa inyo, balay? Oo, bamaan. So, aga pa ba? Pero may kadiga ka to, oras ang kaagahon? Hindi man. Is alang. Kamuan? Nagbakal siya ko, no? Oh. So, Arabio, atong subject person. Sir, good morning. Sir, may sawa ka na? Wala pa? Single ka pa? So, ano ni mambal mo kay kadamo sa nakuha sa imo? Subong nga kaagahon. Wala kami yambal. Sino po mo di sa inyo, balay? Ikaw lang? Imo ni balay? Oo. Ano bra mo, sir? Wala ka bra? So, sang sinilang man kagabaligya or dugay na? May record ka? Kagya na priso? Kagya na priso? Ano ang kaso? Ano ang kaso? Ako man eh? Ha? Okay. Mamuan? Wala siya may kasabat pero oo, hindi lang man. Kalimitado sa ila sabat, no? Oo. Diduga pilanago lang sila nga duha. Yes, mamuan. So, according kay Regina, nagkatulong na siya para magbakal. 27 pa lang ning naka-yellow nga ni? Yes, 27 years old, mamuan. Oo, kaya hindi sabi makitaan mo, no? Oo, kay gapungko siya, tapos gapanabon sang iya nga nawong. Pero, hindi first time. Hindi first time, kay hambal ya mismo, kagi man siya dakop, no, sa mga kaso. Bypass man to. Ano nga to, 2017. 2017. Ano ka nakagwa? 2018? 2020. Okay. So, pagwa mo, anong ginobra mo?
Ha? Hindi po Santos. Taga-libag? Santos. Hindi ako pagkirin mo. Ako pagkirin. Mamaan? Ano siya daan mo? GE-1. Okay. Yes, mamaan? Ano ni gani? Nang ti do ka at least ginako nilang duha Ang lalaki. Imo ni sir. Hindi. Tiara man sa adupangan namo no, walin man sa imo kagina. Mambal mo sir, lakpan ka naman sa buong. Wala siya may mambal. Di ma'am Regina, namambal mo, nadakpan ka sa buong. First time mo ni madakpan? Hindi man. Kagi ka nadakap? Wala man. First time mo na first time ko na ni Regina madakpan. So, hindi kasi mapakita sila mga nawong. Pero siya yung magamit? Yes, ang suspect. Regina, siya gagamit. Oo, siya gid ko na bombaan ang gagamit sang illegal na droga ang ginabakalya. Illegal na droga? Yung mga kabataan pa siya? Oo. Di kaagahon pa ho. Kasi gapang luto lang nga di sila. So, mabaan, kuhaan tabala sang initial lang nga pahayag aton nga city director sa nga drug bypass operation. Si ang head sang CDEO. So, kuhaan ta karon sang statement man naton nga city director. Papunta mabaan si Police Lieutenant Joven Mogato, ang head sang City Drug Enforcement Unit. Sir, sa initial lang no kay ba natapos paano niyo siya ginpatigayon noon na? May nabaton kita nga information na may nag-abot diri nga illegal drugs. Ginpa-kuan man nato ng aton mga asset kag sa bulig man sang mga residente diri sa aton nakahaboy man sila information. Gin-validate naton. Na-identify naton ni ang aton target. Yes. Tapos nagkanda kita sang bypass. Ari na successful. Siya gid ang nagpandil. Baton sang na-monitor namon nga nag-abot ng mga illegal drugs diri. Mga background nila sir kag ang aton subject din ng lalaki si Alvin Cristales no 2017 nadakpan ini sa bypass man section 5 kag 11 sang RA 9165 kag nakagawa ini sang 2020 nag-apply ini nag-plea bargaining ini siya kag ang babae nga ini nadakpan 2020 kag nakagawa siya 2021 I think. Under provision pa ini siya kag nag-report ini sa probation officer niya. So in other words, duwa sila mga anay preso ni. Yes, kay ang babae ni section 12 nang ini. Drug paraphernalia. Okay, lalaki ya. Section 5 kag 11. Pagbaligya man kag possession. So ang balor sa ni Sir Mera naka mo? Michelle? Simit natin sini mga 1.2 kilogram. Grabe. So mga pila na sir? Kilogram. 8.5 million pesos. Kada ko, mamaan. Grabe ba? Ti ano ni nila? I mean, di sila kakuha supply kuno Bobo Grace din. So, sir, di ini sila gakuha sa supply. Namo ni kada ko. Asa aton nga pag monitor no ang transaction ang kanilang meet up sini La Castellana pa. La Carlota. La Carlota ang gikuha ang item. Pag gindulong diri. Teng nagdulong. Bacolod City. Siguro kuha na yun para sa highlights. Para sa highlights. Anong role ni Alvin? Siya na yung nagagiho, siya ang nagabaligya, siya na tapos yung sa information nga nabato nato na. Ang babae nga ini amo ni ang nagatago sang item
Pero ukdanay ni sila nga do. Danay, may relasyon man sila? May relasyon sila? Wala. Wala. As in, sa sinilang sa droga? Sa droga lang gid ang ilakang tanan nga duwa. So ang ining mga not tied kag plastic sachets no. Bali wala pa ni buhin sa padulong sa iya sir kung nakagwa na ng iban. Sa aton nga monitor sinimam no. Amo lang din validate pa naton lang sa mga nagligad pa nga nag-abot nga item sa ila mga 2 kilogram to 4 kilogram ang nag-abot sa ila. So, subong kay amo lang nato nga na-recover. Approximate 1.2 na lang na. Delikad log na monitor niya sila sir. Dugay na ni sila nga gina-monitor pero ang drugs ni nga na-confiscate sa ila ang sa nabato nato nga information nga nag-abot ni isang Martis ang kaagahan. So nakahingagaw pa sila pagwa no sang iban nga droga. So Martes mambuan sa buong Webes may lang kay nadakpan na sila nga duwa. Tika makon mo highlight ha para sa highlight Bombo Grace ha. Yes mambuan. So amo to no si Police Lieutenant Joven Mugato. So kuan ta dugay-dugay sang pahayag bani si Police Thomas Police Colonel Thomas Joseph Martir Bomboan. Grabe ka hands-on si Colonel Martir ara gid siya Bombo Grace. Yes, mambuan. Ara, gina-permi aton nga City Director, no? Sa pag-witness man. And of course, supporta man sa aton nga tropa. Kuan na lang sa buong mambuan, pahayag. Yes. Sir, good morning. Live kita sa Bamuracho Bacolod. Ano nga pahayag mo, sir, sa buong nga kaagahon? Kada ko kinsa nakuha sa duwa ka mga suspesado ni sa Barangay 1, syudad sa Bacolod. Kaya especially, kay sa buong Mascara Festival, may lang kayo nadakpan na sila. Yes, first of all, I would like to congratulate our City Drug Enforcement Unit under Lieutenant Joven Mugato. No? Ang effort na nagbungagid, no? Pila na kaadlaw nga daw monitor tagid ni sila ang ila operations. So sa effort sa kabudlay nagbunga ang aton nga operations. Nagkakuha taning isa ka duha ka subject having in their possession with 1.2 kilos worth more or less mga 8.16 million pesos. Kamusta mga coordination, sir, sa mga ports, abi, no? Posible ba lang ginasudlan or mga way para kasuldi ang droga, sir? Yes, the coordination is always there, especially subong may maskara kita. We have task units na create kita task units, no? Ang aton maskara is ang aton implementation is whole of nation approach, dala ng ports, seaports, airports, dala na sila sa aton task units. So this one siguro sa piyak ni nag-agi, no? Sa medyo sa south, and nakili na monitor and nakuha natin. So lastly, sir, ano mapahayag mo sa mga tao nga nag-engage sa kahapon? Yes, as usual, no? Ang ginahambal ta pirmi nga untatin nyo na kay the long arm of the law will always catch up on you. Kalulong ibig ka mo. We will always continue doing our job. Ang madakpan, pasensya gid. Sige, madamay Pero, salamat, Colonel. Bombo Grace, aside sa kay Alvin, may ginamonitor pa day, sir, na makasupply sa aton sa maskara? Makasupply diri sa maskara? Yes, mamawaan. Aside kanday Alvin, may ganamonitor pagid ka mo nga hatag sang supply, abi, or nagauyat sang supply nga dako, sir, sa syudad sa Bacolod. Yes, ma'am. Sige, ang aton nga monitoring sa sige ang aton nga mga especially ang mga drug personalities, no, diri sa Bacolod na posible maggiho subong highlight sa maskara. Mamawaan, sige, no? Adama pa nisang mga ginamonitor. Pwerte man ka bakod kay Alvin, ho, makon mo yung dok-anay nila, halin ka ina, maurasan na kamo da Bombo Grace. Yes, mamawaan. Ara sa kasikrotot sa kilid, ho, walo panago. Kay... So, siya nakapoy. Ay, oo. Di upod ni sila, ho. Why sila yung relasyon nga duwa? Ang relasyon nila, binaligyan na isang droga. Amo na bala nga mga amo ni te, kumadakpan ka te. Amo na lang gid niya mumoy kada skilid Amakon mo ang value ya si Bombo Grace 8.5 million. Yes, mamawaan. No, masubra sa 1 ka kilo kag malapit sa
10 milyones no ang nakuha sa ila kag ti mga anay preso wala gid kadadlaan no kabalo na gid sila nga ginamonitor Pero ang man sila girl, ang bumuan. babayi ni si Regina, wala pa ni siya na preso. First Kagi time. na. Agi Kagi na. naman siya. Yes. Ay, so hindi gid na nila yung nga duha first time, duha gid sila. Ti second time na ni. Oh, nano man. Hindi na gid Kadako na pa. iya eh. Inabalang Yes. pon sa una, guro nga tiyempo mambal ni Slabi nga, ay, tungod sa ano mo ni, dumaan mo pa, no? Pero kung ginsulit mo pa gid, why na na? Why na na tsansa, Bombo Grace? Kay mga HVI na ni sila. Oo, high yes, value. Mga Nagalit high ni- value individual na. Oo. So, Upgrade sila ng upgrade. Oo man. Te ara mga 8.5. Kadalagko gali na ang Bombo Grace, no? Ano ba lang sa babaw sang lamisa, kadagko, no? Yes, kadalang ko mo. Mas makita ta gani na tide. Dako na nga balor no sang illegal nga droga. Imayo lang kay na tap na pa no kay ti syempre kapila na subong adlaw sang Ika-1 Festival. na, ika-13 12. na kadlaw. Oo, ka-13 na gali. October 13 na tabong Bombo Grace. Oo, ti pulo na lang kadlaw. Pulo na lang kadlaw para sa highlight. Baw, gid nila ba? No, amo ginambal di bala? Ginabantayan sa mga kapulisan naton kay ang possibility nga magdamo ang supply sa illegal nga droga dinulungan na Idris Bacolod tiway gid magsala. Yes, Bomboan. So, mang maskara na sila kuno sa prisuhan. Oo, amo na siya. Sa subong mabuan nga panabon sapon no sang iyan nga nawong si Alvin no. So, ang bayagani single pa siya. Amo na mo nang iya nga bread and butter ang pagbaligya sang illegal nga droga no kaupo di man ni ang isa ka iloy no sang duha ka mga kabataan iloy na bala ha aluoy sa mga bata Bomboan gani man kaluoy gid dyan no inablang ay te iya man na iya gusto nga mo na matabo sa pangabuhi ya Yes, Bomboan. So, sa mga nag-engage pa, dahil mo na niyo ang the best example, bala. Hindi ka muya kaluwas sa itong mga kapulisan. Kay, kundiin tong masako ang kasadyahan, Bomboan, masako pagidya ang mga pag-monitor, kag ang pagpangdakop no, sa mga pangabuhi gamit ang illegal nga droga. Oo, gani man. So, ara na, ginapanghimos na Bombo Grace? Yes, Bomboan. Dumamat siya ko itong mga asin lang sa ibabaw sang lamisa, bla? Gani, no? Yung kudos, no? Sa aton sila yung mga tropa sa Bacolod City Drug Enforcement Unit. And of course, sa Why aton man nila City gintinay? Director. Ara naman. Wala man nila gintinay. Why man gintinay? Ara na mo, klaro na. Yes, no further explanation Bomboan, but sa magpanawon plan sa nawong halata man nga iyagid ni. Ilagid ni. Oo. So, makon mo sa La Carlota, pag ginakwa na, naging kuha, Sige. Yes. Sige. Anyway, Bombo Grace, salamat, Ged. Yes, Bomboan. Live kita sa Purok Pulina, Barangay Watch sa Bacolod ni si Bombo Grace. Ito yung labatan nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, aga pang banwa, las 4 sang aga, no? Drug by bust operation, ginpatigayon dira sa may Purok Bulinaw, Barangay 1, Siyudad sa Bacolod. Duha ang mga nagkaladakpan, Sanday Alvin Cristales, 27 anyos pa lang ha, pero 2017. Bombo Mike, no, sa mga kabombo naton, dakpan man ni siya. Blamharon pa siya ga-engage sa illegal nga droga. Regina Escosio, 44 anyos, taga Purok Lison man. Barangay 1, no, 1.2 kilogram nga balor, 8.5 million, lapit ni sa 10 ka milyon ka pesos. Halin sa La Carlota, ang report sa aton yung mga kapulisan, gindulong diri sa Bacolod. Para sa highlight sa Mascara Festival, pila naman kakbuhi ang gubon yun sa illegal nga droga kung why na confiscate ni. Gubon gid na iyas ang droga ang kabuhi sang isa ka tawo Bomboan tsakto gid na Madam Christina Waycamp, no? Hay, kusado hindi mo maintindihan ng illegal nga ang ini ba lang nagabaligya sa illegal nga droga, ga-engage sa illegal nga droga.
Pero ni sa ila niyo, hindi man ay first time, nagkalapriso na ni sila. So it's like, na priso ka, supposedly magbago ka, no? Hatagan ka tsansa kay nakagwa ka sa prisuhan, pero ito'y ma-engage ka sa gihapon. No? Kaya ginahambal nyo dra, instant ang money sa illegal nga droga. Pero sa tuod-tuod lang ho sa mga kauturan natin, kaya sa aton yung mga kabombo. Kung madakpan ka, bye-bye, goodbye, may mga kabataan ka pa? Sus na nung pagkahimtang sinino. So that is why, congratulations man si Colonel Martir. Thomas Joseph Martir, aga pa, aragid siya, no? Hands-on ginibilay ang aton. In fairness ni sa BCPO director naton, he is a very hands-on BCPO director. May mga BCPO director na iyang naglalabay bla mga city director naton nga, kung may mga amos ni especially kaagahon, gabi, why na iya, mahulat naman lang na sila report, no? Kumbaga, hindi man gidnid nga makanto ka, pero si Colonel Martir, ginapakita iya gidbla, nga halin na iya sang na-assign sa previous years o pila na ni ka years, no? Ligad tuig, ligad pagid. Makita mo siya sa mga krimen bla nagnuto. Dugay ara na yang aton nga Bacolod City Police Office Director. No? So, diri mo makitaan gid bala nga syempre sa mga kapulisan niya may ara dan pulis isa lang do ginatamad man. Pero kung makita mo city director ko ganing kabugtaw akaagahon gabi tungang gabi gaupod sa amon nga mga hilikoton. No? So, amo na bala. So, karami, gidya makita nga ka-hands-on. Especially subong, kay Timascara Festival mo. Tiyamakon mo, why gidya magsala? Binaligyaanay, gid ni kagpalot sanay isang illegal nga droga. Kay damo naman ang magsuyo. No? Hindi kita blaban sindihan ni mo. Nga, kay balo man kita tanan kung ano ang halit sining illegal nga droga nga ni. No? Sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya nga mga kabombo. So, sulod naman sa presuhan na. Din sila gakuha sang sa lakalota ni nila kuno kuha ang supply sang illegal nga droga. Namayo man na. So, alerto ang mga kapulisan ta subong sa mga transaction pada or manog transaction sa illegal nga droga, kabalo naman kamo sang dangtan nyo kay kaukod subong sa mga kapulisan naton when it comes to sa pagpatigayon sining mga drug by bust operation. No? Sige. Ma-pause kita iya mga kabinan for a while. 3 minutos na nagkarigad sa oras nga 5 sa aga. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan duwa nga tupiko aton diskusyonan. Bawo ini man mga enkwentro ay man to gapahimuyong ikawalo naman ng adlaw enkwentro to sa Barangay Carabalan, no? Do amo ni so far ang pinakamalawig nga enkwentro kayo bisan nga katabo sini tag-4 ka oras, 6 ka oras, hindi gani may sahan ka adlaw mga encounter bla sa buto nga sang army kag CNP. Subong niya, bakbakanay. Asta pa subong. Ikawalo naman ng adlaw kay nagsugod ni sang pet sa 6. No? Sa Miyerkules or Webes man nga adlaw. So it's like isa na kasimana or 7 ka adlaw, isa na kasimana. No? Ang ining enkwentro way gyapon natapos. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Daling kita, stand by. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo. Okay, sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. 9 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magbalataga pa magbugdaw-bugdaw na bango na. Kay man 9 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Te subong good news ni para sa mga barangay kag sangguniang kabataan officials nga gusto pa magpabilin kag yara sa pwesto. Pero bad news naman sa gusto magpapili kag sa mga kauturan naton nga aga-agwanta
sang ilang mga punong barangay or ilang mga barangay officials nga why gid pulos, no? Kay may ara gid na iya mo. Pero hindi man tanan. Hindi man tanan. Kada mo man sa mga maayong mga opisyalis sa barangay, pero may ara gid na iya nga sus ka gusto na lang gid islan sa mga pumuluyo kay way tupa gid, no? Ang ginahimo kuha lang honorarium kag magpahuways banga, no? Ang ginahimo kuha lang honorarium kag magpamiyo-miyo duway man naga-perform sa barangay. Pero ang mga performing, no, ati okay lang na. So, kay man formal na nga ginpermahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang ining hagna para sa postponement pagpaiway sa December 22 barangay kag Sangguniang Kabataan elections padulong sa next year. Isak tuig Actually, dasig naman isak tuig sa tuod lang. Pero dugay ni siya kung ginaugtasan mong mga opisyales mong barangay. Suno sa ginpermahan nga Republic Act number 11935 ang 2022 barangay kag Sangguniang Kabataan elections himuon sa ulihing Lunes ang October of 2023. A year after, timing gid. Anamintay isa lang gid katuig. Pagkatapos sini igasunod ang eleksyon halin sa barangay kag Sangguniang Kabataan kada 3 ka tuig na. That actually mas mayo pareho man ba sa eleksyon tabla subong nga every 3 years okay man na. No? Pero mayo man na para maplastar na lang gid jang tanan. That's why nga kalabanan sa ato niya nga mga lawmakers are in favor para sa iya postponement kay ang isa dira dubago lang nga sila nakabulubutwa sa national elections, no, local kag national. So kay kun madumduman naton una na nga ginpaligon sang Senado kag Kamara ining consolidated version sining House Bill number 4673 kag Senate Bill number 1306 sa atong September 28 of 2022 sa pihak sang pagpamanabag sang pila ka grupo kangay abi sang NAMFREL kag iban pa nga ti padayunon gid eleksyon. Tiara na ho may date na October of 2023. Ano reaksyon nyo? Aber sa mga kauturan natin sa aton yung mga kabombo. Balko dasig lang ni sa mga performing pero kadugay ni para sa mga non-performing non-performing para sa bala sa pagulat sa mga pumuluyo kay kung non-performing mo sining opisyalis sa barangay maugtas ka wal ka nga ba isa pagid ka tuig mag-tener si Kap kag si Kagawad kag si SK ba na pero kung performing ka dasig lang na way man ay problema basta ang ato naman na diri ka perform lang mga barangay officials no hindi kay mo ya nga way kagawaslik puder hindi ka ano ni gani hindi ka ga-perform ka gid bala para sa imo sini iya nga mga pumuluyo no sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo so amo na klaro na ina sa mga tagpalamati naton ining postponement nga ni kay ini ginpermahan na once ginpermahan na sang presidente matake effect na ang ina iyang kasuguan abi no sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Okay? Sige. So, iban driyo may mga pag-uluugtas pero iba naton yung mga kauturan tenhon muna kay paiwaya. Sunod tuig dasig lang ang 1 year, no? A year after. Pero after that, ginahambal every 3 years na ang pagpatigayon sang barangay kag sang Sangguniang Kabataan elections. Na? Sige, no? Sa mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige. Kadto naman kita diri no, ang ining diskusyonan naton blang ining walo or ikapito na isimanahan na gidya ining ay grabe inkwentro sa Karabalan de blagin declare na sang tinalikdan pangadlaw sang alkalde sang syudad sang Himamaylan nga sa idalom sang state of calamity
no, because sa sining paraan nga enkwentro, 16,000 ang mga nagkala-displaced nga mga pumuluyo. Nga until now na isa na kasimana, why pa sa gyapon sila nakabalik sa ila sinitag sa ka mga panimalay. Hindi nagid siya manami, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Hindi nagid siya manami ning kakatabo nga ini, no? Para sa Himamaylan subungad law ang aton iyang gobernador, hands-on man ang aton gobernador, in fairness man, sa probinsya sa Negros Occidental, mapadulong to sa Himamaylan sa evacuation center. Kay Ariho, ang number of the evacuees, actually, manug 17,000, kay nga, to be exact ha, 16,976. No, ang number of evacuees sa report sa sining armed conflict as of 16,976. Balikan tang patrol bombo Mike. As of ang report ni October 11, 2022, 12 p.m. So, ang affected, Barangay Carabalan, no? Barangay Carabalan, Mayara, number of persons affected or 14,705. Amo gining pinakadako nga barangay. Barangay Kabadjangan, may 2,000 to 2,166 kang barangay 3 may ara sang 105. Rason nga 16,976 no ang total number of evacuees. Around 17,000 na gidya pila na lang gidya kulang ma 17,000 na no. So our armed conflict between the alleged communist amo ning situation nga report sang sa karon group no and members of the 94th IB Philippine Army natabo sa Sitio Sigang, Barangay Kababaylan, Carabalan rather no ang mga residente nagaka-alarm, ang mga estudyante affected hindi sila kabalik sa eskwelahan. So amo ni ang sa situational report bala sang situation sa mga pumuruyo. So, imagine bala, di ba, nagsugod 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ikawalo na yung adlaw gidya subong niya ang October 13. So, ay panatapos, ang pamangkot naton. Sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. Hasta san o pa ini. No? Hasta san o pa ini kay nga sinong daog diri haw ti syempre wala gidya no mapadayaw ang NPA kay nakapatay army nga duha may ano mga nasamaran or mapadayaw man ang army kay may napatay nga high ranking official sa NPA syempre hindi gid no kay tanan man nang gid kita diri mga Pilipino man kag ang hindi gidya manami apektado ng mga residente kapina ni 17,000 ka mga residente nga bisitahon man ni sa ato niyang gobernador subong iyang adlaw sa sining mga evacuation centers. Chikeron tang pinaka-latest update ano na ang dugang nga development sini sa pihak nga linya si Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace sa dugang nga report. Please go ahead. Yes, Bamuan. So, Bamuan, ang nagapadayon nga encounter sa Himamaylan, no? Wala pagadya na balaan kung saan ni matapos. Gani, no? ikawalo na nga daw, Dumascara Festival man ang countdown ta Bombo Grace. Yes. Day 8 today. Kaya nga, Yes. agin suguran kung gadya ang countdown sa October 6. Kay October 6, ganyan nagsugod na tabo la 5 sang aga, Bombo Grace mo, right after sang Teacher's Day sa October 5. So, bali, isa na kasi mana. Isa na kasi mana. Webes nga adlaw. Webes no? man to mo. Yes. Oo. So, abi naton gani matapos siya sa 3 lang ka adlaw. Oo. Kay di bala mo na Bombo Grace kis aga ni ang enkwentro
tag ano lang na siya mo, tag pila gani kadlaw, tag isa 4 ka oras, 6 ka oras, di ba? Mo na kasami naton yung mga reports. Subong niya, imaginabla nag-ikawalo na kadlaw. Yes, mamuan. Actually, may ara sang encounter. May ara ginaya sang tawag nga clearing operation, hot person operation, clearing operation. Pero ari yalain kay kung nagapadayon paangila sa ning clearing siyempre hot pursuit and clearing operation mabuan. May ari pa niya nagkakaluntad pag encounter, no? Pagbaluan na isang lupok. Ang iba niya nga mga encounter nga na-reporta, wala na yung pagbaluan na isang lupok, pero gina-clear na lang ang area. Oo. Iniga hindi gidya clear ang area. Ti ano na gid ang latest tambal ni General Pasaporte subong Bombo Grace? Yes, mamuan. So ang 94th Infantry Battalion, no, kagamay nga grupo sang rebelde, kon yung People's Army, di mamuan kahapon nga adlaw last 3, may ara naman sa nagluntad nga pagbayluhan na isang lupok, no? So kay Brigadier General Inocencio Pasaporte Bomboan, ang inkwentro natabo sa sitio Maliko-Liko. No, hindi ka Liko-Liko naman. Sitio Maliko-Liko? Oo, sitio Maliko-Liko. Kag siya, siyempre nabukid na nga bahin sang Karabalan, akong barangay Karabalan, no, Pamuan. So, sa report nga nabaton, nga nagikan sa 94th IB, no, Pamuan, wala, nagdugay ang pabalanas ang lupok. Kag 5 lang to ka minutos, mamuan. Okay. Kag nag-atras, no, ining mga rebelde kag kadto naman na sila sa nagahilain nga direksyon. So, syempre, ang tropa nilagas man sila. Oo. Ang rebelde ang kapalagyo, no? Amo gini subong ang klaro. Te syempre kay ginaayam sinasang tropa sa militar. Teatras sila pila man nagwanta nila 8 kadlaw ay ni sa militar nga ang ilan nga mga armasya kumbaga bla ano ni pagtawag sa Bombo Grace inang may supplies laya ti ang rebelde hasta sano amo gani no sa dili madugay Bomboan ginapamuyo nga mag ano na lang ni sila no mag-surrender bala pila na kadlaw nga last lagas-lagas sa katong mga militar sa ila, no, hasta magdugay luya naman ni sila. Kag amo lang na may na-recover pamuan nga mga kagamitan, no, isa ka backpack, personal nga pagkabutang, kag portable radio. No, so wala sang na-record nga casualty kagapon. Kag sa namba mo gali kagina, wala sang madaog dire. No, kung may mapatay ang isa kag isa, no. Why gidya ti ang gobernador nato na bisita subong adlaw to sa evacuation center o mga kaluluoy pagid ang mga residente nga hindi makabalik si manahan sa evacuation center. Yes, Bomboan, ang kaluluoy gidiya ang mga residente wala isang daog, no, sa nga nagkakatabo nga encounter 8 na kaadlaw or 7 na kaadlaw Bomboan. Ang mas manami tani Bomboan, no, kung ining mga rebelde ta kung may ara pa sila sa takipusuo nga nabilin, no. Nani maluoy man sila sa mga tao dira bala, no, sa Karabalan. Iti syempre, hindi lang mga legal age ang ara. May ara sang mga kabataan, mga tigulang, no, kag na-witness ko gid siya ang ila mga nawo kung ano ni, no, ang ila ginabatsyag subong. Mga kabataan, wala na yung kabalo, bumuan, kung anong nagkakatabo. Correct. Sabi nila, may fireworks lang mo. Sabi nila, doka ano lang, pero ang ilay ang mga ginikanan, sus grabe. Gapanumdum na sila sang, nano na tong baboy ko, paano to makakaon to, nano na mga kasapatan ko to, buhi pa tong mga karbaw ko, mga muna Bombo Grace, subong? Yes, Bomboan, kita ko gid ang pagdasig-dasig, balapad-lagan sang ila mga motor, kay kalabanan man sa ila, nga nag-i-star sa bukid, may mga motor. Ang pagsakay, yes, pagsakay sa mga panguloyo dira sa ambulansya, nang gina-check namon, kumiyara sa mga napilasan, kaluyan, wala man, Bomboan, no? Mga kasapatan nga nagkalabilin, mga iban pagin nga mga kauturan, nga mga private individual, nagabulig na sa pag-evacuate, pagdala-bala sa mga tao sa evacuation center, no? Gina-offer na nila mismo ang ilang mga salakyan, sa ilang mga utod, nga sa lapit sa encounter site, Bomboan, imagine. Correct. Yes. Bombo Grace,
Bumbuan, pamatian tabi, kadali lang ang pahayag ni Brigadier General Nocencio Pasaporte. Man, so initial information siya ako na alas 4, may isa kaya pang encuentro na natabo. Hindi tungod man sa mga reports no, dito sa may barangay Kalupaan, Giulungan City. Encuentro niya sa aton na 62 IB, no? Tungod na ginagkandakan man nila yung isang security patrol in yung area. Okay, sige. Bombo Grace, no? So, tiyan mo na, confirmed nga may isa pagid iya ka encounter kahapon. And, amo ni i-countdown na lang kita, kabay pa nga matapos-tapos na hindi maligaran pila pakaadlaw kay hindi nagidya Bombo Grace manami. Hindi na healthy, hindi na manami. Why nagid kita nagkakalipay sini, no? So far, ang si Kawaning Magbanwa amo ng isa sa na confirmed nga napatay sa bahin sang NPA. Ang aton niya mga fallen soldiers naton niya duha, Bombo Grace, may 6 ka wounded, kabay pa nga hindi na madugangan, Bombo Grace. Yes, kabay pa Bambuan. Yes. Kabay pa no nga hindi na madugangan kay wala gid sang may madaog dire. No, samtang nagapadayon ini Bambuan kag kaluluoy sa lambag ko ang mga katawan. So kabay pa nga mauntat na ni kay madamo pa ning proseso ang paghimuon no, before ka maka-declare nga safe ni ang place kag ang mga puluyo, especially mga kabataan, i-undergo ng distress debriefing, Bambuan. So, Bambuan, samtang nagluntad no, ang enkwentro no, sa tunga sang 62nd Infantry Battalion kag sa mga katapos sa Central Negros 1 sa gihul nga naman ni siya Bambuan. So, wala man sang casualty kag dali man lang to, no, alas 4 sang hapon kag Bambuan ang ining encounter man no, bali sabat man niguro sa isa ka encounter pagid Mako mo, may encounter to sa Karabalan, may encounter pagid sa gihulngan So napatigayon na sila sang security patrol Bambuan no, kasunod ang sa report nagikan sa mga residents dabla nga may ara sang pasensya sa rebelde grupo sa nasamit nga barangay, so mga pamuluyo ta ka-abtik na gisubong kag wala nagakahadlok sa pagatag sa information Bambuan. Amo ginang importante, no? Hindi na magtabon-tabon sa mga rebelde. Kay why man sa mga ginahimo nga kaayuhan kay kamo mangyapon ni mga pumuluyo ang maapektuhan if in case la Bombo Grace. So maayo kamo na lang hatag information nga daan para mas ma-secure na dayon ang area. Amo na bala ka subo ni sa mga encounter nga ini. Mayo lang kayo mga banderitas sa likod mo do. O isa magtulog ka, makadumdum ka naman ng Dres Bacolod, aming Mascara Festival. Gali, day 13, Bombo Grace. Yes, Bambuan, 13th day of October. So, padayon lang sa kahapon, no? Ang kinasadya diri sa siyudad sa Bacolod. Kagati subong aga Bambuan, sarado pa mga kiosta, no? Abri naman ang dalan, pwede na di kalabay mga jeep ta diri sa dalan San Juan. Kag nagdugang pagid ang mga banderitas Bambuan. Actually, kada kita ko sang banderita sa aga, sa especially sa hapon, kun hapon, blambal niya kay ka-fiesta. Do kanami, no? Kanami man gid sang feeling, abi kun may festival. Pero mas nami pa gid ang feeling kun may matabo during the festival. Pero so far, so good, Bombo Grace? Yes, ang una pagkambal ko, Goro Bambuan, titani, banderitas na lang ko. Para daw fiesta. Oo, gatag ko sang... festive. Yes, gatag ko sang kolor sa kabuhi, mga madulong. Oo, di ba la? Kaya balo ka makita sang tao, may banderitas, mambal sila, maudo ka festive, kanami sang feeling, kanami tulukon. No? Makapaulo-umpaw sa Balatsagon, Bombo Grace. Yes. Tsaka na, sa mga aras, panimalay nila, nga wala nagalagalagaw. Guwada, no? Lakat-lakat diyo. So far, okay, gid, no? In fairness, sa mga kapulisan natin, kalerto, manabi mo sa Subong Mascara Festival? Yes, Bambuan. No? Actually, may mga dugang pagid ng mga kapulisan halin sa PRO6 as augmentation naman. So, pagbantay, no? Pag-secure sa aton sa mga kauturan, ngari diri sa Bacolod. So, bantayin na nakaroon ng dugang update. Oo. So, at least kung damo pagid pulis, mas manami, no? Kag ang aton diri way sang gamo, no? Makumpiskar ning tanan nga binilagyan ay sa illegal nga droga. Kag sa mga kapulisan nato na, Bombo Grace? Yes, Bambuan. So, kagahon lang, no? Amo to, successful naman ang drug bypass operation sang CDEU. Kag hopefully, ang mga ginamonitor Bambuan, magkaladak
apan ngini na makapamera sa adlaw gid sang highlights kad dira na kalabanan gid. Kasi mga the rest nga adlaw nga nabilin pa. Yes, okay. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bomboan. Lapit diri sa Lanson 1, ini si Bombo Grace and Lubaton para sa Masang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton ng mga banderitas na rin kapaumpaw sa sa abla sa Balatsagon mo ngayon ano ning kakatabo sa aton nga palibot ba ang sa ano gidho ang sa Karabalan sa Himamaylan ka very kasubo ka frustrating maluoy ka sa mga residente gina-imagine mo bala no mga residente kung anong kabudlayan nila kapina ni sila 17,000 no ara sila sa evacuation center syempre inabalang safe da sila pero ang ilay ang anxiety nila ang balatsago nila kay amuhi kitas na mabayaan mong imo bala nga panimalay kay nagapangabuhi ka sa kalibutan no ang imong mga kasapatan to somehow ti kabikado sa ila sitwasyon ti para sa ila kung makapundar kay nabalang makabakal kay imo nga karbaw mo baboy mo mga manok mo tapos ginapanumdum mo gid na ya kay iniya, syempre ara ka ginapakaon ka sang gobyerno pero hindi man na antas ta mintras. Pero ang palangabuyan mo gidyati kung ano tong magkala-damage sa imo nga mga jutay to nga propiedad, no? Ti amo na gid kalain gid sina batyagon kasubo kag mabudlayan ka, no? So ining sabahin niya sang rebelde nga ni. Amo na ba yung permi naton ginahambal? May mga ginapakigbato kamo nga kausa, may mga gina-indoctrinate sa inyo, galing sa tutuod lang, buksan tang mga matata, kag paminsaron, ta panguna-una, ta ano ang kaayuhan nga ginatuga silang kausa nyo? Subong ginayam kamo sang militar, hasta kamo apektado kag inyo nga pamilya. No? Ginagutom man ang inyo nga pamilya, hindi kita pwede pangabuhi sa kalibutan nga peacefully. Kay amo na bala permi naton ginabalik-balik kahambalin, I'm sure ga-agree ng mga kauturan ta wala daog di Kung ikaw rebelde mapatay mong army, mapadayaw-dayaw kaged. No, mambal kaged napatay ko to duha to ka army noms lang pilason ti man. No, kasadya mo gid. No, matumbok-tumbok kagid. Da kayo sa bayan sa army nga gusto nila makapatay ni sila rebelde how? No, na neutralize naman nila ka sika waning man magbanwa. No? So amo na dali lang ari na ato mga sister stations. Good morning, Bacolod. Welcome. Kag mayong agagid, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Kami diri sa Negros, sa Bacolod, amuning asa subong niya, kasubo gidyapon kag inabalang kamaluoy ka sa mga residente dito sa may Barangay Karabalan sa Banwa sang Himamaylan, sa syudad rather sang Himamaylan, Barangay Karabalan, syudad sang Himamaylan kay sa kakaiping nga barangay nga apektado sa gyapon sining padayon nga engkwentro, isa ni sa pinakamalawig so far sa pila nakatinuoy nga engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag sang sabahin iya sang New People's Army. Kay man sige-sige pa ni Bombolin City subong October 13. Sa subong adlaw, isa na siya kasimana, ika-8 na gani kaadlaw kay nagsugod gid ni siya October 6 Huwebes man sang tinalikdan nga simana. So kahapon ang pinaka-latest, alas 3 sa hapon, ang 94th Infantry Battalion, nagbayluhanay naman sila sa ginaaligati, bahin sang New People's Army naman sang paglutanganay, pero mga 5 minutes, kay nag-atras man ang mga rebelde. So sa Sitio Liko, Barangay Karabalan, may mga na-recover sila kagamitan, although why man sang casualty, no? Pero naibalawan naton, 3 na ning casualties, 3 nang nagkala-untay tiil, 2 sa bahin iya sang Filipina sa mga soldado, kag isa sa bahin iya sang NPA, pero may anom kapakasamaron sa bahin iya sang militar, no? Amo nang pinaka-latest update dira, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, no? Pero going back man diri sa amon sa may syudad sa Bacolod kay nagka-countdown no kami sa Mascara Festival ika-13 naman kadlaw subong di so far okay gid ginahulat ang dugang ang may dugang pa nga augmentation na sa mga katapos ang kapulisan pero why man sang kinagamo
ang isa lang gid subong nga kagahon kay di ba lang ginabantayan na mundre ang paglapta naman sa illegal nga droga kag ang pinapagbinaligyan ay ti subong way gid nagsala kay aga pang banwa mayara sang gin patigayon nga drug buy bust operation ang City Drug Enforcement Unit. Tapos, actually, yara gid ang mundri nga City Director, ang Bacolod City Police Office Director, si Colonel Thomas Joseph Martir. Kasi mga amuni yung City Director, yara gid na nagapakita mo ka very hands-on bla sa iya Bombolinsi. So, sa Barangay 1, las 4 ni sang kagahon, ang mga nadakpan nga mga sospetsado, Alvin Cristales, 27 anyos, sang Purok Bulinaw, Barangay 1, kag si naabtan man sa iya nga balay si Regina Escosio, 44 anyos, pero taga Purok Lison, may mga kabataan ni. Inisla nga duwa, at tuto sa ila misa, ito nga nakitaan to sa mga kapulisan to, mga 1.2 kilograms sa illegal nga droga. So, ang balor lapit sa 10 milyon, mga dira. Mga 8.5 million so no to sa interview namon no dito sa area ang ini nga illegal nga droga halin ni Sala Carlota gindulong sa Bacolod kag ginapreparar ni Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas para sa highlight sang Mascara Festival. Amakon mo na, no? Amo na nga paandam din ni Colonel Martir sa iban pedra nga basi may tuyo pa nga magbaligya sang illegal nga droga, hindi na gidya pagdayunon, kaya amo na kaaktibo nga amon nga mga kapulisan sa pagbantay dire, kay ang ginasiaging gusto nila hindi gidya pagpaulotson ining mga illegal nga droga sa tion iyas, especially subong nga mayara sa Mascara Festival. Tiamo ni so far ang mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod. By the way, ning reklamo bla sa school principal sa Rizal Elementary School si Ma'am Christina Himora. Kundi 30 gini ka mga manunudlo sa Rizal Elementary School ang nagpanawagan sang iya nga ouster, pero ang pagpahalin sa iya pero nagpalabot, nagreklamo sila sa amon dris Bombo Radio kay nagsulat sila sa Schools Division Superintendent wala tikang tiambal sa mga maestra ti mapabumbota. Kahapon nagpatagman si Schools Division Superintendent Reynaldo Hico nga hambal niya ti masulbar gini namon ang problema, gina-advise niya makuno ning mga manunudlo kag kun mayara kung mapahalin man sa dira sa Rizal Elementary School si Mora, kung may sala siya ti ang regional office na kuno ang madesisyon. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo ka salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on kag good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri dito sa may bahin sang isla sang Boracay, ti temporaryo anay nga ginasaylo sang amon nga Coast Guard Aklan ang tanan nga sea sports activity kag biyahe sa mga motorbangka sa isla sang Boracay kasunod sang epekto sang ini nga tropical depression may sa aton nga pungsod Pilipinas. Ti sunod to kay Sir Dominador Salvino, Deputy Station Commander sang amon nga Coast Guard Aklan nga nagpaguha sila umpisa kagapon sang ini nga Sea Travel Advisory kung sa diyan nakabalahag nga ang tanan nga sea sports activity gintala na anay sa likod nga porsyon sang isla, particular sa Bulabod area. Samtang ang biyahe man sa motorbangka patabok sa isla sang Boracay, dito na from Tabon paadto na sa Tambisaan area. Angot diri ginasiling maniya nga daw batsyag na subong ang ini nga pagsaka man sang turista nga nagabisita sa isla sang Boracay kay man sang nagaligad nga bulan sang Setyembre na i-report man aton nga ginakabigid nila ina nga daw season bala nga mahina gid ang pagsulod sa mga turista sa amon nga isla sang Boracay ti subong pisar nga ini may malain nga paniempo sa iban nga bahin sang aton nga pungsod Pilipinas daw mataas naman gid man ang mga numero sang turista nga nagabisita kada adlaw sa may bahin sang
isla sang Boracay. Samtang dugang man niya balita diri sa amon, agin paklaro bala namon sa may bahin sang amon nga Clan Police Provincial Office, ini nga issue sang operation sang peryahan diri sa amon sa Banwa sang Kalibo. Ti didto ginklaro ni Ma'am Leonelyn Artis ang amon nga Clan Police Provincial Office nga anuman nga klase sang sugal, no, mayara man ina sang maintok o kun malagko nga pusta makabig ina nga illegal. Ti so meaning ini nga peryahan nga nakot on daak sang amon nga patrol kag sang mga kabombo manamon nga nagahatag sa amon sa information ti illegal gid ni or makabig naton nga pagsugal gid ni kay mana mayara gid nga nagapusta sang ginatos kag linibo gid gani ang napierde pa sang iban. Ay tigin pa klaro manamon to sa LGU. Ano ang nakabalag sa ilang permit nga ang may naga-involve nga kwarta diri sa naga-operate nga peryahan ti siling to sang LGU Kalibo. Umpisa subong adlaw matapos gani nga mabulabog na to kag syempre na-report na diri sa bombo. Siling to nila umpisa subong pag monitoron na sa amon nga mga katapos ang otoridad ini nga mga peryahan diri sa Banwa sang Kalibo kag kung makitaan sang pagbayular ti paghahatagan sang aksyon ti nag-offer sila diri Bombolensi litson kag litson kuno sa Paskwa ti hindi abi kami makauyon sang litson diri sa Bombo Radio Kalibo iway kami tuya nagbaton sa ila offer nga litson kay hindi gani kami makauyon sang litson kag why man kami nagabaton sang mga anuman dira nga pabuya agod lang nga hipsan ini nga illegal nga naga kinatabo. Why man sa problema kung naga-operate sila. Ang importante lang gid mag-operate sa legal nga pamaagi. Di ba kay man why man kita ya naga kahikaw ko na gusto lang Manila ang kalibangan. Gusto lang Manila mag-operate, magnegosyo pero ipagi lang naton sa legal. Why man niya ma-question kung tama man yang iya nga gina or ila nga gina himo. Samtang dugang man nga balita diri sa amon nagpatuman man sang condonation ang amon nga Clan Provincial Government sa mga taxpayer nga may delinquent real properties. Ti gin-announce to sang amon nga Clan Provincial Treasurer's Office nga dapat i-take advantage sang mga klanon ang ining paghatag sang condonation o kunti pagpaiway anay sa mga ilang penalidad nga dapat tani nga pag-atubadgon sa ilang mga dapat nga bayaran ay tigin anay hatagan anay sila sang condonation. Amo lang ini so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Damoging nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo, Sailo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Service sayang sa mga ng Rojas sa bugas na probinsya sa Capiz. Speaking of sa Capiz, dinamiklado si Paula, bookkeeper, ini nga reklamo ang nagikan sa ilang nga Parents Teachers Association o PTA kag nagpadala ini silang sang sulat sa National Bureau of Investigation o NBI Capiz. Sandig sa ila diri nga sulat ginahingyo nila diri sang PTA nga paimbestigahan ining ilang principal nga si Dr. Quinto Tagok Jr., ang bookkeeper nila nga si Mr. Ronald Tulero, kag sang ilang administrative officer nga si Mr. Mark Philip Besana. Tangod sunod diri sa ila mga nanari-sari nga anomalya. Kay sandig sa ila laging papasarman na unang board resolution number 4 series of 2022 nga kung diri intermado ini sang PTA man nakasaad dito sa resolusyon ang reklamo sa mga officers kaangay sang nagkalain-lain nga mga anomalya sa transaksyon sang principal o sila nga bulutuan dira kag sa tunga sang supplier. Iban pa diri pagkakas ni principal no sa Bids and Awards Committee nga wala sang may pakita nga detalye kung sa diin sunod diri
paglapas sa IRR sang RA 9184 upon Government Procurement Reform Act. Dugang pa diri nga nakasaad nga reklamo, amo ang ginaligar pagbaton sang prinsipal sang sweldo nagikan sa duha ka mga bulutuan nga mo ang Rizal Elementary School kag sa ila sa Feliciano Yusay Consing National High School opening former Kabog-Kabog National High School sa banwas ang President Rojas. Duga pa diri aligasyon man nga reklamo nagikan sa mga babayi sa sining kaupdanan sang prinsipal nga ginaaligar sexual acts daga ang pagdesignar ni prinsipal sa kay admin officer Mark Philip Disana bilang supply officer man kasuno sa mga PTA wala sa nagakahibnabo na nga check and balance. Dahil nagalaom diri gani sila nga TM aksyonan ni sang NBI kay man ay sulat ini na petsahan Oktubre 5 sini nga tuig. Sa dugang namon diri nga mga balita, ang mga manugpanginhaso sa may barangay Bara sini nga syudad ang nagapanawagan sa city government nga kung tani gintalalapod na lang sila sa paghatag sang ayuda. Kahapon to sa interview to sa kay Nanay Cecilia Picardal, 68 anyos, nga residente sa sitio Pangpang sa barangay Bara sa nasambitan nga syudad. Ginpayag sining senior citizen nga manugpanginhas nga nagalain gadiya nga buot dismayado gid siya kay sa kadugayon na niya nga manugpanginhas wala gid siya madala sa listahan nga nakabaton sang financial assistance nga ginhatag sang DSWD kag DA pinaagi sa city government. Sunod diri sa iya kalalapod tani kay alangay man lang sila nga apektado sining red tide nga wala may baluan kung hasta sano ini magadugay. Sa pahayag man niya sang ilang nga kapitan ni Barangay Kapitan Ernie Boreros sang nasambitan nga barangay nga sa 450 ka mga manugpanginhas nga rehistrado sa ila iya ay 126 lang ang nahatagan sang amo nga ayuda. Gintakad ko niyo pagani dito no sa DSWD sa DA o agod nga beripikahon kung ano ang nanging kwalifikasyon sa pagpanagtag sang ayuda. Apang libaluan diri nga ti ining mga listahan no direkta nagikan sa sa Agriculture's Office kung sa diin gani ti ginapahayag nga dapat rehistrado sila iya sa Agriculture's Office hindi lamang sa ilang nga barangay. Ano ini nagambal to ang red tide nga hatagan lang ang rehistrado sa ilang nga Agriculture's Office. Kag ang komento pala so sang pinanamon diri ka mga kauturan sa kapi sining pagpostpone pagperma na gid ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa sining layina nga tinagapaiway gani sang eleksyon sa barangay kag SK sa sulbong December 2022 kag dayonon na lang sa katapusan nga Lunes sang Oktubre 2023 kadamaan gid sa amo niya Bombo Radio Western Visayas nagareklamo nga dapat way lang ginpirmahan ni Presidente BBM ang ang among hagna nga tinanginlayi na gani nga magapospone sang election. Hanggang sang labas 31M. Mula ni so far mga balita diri sa amon sa Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita tingin aprubahan sang Iloilo City Council ang amendment sa Curfew for Minors Ordinance nga ginapatuman sa syudad. Ini matapos na ginhingyo ni Mayor Treñas sa konseho nga dapat ibalik sa alas 10 sa gabi tubtob alas 4 sa kaagahon ang curfew hours. Tisunod diri kay Councilor Plaridel Nava nga sa nauna nga Regulation Ordinance number 2011-676 nga siya mismo ang proponent alas 10 sa gabi tubtob alas 4 gid man sa kaagahon ang curfew sa minor de edad. Apan tisunod kay Nava kinislan ini ni ex-official City Councilor Leila Luntaw paagi sa Regulation Ordinance 2020-120 kung sa diin ang inlas 8 sa gabi tubtob alas 4 sa kaagahon ang oras nga wala ginapahanugutan ang mga minor de edad nga magwa sa ilabalay bangod sa pandemya kag bangod man sa involvement sang mga minor de edad sa mga kinagamo. Samtang sa iban panamon nga mga balita tingin sa pawan lang sa anay sang aspalto ang nag-usmod diri nga karsada sa corner barangay Yulo Arroyo
kag is North Street, Iloilo City proper. Tisuno diri sa Chief sa Maintenance Section sang Iloilo City District Engineering Office, temporaryo lang anay ang pagbutang sa asfalto sa kalsada agod nga timaagyan sang mga motorista. Samtang istoryahan tabala ini about why nagit sang tsansa, finish na gid kay tinapirmahan na sang presidente ang postponement sang barangay kag sanggunian kabataan elections. Hindi na ginimadayon ang eleksyon sa bunga tuig ba o kaluluoy naman sa mga pumuluyo. Bombo Radio Western Visayas nga yara sa poder sa mga wala pulos kag madumot nga mga barangay officials bomboan. Mo man ganing ang barko kay na kung ang isa ka tuig kung performing kag way man niya problema in fairness sa mga opisyales abi kag sangguniang kabataan sa barangay mo dasig lang na do ka okay man way man problema pero kung way pulos kag ina balang way may ginahimo do ginaugtasan ka sang imo nga mga pumuluyo kay damo ka ginapaboran dira nga mga paryente mo dayon nung kun kontra mo gani do ka kontra mo ged ate dugay ni para sa ila Bombolense ang isa ka tuig Bombolense. Ati amo ged ti damo gani subong Bombo Radio Western Visayas nadismaya sa 31 million bala ka mga botante sadto ni President Marcos. Baw nadismaya dari sa presidente subong gabasa lang kita sa mga comments dari baw. Nadismaya sa presidente bangod sa pagpirma sini agod nga ti manginlayi ang postponement sang barangay kag sanggunian kabataan elections ti isa pa ka tuig liwat nga anto sa mga pumuluyo nami niya subong ngirit-ngirit sa mga kapitan kag kagawad Bomborita. Manila, umasa ba kayo? Wala na. It's a prank. Hambal ko man sa ina nga maayo niya nga mag-postpone. Pasalamat gid niya, pabor gid niya sa mga pumuluyo. Kulang ila kapitan, barangay officials, ila nga SK officials dira is kita man balang mihura sa ilang sino man tana nga hindi sila gusto nga magdualawig ila termino man. Pero ining mga kapitan nga ba nagapinungko lang kagabi nadako sila buyon. Amo gid niya ang dapat na gid nga hindi nagigkunta niya madayon ang eleksyon Bombolense. Amo geti. Nakitaan man ini naton kung sino-sino nga mga barangay officials ang masiling bala naton nga ti may ara gid sang malasakit sa ilang nga mga pumuluyo ang nasakupan especially sang pagtuhaw gid sang COVID-19 pandemic ti ang iba niya luyag na ginanila nga islan ang ilang nga mga barangay officials nga palpak ang pagtrabaho sa barangay. Galing kay tiway ginabatian kag way ginakitaan ni President Marcos Bombo April. Tama ka gidira Bombolense paano manabi kay damo man yang nga nagahutik sa iya no. Damo man gani naga-expect nga abi hindi magpati-pati ni si President Marcos sa mga alipuris nga nagahutik sa iya pero why man galiya sa may natabuti ang amon dire nga mga SK chairman Bombolense. Grade 4 ng ilang bata hindi na sila SK chairman kundi sangguniang kabataan naging sangguniang inahan na diri ang amon nga mga chairman kaya balana na naglinasawa na nagtinabat may mga bata na sa ilang pagpungko as SK chairman ang amon man yang kapitan ang iba nagatukob na lang gid sang ilang mga empleyado sa barangay kaya sila manabi ang nagailupod Bombolense. Amo gid iti mga lipures malang ni President Marcos ni ang mga nagdoso sang postponement sang barangay kag sanggunian kabataan elections. Sige lang alang ginang akong nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madam. Okay, sige. Why naman kita mga kabira naman nabilin nga tiyempo sa subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports. First edition kag saliwat. Christmas in the air, you can feel it. Para sa aton iyang Bombo Radio Christmas Countdown. 73 days to go before Christmas. 73 dias na lang kag Pasko na. Sige hapon. Ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo! Bombo! Isang karangalan na naman mga ka-Bombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated.
na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa radyo, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Maininit pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 13 na kita sa bulan sa Oktubre, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na naman kita 73 sa dia, 73 days to go before Christmas. Samtaliton kita sa aton siniyang nga mga headlines sa aton sini nga top story of the day. Layi nga nagapaiso sang barangay and SK elections sa masunod nga tuig, permado na ni Presidente Bongbong Marcos. Sa aton balita lokal, syudad sang Himamaylan, ginpaidalom sa state of calamity bangon sa nagapareng enkwentro sa militar kag New People's Army. 94th Infantry Battalion kag gamay nga grupo sa New People's Army liwat naman
niya nag-engkwentro sa Barangay Carabalan, Himamaylan City. Samtang numero sa mga evacuees sa Banwasang ukon syudad sa Himamaylan nagdangat na sa masobra 18,000. Reklamo sa mga manunudlo sa Rizal Elementary School batok sa ilang nga principal, ginrefer na sa Legal Office ang Division of Bacolod City. Balita naman, National Presidente Bongbong Marcos nagmando sa mga ahensya sang gobyerno nga handaan epekto sang bagyong Maymay. Department of Information and Communication Technology aminado nga madugayan pa ang nationwide internet connectivity. Balita naman, International Thailand nagpromisa sang mas hugot nga gun kag drugs control kasunod sang nursery massacre. 28 ka mga kabataan madamo ang naaresto sa protesta sa mga pumuluyo sa Iran. Balita naman, special flying car nga himo sang Chinese company nagpadagay na sang unang nga public flight sa United Arab Emirates. Sa balita sa negosyo, Department of Tourism nagpasalig nga ika-welcome sang Pilipinas ang Chinese tourist. Balita sa inampang hard-hitting mixed martial arts sabayan sang strawweight Lito Adiwang padulong na sa recovery matapos nga mag-agom sang injury. Sa balita sa entertainment, tickets para sa huling El Bimbo concert sang Eraserheads sold out na. Amo yan mga kabombo aton cinema headlines. Kagkaroon, litor kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa detalye sa aton sining nga top story of the day. Ginpirmahan na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agud nga may layi ang hagna nga nagapostpone sa December 2022 barangay and sangguniang kabataan ukon SK elections kay ini ang padagayuno na sa uli nga Lunes sa Oktubre 2023 ukon sa masunod nga tuig. Ang Republic Act 11935 ang ginpirmahan ni Presidente Marcos sa Oktubre 10 santo sa panibagong layi tanan nga incumbent barangay and SK officials ang dapat nga magserbe tubtob nga may ma-elect na nga magabulos sa ila magluwas na lamang kung sila ang mapahalin o kung masuspender tugas ang pila ka mga rason. Ang term of office sa mga masunod nga ma-elect nga barangay and SK officials ang magampisa sa udto sa Nobyembre 30, 2023. Samtang masunod pa nga mga eleksyon ang patagayunon matapos ang 3 ka tuig santo sa statement gipang ni Commission on Elections and Public Chairperson George Erwin Garcia nga sila ang magasunod sa layi bisan pa nga ginpreparahan na nila ang piniliay. Sunod sa kay Garcia ang postponement ang nagapanugot sa COMELEC sa pagpadayon sang voters registration agon nga masiguro ang mas madamo pa nga mga partisipasyon sabay sa mga pumuluyo sa palabuton nga piniliay. Payag sini nga magapagwa sang announcement ang commission tuwi sa adjustment sang calendar of activities sa labing madali nga panahon o kon natinion. Liwat naman nila nga checkeron ang existing kag mga nakaplano nga procurement contracts may kantanan sa barangay and sangunang kabataan elections kag maghimo sa desisyon santo naman sa best interest sang tanan nga partido. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga makabombo kakaron. Lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita lokal. Gimpay down sa state of calamity ang Himamaylan City sang Lunes, Oktubre 10 bangon sa nagapareng enkwentro sa tunga sa mga militar kag New People's Army sa Barangay Carabalan sa nasabit na syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Raymond Tungson, Lunes ang aga, ginrekomendar sa alkalde kag sa City Disaster Risk Reduction and Management Council kung CDRMC ang pagdeklara sa state of calamity sa syudad kag pagkahapon ini ang ginpa-concur sa City Council. Sunod sa kay Tungson o kung Tungson, nagpadulong ang Provincial Social Welfare and Development Office o kung ang PSWDO sa syudad kan nagrekomendar sang state of calamity. Agod sarang nga maka-avail ang Himamaylan sa mga services and financial assistance. Sa karon sunod sa alkalde, hindi pa malaragway ang status sa Barangay Carabalan bangod nga may pila ka mga lugar nga medyo malinong naman apang may mga areas pa nga gina-control sang mga militar. Sunod diri nagapadayon pa ang operasyon sa mga militar kay in kaso ginman nga maghambal ang maining nga may mga lugar nga pwede na nga masudlan ang local government unit o kung may mga pumulo nga pwede na nga ma-pull out sa evacuation center, sila ang mag-assist diri
bilang logistics sa backup. Sa karon sunod sa iya wala pa natandog ang calamity funds sa syudad bangod regular funds pagid lamang ang ila sini nga natandog kag gingamit kag may ginreserba na sila nga quick response fund. Ginpasalamatan naman itong son si Governor Eugenio Sebong Lacson kag ang PSWDO sa paghatag sa mga food packs kag mga bulong kag ginpahayag ang ila suporta sa syudad tuman gid ka importante. Ang Local Disaster Risk Reduction Management Council nag-declare ng state of calamity for Himamaylan Monday morning kami. And then Monday afternoon, din pa kongkor namon sa Sanggunian. Kadto man di ang DSWD Regional Office, tagaan kami nila sang ilang evaluation. Nag-recommend man sila ng state of calamity, especially para sa mga services, financial assistance na pwede nila mahatag. Di mas mayo nga ang basis amo na bala. Ang kabay sa pagpahig ni Himamaylan City Mayor Raymond Tongson. Samtang liwat naman nga may nagluntad niya enkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kay gamay nga grupo sang rebelde nga New People's Army o kan NPA sa barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental kapin alas 3 kahapon sang hapon. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, ang enkwentro nagluntad sa sitio Maliko-Liko. Nabukid na nga bahin sa barangay Carabalan. Santo sa nabaton nga report ni Pasaporte gikan sa 94th IB, wala nagdugay ang pagbayluhan na isang lupok nga nagdangat lamang sa 5 ka minutos sa gilayon man nga nag-atras sa mga rebelde sa nagkalinlain nga mga direksyon. Ginlagas naman sang tropa sang militarang mga nagpalagyo nga NPA bangod maathag man ang trucks nga ila ginbilin. Na-recover sa encounter site ang isa ka backpack, personal nga mga pagkabutang kag portable radio. Ginapakamaayo naman ni Pasaporte nga wala sang nasamaran sa mga militar. Almost mag-alas 3 na kiloto. Isa pang kwenkwentro nga natabo, no? Sakop yapon sa barangay Carabalan, pero bukid na nga sa sitio Maliko-Liko. Report sa aton sa 94th Infantry Battalion, wala man nagdugay ang kwentro. 5 minutes, and then nagkalagyo na yung kwan, patas man nga dinalagan sa itong diin nga direction in different directions ang mga NPA. Diba man lang nino, mag-group inagas ang aton tropa, may nabili nga packs area, personal belongings, at may portable radio na nabili. After that, nag-tracking sila. Ang kaban sa pagpayag ni 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Samtang dugang nga balita lokal, 18,236 ka mga persona o kon 3,795 ka pamilya na ang apektado sa nagapaday nga enkwentro sa tunga sa mga militar kagkatapos ang New People's Army sa may barangay Carabalan, syudad sa Himamaylan, Negros Occidental na nagsugod sa tilikdan nga semana. Kahapon, naghatag sa briefing report ining si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade kag Governor Bong Lacson. Agon nga maghatag sa update sa sitwasyon sa lugar kasubong man sa mga evacuees sa data nagikan sa Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. 3 ka mga barangay ang napektuhan sa enkwentro kag mapumuluy ang hamtang sa 18 tanan ka mga evacuation centers. As of October 12, 2022 o kon 22,300,795 ka mga pamilya ang apektado kon 18,236 ka mga pumuluyo sa nasabit ka numero 3,313 ka mga pamilya o kon 15,965 ka persona ang nagikan sa barangay Carabalan, 454 ka pamilya o kon 2,166 ka mga individual ang nagikan naman sa barangay Kabadyangan kag 28 ka mga pamilya o kon 105 ka mga persona naman ang taga barangay 3 o kon sa bahin sang suno pa diri nga suno sa kay Pasaporte ginmanduan na sini ang ground commander nga tumuron ang mga lugar o kon sitio nga wala na sang nagakatabo. Kag sabay naman sa mga pamilyang apektado sa nasilina naton ang mga apektado 3,795 ka mga pamilya o kon 18,236 ka mga pumuluyo. Sa nasamit nga numbers 3,313 ka mga families o kon 15,965 ka mga persona nagikan sa barangay Carabalan, 454 ka families
o kung 2,166 ka mga individual ang nagikan sa Barangay Kabanjagan, kag 28 ka pamilya kung 105 ka mga persona naman ang taga Barangay 3. Sunod sa kay pasaporte, ginmanduan na sini ang ground commander nga tumuron ang mga ginmanduan na sini nga mga lugar o kung sityo nga wala na sa nagakatabo nga konflikto, agod nga mapaamat-amat na balik ang mga evacuees. Sunod diri, bangod nga may nabilin pa nga mga armado sa lugar, ila gina-pursue ang operasyon labi na gid nga may tracking pa ang tropa. Ang importante sunod sa iya, ma-clear anay ang mga areas antes pabalikon sa ilang mga puluyan ang mga pumuluyo. I have tasked ang ground commander to identify kung ano ng areas nga we are sure nga wala na para mapabalik na namon ang ibang evacuees kung amuko din nga area. Kung let's say isa ka sityo, kung sigurado na kami clear, ma-advise na namon. Ang kamay sa pagpahid ni 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Samtang nagaplano nga makighinunanon si Governor Eugenio Jose Bong Lacson kay Mamaylan City Mayor Raymond Tungson nagod niya istoryahan ang sitwasyon sa Barangay Carabalan nga masamay ginaluntaran sa engkwentro sa tunga sa mga militar kay New People's Army. Suno kay Lacson magapamangkot ini sa local government unit o LGU kunya ang Barangay Carabalan ang paborito nga lugar sa mga NPA bukod masamay ini nga ginaluntaran sang mga engkwentro. Suno sa iya ginpamangkot man sini ang sitwasyon sa mga dalanon kag maayo man suno sa impormasyon ang iya nga nabaton. Suno sa gobernador ang ini nga mga butang dapat maistoryahan. Gani siya magapungko kag makighinunanon kay Tungson agud nga madiskusyonan kung paano mabuligan ang barangay sa bahin sang kuryente, tubig kag iban pa. Kampante naman ini nga hindi na maglapta pa mga rebelde sa iban nga mga bahin sang Negros Occidental. Kumpiyansa man si Lacson nga magasubside ang sitwasyon kag hindi na maapektuha kung makaapekto sa ekonomiya sang probinsya. Suno sa iya santo sa briefing report ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commanders ng 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, makita na ang green light sa pila ka mga lugar kag posible nga makabalik na ang mga evacuees. Sunod diri kontrolado sang gobyerno ang sitwasyon kag nagalaw ini nga makaamat-amat na balik ang mga residente sa ilang mga puluyan kung maklear na ang mga lugar. Why is Carabalan the favorite area? They may have an answer because I asked, how's the road network there? Okay naman ko ng mga dalan dira. No? So, why is it favorite place? No? So, that has to be talked about. And as I said, I will sit down with Mayor Thompson and take up matters that can help the area. Ang kabayan sa pagpayag ng Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang naglunta naman ang enkwentro sa tunga sa 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army kag mga ginaligar katapos ang Central Negros 1 sang New People's Army sa syudad sang gihulngan Negros Oriental kapin las 4 kahapon sang hapon. Sunod sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army ang nagpaligayan sang security patrol ang 62nd IB sa may barangay Kalupaan, Gihulngan City. Kasunod sa mga report gikan sa mga residente nga mayara sang presensya sa mga rebelding grupo sa nasambit nga barangay. Kapin 5 ka mga NPA members sa ila sining nakasumpong ginapatihan katapos ang Central Negros 1. Wala naman nagdugay na nasambit ang enkwentro kung sa rin nakakita man sa tinulo sang dugo sa encounter site ang mga militar. Payag ni Pasaporte nga nagapadayon pagkaroon ang pagpaligayan sang pursuit operation sa mga militar sa nasambit nga mga rebelde. Patag ni Pasaporte nga ang enkwentro nagluntan sa barangay Kalupaan kay ini ang sakop pa sa syudad sang Gihulngan ang pangyara na sa boundary sa banwa sang Valle Hermoso, Negros Oriental. Adugang pasiring nga sakop sa area of responsibility sang 303rd IB ang bilog nga 1st District sa Negros Oriental. Ginapagkamay naman ni Pasaporte nga wala sa napatay sa bahin sa mga militar. Patag pasiring nga ila man gilayon nga ginapagwa ang report kung may mapatay o kung masamaran sa nagakatabong enkwentro kag wala nila ginatago bangod ang maini ang ginalala naman sa hospital kag may buluan man sang mga pumuluyo. Sa enkwentro natabo dito sa may barangay Kalupaan, Gihulngan City. Enkwentro ni sa aton na 62 IB. Yung kandakan nila ini sang security patrol in the area tungod sa reported presence coming from the residence area. At yung enkwentro nila more or less 5, Gyapon ka membro believed to be armadong NPA sa Central Negros 1. So wala man na nagdugay ang firefight sa area nga nakuha sa aton tropa, mga bloodstains area, and continue pursue sa aton tropa.
Ang dugang pagpahayag ni 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, ginatag sang School Division Superintendent sang Department of Education Bacolod. Sa ginrefer sini sa ila legal office ang mga petition nga ginpadala sang 30 ka mga manunudlo sang Rizal Elementary School batok sa school principal nga si Cristina Himora. Sa interview sang Bombo Radio kay Schools Division Superintendent Reynaldo Hico, ginapahayag sini nga bangod anonymous ang nauna nga mga sulat nga ginpadala sa mga manunudlo. Hindi sila kahimo sang tikang bangod wala sila nakahibalo kung kay sino ini i-address. Sunod diri ginabisuhan ng mga manunudlo ni Attorney Jobert Katagbas, ang legal officer ng DepEd Bacolod, nga kung gusto nila nga mag-file sang formal complaint, ilakip ang ilang mga pangalan kag address kag ini ang iga-endorso sa regional office bangod sa ang regional director among disciplining authority. Sunod diri sa Oktubre 4 silang gin-invite sa induction of officers sa mga manunudlo kag sila ang nagpadulong sa isa ka kwarto kung sa diin namati ini sa ilang nga sentimento kag hibubunot. Ginambalan sini ang mga maestra nga iya man pamatian ang side ni Himora kag ginabisuhan nga hindi magkahangawa bangod ini ang masulbar. Una na kuntani nga natalana nga i-transfer si Himora sa lain nga bulutuan sini nga tuig apang siya ang nagayo nga magpabilin bangod sa health reason kag hindi ini pwede nga masaylo sa malayo nga eskwelahan. Sunod diri bangod sa mga complaints may posibilidad nga matransfer si Himora sa iban nga bulutuan. Ginpakadtuan naman sini kay Assistant Superintendent Peter Galimba si Himora gud nga lantawon ang iya nga sitwasyon kag ma-evaluate ang nagakatabo. Sa karon suno kay Hico, magahulat lamang ang mga complainants nga manunudlo bangod ang petisyon na iga-endorso pa sa regional office bangod hindi sila makadesisyon na tuhoy diri. Naging-refer ko na kay attorney na sa amon attorney day, nag-istorya na naman sila, gin-advisean ni attorney sila kung gusto nila mag-file sa official complaint. Mayara kami pang kuan ka requirements, mga ngalan at address basta ara sa may letter ako gagin na tagda. Anonymous sa primero ko ba ma'am? Hindi kami ka-action kung sino mo adresan. Kaya isa pa teachers na endorse naman sa region disciplining authority si director. Ang kabansbog payag ni DepEd Bacolod Schools Division Superintendent Reynaldo Hico. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takta alas 6 sa Gama Kabombo. Kamuyan itong aton sinagapangunan ng mga balita lokal. Sabay naman sa mga detalye sa aton nagapangunan ng mga balita national, international, kay ban pa nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni Philippine Standard Time, 25 minutos na. Nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo, kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita national. Ginmanuan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pila ka mga departamento kag local government units kon LGUs nga mga preparado para sa madasig nga pagresponder sa mga mahimo epekto sa Tropical Depression Maymay sa pila ka bahin sang Luzon. Santo sa Office of the Press Secretary, naga-communicate si Presidente Marcos sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD sa karon pre-positioning na subahin sa mga relief goods kag family food packs para sa mga evacuation facilities sa mga lugar nga maigo sa weather disturbance. Inmando naman sang presidente sa mga LGU sa Cagayan, sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija kag extreme northern portions sa Quezon, kalkip na ang Polillo Islands nga magpreparar kag mainhanda sa pagpatuman sa preemptive
evacuations. Samtang aminado ang Department of Information and Communication Technology o DICT nga madugayan pa antes ang mapalapnag sa bugos nga Pilipinas ang maayo nga internet access. Sangin pamangkot si DICT Secretary Ivan Jan Oy nahanungod sa posibilidad sang katuwanan sang nationwide internet connectivity sa pungsod. Ginpayag sini nga medyo malayo pa antes ini ang matuman. Sa palas briefing ginpayag sang opisyal nga kapin 30% pa sang populasyon ng hindi konektado. Bukod masobra 7,000 ang mga isla sa Pilipinas, santo diri madugayan pa ang katumanan sini bangod sa limitasyon sa financial kag human resources. Suno kay Oy hindi mapatuman ang sang DICT ang 100% connectivity bangod may isla nga tuman kadyutay lamang ang mga residente. Gani wala sang pulos nga magtukod gid sang internet infrastructure. Dugang pa ni Uy nga bangod sa gamay nga pagnubo sa budget sang DICT. Nadugangan ang limitasyon sa mga ini sa pag-deploy sa madamo pa nga mga isla kag nabukid nga mga komunidad. Apang pasalamatan man sini nga santo sa impormasyon nga ila nabaton nagikan sa Kongreso. May posibilidad nga madugangan ang ilang budget. Patag sini nga sa tiyon nga madugangan ang budget, mas magasangkad man ang ila nga malabot. We cannot do 100% because there are certain islands na, let's say, a handful lang yung tao in order to set up those equipment and those towers, medyo it doesn't make sense. Katulad nito, it's very worthwhile, 12,000 ang population niya na walang connection. So, ang impact niya napakalaki. So, we're identifying communities like that, a few thousand people na talagang walang connectivity. Dito po, no, we're using combination of generator plus solar. Ang kabayan sa pagpayag ni DICT Secretary Ivan Jan Uy. Sa arong kinapusan nga balita national, ginalantaw ang posibilidad nga linibok ka mga trabahante sa Philippine Garment and Textile Factories ang temporaryo nga madulan sa trabaho sa masunod nga mga binulan kung magapabilin nga manubuo kung mas maghuyang pa ang demand sa ila sini nga mga produkto sa luwasang pungsod. Payag sang Confederation of Wearable Exporters of the Philippines nga ginalauman na ang temporary closure sa partial retrenchment sa mga trabahante sa ila sini nga mga member manufacturers sa masunod nga mga binulan. Ini matapos ang pag-layoff sa sobra 4,000 ka mga empleyado gikan sa 5 ka mga apparel companies sa Cebu. Santo naman sa nauna nga mga naanunsyo na sa Mactan Export Processing Zone. Payag ni Marites Huxon Agoncillo, ang Confederation of Wearable Exporters of the Philippines Executive Director, nga pila ka mga buyers sa Estados Unidos ang biggest market para sa Philippine-produced apparel ang nagkanselaro kung gin-defer ang ila sini nga mga orders sumalin sa tilikdan nga mga binulan. Ginalantaw sini nga ini ang tuga naman sa pagbuhin sang paggasto sa mga konsumidor sa Estados Unidos nga nagakabalaka sa posibilidad sang resesyon. Sunod sa kay Agoncillo, sa kinaandahan ang best season para sa industriya amo ang Hunyo tubtob Nobyembre nga period unsa din ang ilang nga mga factories ang naga-operar sa full capacity sagud nga makompleto ka maka-deliver kasubong para sa spring o kon summer season orders. Patag sini nga ginalauman na nila ang pagsarado naman kag pagpamuhin sang tawo kasunod sa nakitan nga paghuyang sa mga orders gikan sa Estados Unidos sa second quarter pa lamang sang subong nga tuig 2022. Samtang sa aton sini balita international, una kita sa pungsod Thailand, mag-require na sang psychological evaluations ang pungsod Thailand para sa tanan nga luyag magbakal sang armasutang kag sila ang magalunsad man sa tikang batok sa mga drug addicts. Ini ang gipayag sang Prime Minister sa idalom sa pagpahugot sa mga pagsulundan kasunod sa nagluntad nga massacre sa isa ka nursery. Ang pagsulundan na lakip sa mga hagna nga gin-introduce sang gobyerno matapos nga ang isa ka anay police officer nga napalin sa serbisyo bangon sa illegal nga druga nagbuhat naman sang nagpamatay gamit sang kutsilyo kag armas sutang sa tilikdan nga semana usa din ini ang nakapatay sang 37 tanan ka persona kalkip ng 24 ka mga kabataan iya pamilya kaya mismo kaugalingon. Ang pangatake nga nagkibot sa pungsod nga nagduso sa gobyerno nga magpanawagan sa mga law enforcement
agency sa pagpahugot sa gun ownership rules kapag parigan sa crackdown sa illegal nga druga. Asunod sa pag-chair sa pagsinapol na tuwi sa guns and drugs, ipag ni Prime Minister Prayuth Chan-o-cha nga may mga nagaangot sa mga problema sa tunga sa mga nagagamit sa armas lutang ka mga drug addicts kag users nga nagaresulta sa mga violente nga mga pagginawi. Sa idalom sa pagsulundan, tanan nga nag-apply sa pag-angkon sa gun license ay gapaidalom sa psychological evaluation kag magapresentar sa character reference gikan naman sa employer kun authority ang mga rehistrado na nga gun owners nga mga report nga makabuhat sa mga butang nga nagahatag sa pagpamahog sa susunod mahimo kuhaan sang lisensya. Kag sa katapusan ng balita international kadto naman kita sa Iran, ginpayag sang rights group sa gwa kag sulod sang pungsod Iran nga hindi magnubo sa 28 ka mga kabataan na ang napatay samtang ginatos naman ang nakadetain sa adult prison gikan sa mga pagprotesta nga nagluntad humalin sang pagkamatay ni Masha Amini. Madumduman nga si Amini 22 anyos ang gindeklarar nga nadulaan sang kabuhi inadlaw matapos nga ini ang gindetain sang notorious nga morality police bangod sa ginaalgar pagbayular sa strict dress code para sa mga kababainhan sang Islamic Republic. Nagdugang pa ang kaakig sang kadamaan mismo sa lubong sang Iranian Kurdish nga nagresulta sa pinakadako nga wave sang pagprotesta nga nagtayog sa Iran apisar pa sa crackdown nga ginpatigayon nga nagtugas ang pila ka mga nagkalamatay kag ginatos nga naaresto. Ginakondinar sa Children's Rights Protection Society sa Iran ang security forces sa paggamit sang violence batok sa mga kabataan nga nagprotesta sa mga eskwelahan kag dalanon. Santo sa statistics sang Tehran-based group, 28 ka mga kabataan ang napatay sa nasambit nga komprontasyon kag kalabanan diri ang natabo sa underprivileged province nga Sistan, Balochistan. Nagpagwa man ang mga inisang kritisismo batok sa pagtago sa mga pamilya kun sa diin gindala ang mga kabataan. Mga kaso nga ginpadayon bisan wala sang abogado kag kakulang sa mga judges kag pulis para sa mga kabataan. Payag sang grupo nga dapat nga manabat ang gobyerno kag hatagan sang penalidad ang tanan bisan ano pa ang ranggo nga nagbuhat sang violence o kun harassment batok sa mga kabataan o kun nakapatay sa mga ini. Samtang lito na makitawa kabombo sa bayan sa aton sininga balitang espesyal. Ang idea sa nagalupad nga salakyan, flying car, ang hindi na bag-o sa kadamaan bangod sa technology. Apa ini ang ginapamatudan kag ginhimo realidad, isa na ka reality ay isa ka flying car sa isa ka Chinese electronic vehicle maker matapos naghimo sa isa ka flying car. Ang nagalupad nga salakyan na ginhimo sang Xpeng Incorporated ang nagpaligayon sang iya first public flight sa United Arab Emirates o UAE kadungan sa paglunsar sang kompanya sa electric aircraft sa international markets. Ang X2 ay isa ka two-seater electric vertical takeoff and landing o kung ini ginatawag nga eVTOL aircraft nga ginadala sa 8 ka mga propellers tagduha sa kada quarter sa vehicle. Ang unmanned test flight sa Dubai nga nagdugay sa 90 ka mga minutos sang Lunes ang gilaragway sang manufacturer bilang isa ka importante nga base para sa masunod nga henerasyon ukon sa bahin sang pagbabasehan sa next generation sa bahin sang flying cars, daw sa pelikula lang isang una subong turned into reality na. Sunod pa kay Mingguan Q, ang general manager sa Xpeng Airot. Sila ang nagahimo sang step-by-step nga tikang sa international market. Kaguna nila nga ginpili ang Dubai. Bago din ang ginakabig most innovative city sa bilog nga kalibutan. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo, ginpayag sang Department of Tourism kon DOT nga iga-welcome sang Pilipinas ang pagbalik sa mga Chinese tourists. Sa tion nga liwat na nga magbukas ang borders sa China para sa outbound leisure travel. Ginpagwa ni DOT Secretary Cristina Frasco ang pahayag. Isa ka adlaw matapos na ginatag sa Chinese Embassy nga hindi blacklisted ang Pilipinas para sa ilang tourism destinations bangod sa isyo sa offshore gaming operations o kon sa Pogo. Sa statement ni Frasco, ginpayag sini nga wala pa mabuksan sa China ang ilang borders para sa outbound
outbound leisure travel, ilabi na nga sila ang nagapatuman pa sang outbound restriction sa ilang nga mga pumuluyo. Bungod sini 17,454 lamang ka mga visitors ang narehistro sa Pilipinas sang 2020, 6,615 sang 2021, kag 23,482 sang 2022. Payag sang DOT nga antes ang COVID-19 pandemic, ang China ang kadua sa pinakadako nga source ang turista sang pusod kasunod sang South Korea. Sang 2019 lamang, 1,743,309 ka mga Chinese tourists ang nagbisita sa Pilipinas. Payag ni Frasco nga ang numero ang pamatuod sang maayo nga relasyon sa tunga sa mga Chinese kag Filipino, partikular na sa aspeto sang turismo, dugang pasini nga kadungan sa trabaho sang DOT, nga padayon nga nagasuporta sa tinutuyo sang Marcos administration, nga maimprobar ang mga mekanismo para sa turismo sa pungsod, positibo nila nga gina-look forward ang resumption sang Chinese leisure travel sa madamo nga mga Philippine destinations. Samtang para naman sa aton nga foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 96 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 40 pesos and 99 centavos, ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 51 centavos, ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 21 centavos, samtang ang Saudi Arabian riyal ang may baylo nga 15 pesos and 69 centavos. Samtang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, 65 pesos 15 centavos tubtob 67 pesos 20 centavos ang unleaded, 66 pesos 5 centavos tubtob 67 pesos 95 centavos ang premium, samtang 76 pesos 5 centavos tubtob 77 pesos 75 centavos ang presyo sang diesel. Samtang sa naman nga balita sa hinampang, padulong na sa full recovery si hard-hitting mixed martial arts star akong strawweight Lito Adiwang matapos na malapit 7 ka bulan sang siya ang nakaangkot sang injury sa anterior cruciate ligament o kon ACL sa isa ka fight. Yari ang report tupad kay Bombo Fons Espino. Padulong na sa full recovery si hard-hitting mixed martial arts strawweight Lito Adiwang matapos ang malapit 7 ka bulan na sang siya ang nakaangkon sang injury sa anterior cruciate ligament o kung inatawag nga ACL sa isa ka fight. Ang 29 anyos nga si Adiwang ang ulihing nga naghampang sa tinigdan nga Marso sa 1X kag nalutos sa kaangay sini nga Filipino nga si Jeremy Miado. Ang Team Lakay representative ang magadaog na kuntani sa bawat apang nagsigi ang iya nga ACL sa round 2 nga nagresulta sang isa ka anticlimactic ending sa contest via technical knockout. Suno kay Adiwang, jutay na lang duso kag makabalik na ini sa paghampang. Magina doktor sini ang nakibota bagod sa kadasigon sa iya recovery. Si Adiwang ang nagpaidalom sa isa ka bandinalagon nga surgery kag karon makitaan nga nagpabalhas, nagdalagan kag nagworkout na. Suno pa diri siya ang yara na sa last 4 weeks sa iya rehabilitation kag target sini nga liwat nga makampang sa Enero. Samtang sa aton FIFA World Cup 2022 trivia, nakaibalo-bala kamo nga ini ang labing una nga kaygunan nga ang Middle East ang mag-host sang FIFA World Cup. Kapin sa 1.5 million nga mabisita ang ginalauman kon sa diin 1,300 ka mga flights ang nagapadulong sa Qatar kada adlaw. Ang Qatar 2022 World Cup Stadium sa mera sang 26 kapilo sang numero sang pertahan sa White House kag 7 kapilo sa kadamuon sang pertahan sa Buckingham Palace. Ini ang ginakabig nga most expensive World Cup ever bagod sa budget nga kapin sa 220 bilyones US dollars. Kagamuyad to ang mabalita sa patag sang hinampang. Ini si Bombo Fons Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Samtang little kita sa aton sininga showbiz news. Uy, ang mga fans sa Razorheads o nga banda, kadamo nagidbalasang nagabantay bangod sold out na ang tickets para sa huling El Bimbo concert sang Razorheads. Kung lapit-lapit na ni Bombo Zaldi kag Bombo Gracelyn, amat-amat man ni si Miss Jazz. May chika, si Bombo Jerry de los Reyes.
Sold out na ang tickets para sa huling Il Bimbo concert sa Eraserheads. Sa isa ka Instagram post, ginanunsyar ni Ellie Buendia ang update kag ginpasalamatan ang tanan nga naghatag sa ila sang suporta. Nagpasalamat ini sa pagsuporta sa Filipino artist kag nagpromesa nga ila tinghuaan nga ini ang mangin isa ka unforgettable experience para sa mga fans. Una na ginpayag sa mga concert organizers nga 50,000 lamang ka mga fans ang sara nga maka-attend sa concert. Samtang sa Facebook page sa huling Il Bimbo, ginpahayag sang OPM band nga ang ticket promos para sa pila nila ka mga sponsors ang iga-release soon. Ang proceeds nagikan sa concert ang iga-donate sa advocacies para sa marginalized women and children. Sang mid-September, nag-post ang mga miyembro sang Eraserheads sa social media sang cryptic images sang inverted E nga kaangay sa simbolo sang banda. Sang Setyembre 19, ginanunsyar nga ang line-up sang banda nga sanday Ellie Buendia, Buddy Zabala, Raymond Marasigan kag Marcos Adoro ang maga-stage sang huling Il Bimbo reunion concert sa Metro Manila. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa lakat sa panahon pinaka-latest update, live and direct gikan sa Bombo Weather Center upon sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Jazz kag mga kabombo, makita diri sa satellite images nga ang tropical depression Maymay ang nagpanaog sa low pressure area o kon LPA kaina alas 2 sang kaagahon apang magapadayon gihapon ang pagbubo sini sang mabaskog nga mga pag-ulan. Ang sentro sang LPA ang ulihi nga nasiptan nga nakabase sa vicinity sang Kasiguran, Aurora. Ini ang nagahulag sa nakatungdan tub-tub na bagat na nakatungdan nga direksyon sa kadasigon nga 15 kilometers per hour, dala ang kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 45 kilometros malapit sa sentro kapag madlos nga nagadangat sa 55 kilometros kada oras. Ang magalumon nga kalangitan nga magadala sang baskog nga mga pag-ulan ang hindi lamang tuga sang LPA, subong man sang shear line o kunang linya kung sa diin nagatabuay ang mabugnaw nga northeast wind flow kag ang mainit nga easterlies. May low pressure area kung LPA naman nga nahuman sa sulod sa Philippine Area of Responsibility kagabi kag ini ang ulihing nga nasipatan sa 535 kilometers sa nakatungdan sang Coron, Palawan. Sulod sang duha ka adlaw ini ang mahimo nga mangin bagyo apang ginalauman nga subong adlaw magagwa na ang LPA sa Philippine Area of Responsibility. Ginalauman nga ini ang mangin bagyo sa bahin sang South China Sea samtang padulong sa Vietnam. Magluwas diri may ginamonitor man ang pag-asa nga tropical depression sa Pacific Ocean nga ginalauman nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility subong nga adlaw. Las 3 kaina sang kaagahon ang tropical depression ang nasipatan sa 1,765 kilometers sa nasidlangan sang Northern Luzon nga mahimo magsulod sa par subong nga aga o kun karon sa udto. Ini ang pagapangalanan bilang bagyo Neneng nga amo ang ika-14 nga bagyo subong nga tuig kay ikaduha nga bagyo subong nga Oktubre. Ang bagyo ang may kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 45 kilometers per hour malapit sa sentro kag may pagmadlos tubtob 55 kilometers per hour. Samtang naghulag padulong sa west-northwest sa kadasigon nga 15 kilometros or 15 kilometros kada oras. Ini ang ginalauman nga magabaskog pa samtang palapit sa Pilipinas. Ang LPA nga anay ginkalala nga bagyong Maymay ang wala naglandfall bilang bagyo kundi naglandfall kay inalas 3 ang kaagahon bilang low pressure area. Ginalauman nga mahimo subong adlaw magatabok ang LPA sa nabagatnan nga bahin sang Northern Luzon nga magalusot sa West Philippine Sea. O kon ini ang matunaw kag may mahuman nga panibag-o nga weather disturbance sa nakatungdan sang Ilocos region. Mangin maulanon ang tiyempo sa Northern Luzon sa aga samtang magamat-amat hinay pagdangat sang hapon. Sa karon, ginbatak na sang pag-asa ang tanan nga wind cyclone signal sa pungsod. Samtang sa antad sang temperatura, diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius, nga may 89% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasulan nga 3.6 kilometers per hour, nga overcast
nga may overcast clouds. Sa Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius nga may 24% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabasugon nga 3 kilometers per hour nga mostly cloudy. Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius nga may 92% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasugon nga 1.2 km per hour nga may overcast clouds. Cebu, 26 to 32 degrees Celsius, may 89% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasugon nga 1.5 km per hour nga may overcast clouds. Samtang sa General Santos, 24 to 33 degrees Celsius, may 82% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasugon nga 0.2 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:37 subong nga aga kag magatunod las 5:32 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Grace Labaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 47 minutos na ang nakalipas sa taklas 6 sa mga kabombo. Kagamuyan to ang pagdulong lamon sa inyo sa madalalat ko. Bago, mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes Pets sa 13 na kita. Sa bulan sa Oktubre 2022, mga kabombo sa aton sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Yes, it's Christmas in the air. You can feel it everywhere. Mga kabombo, pila na lamang ang nabilin. Mayara kita sang 73 days to go before Christmas. Lapit na lang ah. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones. Aton siningan news analysis may tigulo principal. Sa iban, siya kunumayo. Apang sa iban, hindi naman siya gusto. Gani siya ang nagapangatubang sang reklamo sa madamo niya nga mga manunudlo. Ginakusaran nga nagapangyaw-yaw kag ginapakahuyan mga manunudlo nga wala niya magustuhan. Kay man kuno siya madamo koneksyon, gani wala madlok bisan sino man ang iya at tubangon. Siya ang ginreklamo halin pa sa bulan sang Mayo. Apang wala ginaktuhan gani mga manunudlo nag-alboruto. Base sa division office, siya bakod kayo. Siya ang gintingwaan nga pasabton sa radyo. Kay sa radyo man nagkadto ang tagreklamo. Apang iyatingog wala gid nabatian. Gani siya sa kahanginan ginhimo nga sumsuman. Kung natabo man ang kaangay sini wala sang dapat basunon. Mga tagreklamo pamatian lamang sila amo ini ang ilang handom. Division office dapat magahatag sini sa nagakaigo nga atensyon. Kung matuod man ang akusasyon, masubuko naton nga paminsaron. Principal dapat magagiya sa mga manunudlo, hindi kay gubon ang ila sini pagkatawo. Ang ini nga pangunahunang pananawan naging padala ni Lourdes Casipli sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. 3 minutos ang nabilin anda sang alas sa Shuttle Saga. Welcome diri sa pagpangalaga isang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Webes Pets sa 3 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2000 Vietros. Ikaduwa nga adlaw sang Webes ikanapulo nga bulan sa mga year 2022. Sa bongga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 7 ang atak na sa bongga aga sa dalawang sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Nagabunga gid ang hugot ang monitoring sa nga tono sa mga otoridad mo nga gina-commend gid naton ang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit headed by Police Lieutenant Joven Mogato. Nasa nga kagahon na dako naman ang kantidad sang illegal nga druga ang na-recover sa may Poroca Bolinao, Barangay 1. Poroca Bolinao, Barangay 1. Kung nasa diin na konfiskar ang masobra tunga isa ka kilo. Isa ka kilo kag 1/4 o kon 1,250 grams ang shabu nga nagabalor sang 8.5 million pesos. 8.5 million pesos nagikan kanday Alvin Cristales Fabon, 27 anyos. Residente mana sa Purok Bolinao, kag sabang mana Regina Escosio. 44 anyos sa Purok Lison at taga-Dirambana sa may Barangay 1. Sega, isuranta ni karon na dugang sa mamuharay big time. Standby ka mo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition, Oktubre 13, 2022 sa Christmas Countdown. 73 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon ng bagyong Maymay, naging low pressure area na lamang. Sentro naman ng dating bagyo nasa coastal waters pa rin ng Aurora Province. Samantala, may 2 bagyo pa na binabantayan din sa labas ng Pilipinas. Samantala naman, ang Commission Elections sa COMELEC nakatakdang maglabas ng bagong election calendar of activities kasunod na rin ang pagpapaliban sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections sa ngayong taon. Pagpapatanggal naman ng excise tax sa mga produktong langis, mahihirapan daw dahil marami pang dadaanan ayon yan sa Department of Energy. Samantala pa rin, evacuation plan inihahanda rin sa Kabikulan sakaling mag-escalate naman yung alert level status ng Bulkang Mayon. Ang top notcher naman sa Fisheries Technologies Licensure Exam naging inspirasyon sa kaniyang tagumpay ang amang nasunog sa aksidente at inang naglalako ng pagkain para makapag-aral ito. Sa international news naman, ang Amerika at ilang pang makalyadong bansa siniguro na hindi titigil sa pagbibigay pa rin ng military support sa bansang Ukraine.
Si Pope Francis naman kinundi na ang patuloy na missile attack ng Russia sa Ukraine. Sa sports balita naman, Australian Open handang tanggapin ang dating world's number 1 na si Novak Djokovic basta makakuha lamang ito ng visa at payagan na rin makapaglaro ang Russian at Belarusian players. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bomboil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Good news nga mga kabombo kay Star Nation dahil sa tuluyan ng natunaw itong bagyong si Maymay at naging low pressure area na lamang. Bombo Weather Update. Ano pa kaya ang lagay ng panahon na ating binabantayan mga kabombo kay Star Nation mula dyan sa Bombo Radio Weather Center? Nandun si Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis, kumusta? Unti-unti nang mag-i-improve yung lagay ng panahon doon sa mga lugar na nakaranas ng mga pagbuhos ng ulan nitong nakalipas ng mga araw, bunsod ng sama ng panahon. At dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, nananatili pa rin naman na nasa loob ng Philippine Territory ang tatlong weather system na maaaring maka-apekto sa ating bansa. Ngunit ang magandang balita, itong bagyong Maymay, ngayon ay low pressure area na lamang. Yung isa pang sama ng panahon na nandito naman sa may West Philippine Sea ay papalayo na sa ating Philippine Territory, habang yung isa pang bagyo, itong nasa medyo may kalayuan pa, Bombo Elmar, mga kabombo, ay inaantabayan na natin yung kanyang mga development dahil magiging mas malakas pa ito sa mga darating na araw. Pero sa ngayon, tutukan muna natin kung ano yung malapit dito sa ating landmass. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, narito ang ating data. At itong bahagi ng Philippine Territory ay magkakaroon na ng unti-unting improvement. At ang sentro nitong low pressure area na dating bagyong Maymay ay nasa coastal waters na ito ng Kasiguran Aurora. At dito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, makikita ang unti-unting pagkalat na ng kaulapan. Ipapakita natin yung Himawari data kung saan ito yung data mula sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. At dito nga mga kabombo ay mapapansin na kalat na yung mga kaulapan kumpara kahapon, concentrated yung mga pag-ulan na hatid ng naturang bagyo. So, indikasyon nito ng unti-unting pagbuti ng panahon. So, yung ine-expect natin na maulang weekend ay bahagyang maiibsan, Bombo Elmar, dahil nga sa paglayo ng bagyo at yun ay yung posibilidad na makaapekto sa atin dahil instead na maglandfall yung bagyo, naging low pressure area na lamang siya. Hindi na siya tatama ng direkta sa lupa, wala nang aasahan na landfall. Yung isang bagyo na binabanggit naman natin ay malayo sa atin, nasa 1,000 kilometers mahigit, at ito ay nasa labas ng Philippine Territory. So ngayon, ang tatlong weather system na ito ay ating patuloy na tutugay-gayan hanggang sa mga susunod na araw. Inaasahan na papasok naman sa Philippine Territory yung bagyo na tatawagin nating bagyong Neneng. No? At itong bagyong ito ay inaasahan na makakaapekto sa extreme northern Luzon. So, unti-unti ay kinakailangan maghanda na ng ating mga kababayan dyan sa extreme northern Luzon dahil nga sa posibleng maging epekto nito. Maaaring magtaas ng tropical cyclone hanggang signal number 2 dun sa bahagi ng northern Luzon. Ganun pa man ay kinakailangan natin ng pagbabantay pa dahil pwede pang magkaroon ng mga pagbabago dito sa takbo ng naturang sama ng panahon sa mga darating na araw. How's that, Bombo Elmar? Mga kabombo, mga ka-Star Nation, eto pa, may ilan pa tayong sinasabing binabantayan dito sa mga weather system na ito. Yung binabanggit din, mga kabombo, na pagpasok pa ng hanggang 9 na bagyo bago matapos ang taon, that's possible. Pero hindi ibig sabihin lahat yan ay tatama sa lupa dahil nga amihan, maaring dyan pa lang sa karagatan, dito pa lamang sa parte ng Pacific Ocean ay unti-unti nang humina dahil nga malamig na yung hangin at makakaapekto yan sa existing weather system kagaya ng isang sama ng panahon. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, baka may magtatanong dyan sa ating mga viewers, listeners.
Bakit naging low pressure area na lamang itong bagyong si Maymay? May posible din kaya yung papasok na naman na bagong bagyo na nasa labas lamang ng Philippine Area of Responsibility na matunaw din maging low pressure area na lamang, Bombo Dennis? Hindi pa, Bombo Elmar. Yung unahin natin yung sagot Maymay. sa Maymay. Kaya humina ang bagyong ito sapagkat hindi conducive sa kanya yung lagay ng karagatan dito sa parte ng Philippine Sea. Sapagkat kinakailangan ng isang sama ng panahon na makadaan o magkaroon ng, kumbaga, ma-fuel siya ng mainit na singaw ng karagatan. Pero nagkakaroon kasi ng pagbabago na yung temperatura dito sa parting ito ng ating karagatan sapagkat unti-unti nang papasok yung hanging amihan. So hindi conducive para sa bagyo na manatili yung kanyang lakas o lumakas palalo dahil nga ay hindi mainit yung temperatura ng gagaling sa karagatan. Doon naman sa tanong mo, ukol doon sa paparating na sama ng panahon, yan ay pwede pang lumakas sa mga darating na araw. In fact, yung extreme northern Luzon, posibleng magtaas ng hanggang signal number 2 sa mga darating na araw, maybe weekend. So antabayan na natin dahil may kalakasan sa mga susunod na araw ito. Sa ngayon, isa pa lamang siyang tropical depression, ibig sabihin mahinang bagyo pero pagka lumapit niyan sa lupa dito sa extreme northern Luzon, hindi man siya direktang maglandfall ay makakaapekto pa rin siya dahil maaaring magtaas ng signal number 2. Pagka nakataas ang signal number 2, bawal pumalaot, bawal ang ilang aktibidad sa karagatan. So yan yung pangunahing magiging epekto at syempre yung magiging kondisyon ng panahon dyan ay maaaring maging maulan at magkaroon din ng pabugso-bugsong hangin sa dulong hilagang Luzon sa mga darating na araw. Bombo Dennis, yung pinag-uusapan natin na papasok na bagong bagyo. Yung isa pang yata, mayroon pang low pressure, mahigit naman 3,000 pa lamang layo na, napakarayo pa ng sobra, nasa manang panahon din. So if ever, dalawang magkakasunod na naman na bagyo, Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar, pero nakikita na natin yung 3,000 kilometers away. Yun nga lang, hindi pa specific yung kanyang trajectory. Hindi pa, kumbaga, may labas kahit ng pag-asa yung magiging takbo niyan dahil erratic pagka mga ganyang klase ng weather system ay hindi pa makikita yung takbo sapagkat pa iba-iba ng direksyon ang kanyang galaw. So babantayan natin yan sa mga darating na araw. Isang namumuon sama ng panahon yan, kaya't sensitibong tututukan ng ating atensyon hanggang sa ito'y kung sakasakali makakapasok sa ating Philippine territory. Talagang season talaga ng mga bagyo. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. At yan ang mga update mula sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa iba pang mga balita, kahit wala ng bagyo, ilang mga lugar naman sa bahagi ng Luzon na nagdeklara pa rin na suspindido ang klase sa mga paaralan ngayong araw ng Huwebes. Kansilado ang klase naman sa lahat ng antas sa public at private. Diyan sa ilang lugar sa lalawigan ng Cagayan, partikular na sa bayan ng Alacapan, bayan ng Apari at ginarin bayan ng Enrile. Habang sa preschool naman hanggang senior high school ay sa lugar ng Sanchez Mira at dyan din sa Cagayan, Talavera at ginarin sa may bahagi ng Nueva Ecija. Samantala sa iba pang mga balita, maglalabas ang Commission on Elections si COMELEC ng panibagong calendar of activities bilang pagsunod yan sa bagong petsa sa gaganaping barangay at sangguniang kabataan elections. Una nga rito ay formal na ngang pinirmahan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang panukalang batas na nagpapaliban sa December 2022 barangay at sangguniang kabataan elections. Patungo yan sa Oktubre na ng taong 2023. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, susunod sila sa batas kaya naman kanilang ipagpapatuloy pa rin ang voters registration para mas marami pa ang makibahagi sa halalan. Liban pa rito ay magsasagawa rin sila ng pagripaso sa mga procurement na gagamitin sa halalan. Una na ring sinimulan ng Commission on Election ang pagpapaimprinta ng mga balota na maaari pa rin namang magamit
para sa susunod na taon. Batay nga sa nilagdaang Republic Act No. 11935, ang 2022 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ay gagawin na lamang yan sa huling Lunes ng October 2023. Pagkatapos nito, isusunod ang halalan muli sa Barangay at Sangguniang Kabataan kada 3 taon na yan. Nakapaloob din sa bagong batas na ang term of office ng mga mahalal na mga barangay at SK officials ay magsisimula sa Nobyembre at 30 matapos nga ang eleksyon. Kung maalala, una ng pinagtibay ng Senado at ng Kamara ang consolidated version ng House Bill No. 4673 at ng Senate Bill No. 1306 noong Setyembre 28 taong kasalukuyan. Sa kabila yan ng pagtutol ng ilang grupo tulad na lamang ng NAMFREL at iba pa. Mamaya, pipilitin natin nga magkipag-ugnayan dyan sa Commission Elections sa COMELEC, kung pa rin sa paglilinaw dahil sa marami pong nag-aabang dito sa nalalapit na sana na barangay sa Sangguniang Kabataan Elections, pero ipinagpaliban nga ito matapos sa formal na rin isa publiko ng Malacanang at ng Pangulong Marcos yung bagong batas na nagpapaliban naman sa barangay Sangguniang Kabataan Elections para naman sa susunod na taon. Sa karagdagan pang mga balita, marami pang dadaanan ang pagtatanggal ng excise tax sa mga produktong langis, gaya ng panawagan ng ilang grupo para mapababa ang presyo ng produktong langis. Sinabi nga ni Department of Energy Rafael Lotilla na nasa kapangyarihan na ng Pangulong Marcos, ganun din ang mga mambabatas ang nasabing usapin. Makailang ulit na rin anya nila na tinatalakay ito sa mga pagpupulong sa mga economic managers, subalit kailangan pa ng mabusising pag-aaral. Kung magugunita nga, nananawagan ng ilang grupo ng transportasyon na tanggalin na ang ipinapataw na excise tax sa mga produktong langis para mapababa ang presyo nito sa bansa. Kaugnay niya, narito ang naging pahayag ni Department of Energy Secretary Rafael Lotilla. We have to fully discuss this with the Department of Finance and the economic managers, and that's why I don't want to speak on this beforehand. And then, as you know, that the matter of these taxes is not only dependent on the executive but also on Congress. So we don't want to preempt any decision on this. And that's why we are exploring other administrative remedies as well, so that if there is a possibility of getting some relief, then even if they are just smaller ones, but as you accumulate them, they can also be helpful. Bahagi yan ang naging pahayag ni Department of Energy Secretary Rafael Lotilla. Samantala naman, sa iba nating mga balita, inihahanda na raw ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRMC dyan sa Kabikulan at ng Office of Civil Defense o CD Region 5 sakaling magkaroon ng escalation sa alert level status ng Bulkang Mayon dyan sa Albay sa mga susunod na araw. Ayon kay Office of Civil Defense Bicol Director Claudio Yucot, nagsasagawa na rin sila ng pre-disaster risk assessment para sa matiwasay na paglilikas kung sakali sa mga maapektuhang residente malapit naman sa bulkan. Umaapila din ang kooperasyon ng opisyal para maging matagumpay pa rin ang kanilang mga response operations. Bagamat dalangin na lang nila na hindi sana mag-alboruto pa ng tuluyan o ng husto ang bulkan, subalit mas mainam na rin na niya na sila ay merong nakahanda na siyang gagawin, partikular na kung sakaling itaas pa sa alert level 3 yung aktibidad naman dyan sa Bulkang Mayon. Ayon naman kay Cedric Daif, ang Chief ng Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO, na kung sakaling ilagay sa alert level 3 ang bulkan, kailangan ditong ilikas yung mga residente kasama yung tinatawag na mga livestock, yung kanilang mga alagang hayop at iba pa. Doon naman sa mga apektadong lugar, lalo na sa mga komunidad na ninirahan pa sa 8 kilometro, ito na yung tinatawag na extended danger zone.
Samantala, isiniwalat naman ng Department of Labor and Employment o DOLE na bumaba ang bilang ng mga ini-issuing work permits sa mga empleyado yan ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO dito sa bansa ngayong taon. Ayon kay Labor Undersecretary Benjo Santos Benavides, base sa data, ang bilang ng mga POGO workers na nagsumiti lamang ng aplikasyon at nabigyan ng alien employment permits ng Labor Department kung saan aabot lamang yan sa humigit kumulang 23,000 permits ang na-issue ngayong taon. Una nga rito, nasa mahigit 40,000 mga POGO employees ang nadiskubring nagtratrabaho ng illegal dito sa Pilipinas. Habang kinansila naman ng kagawaran o ng Philippine government ang visas ng nasa mahigit 1,400 na mga foreign workers sa POGO. Ang nasa 370 sa mga ito na kansilado na ang visa ay inaasahan namang madideport na pabalik sa China sa loob yan ng 2 linggo. Samantala, bilang tugon pa rin, sinabi naman ng labor official na binisita pa ng Department of Labor and Employment ang mga kumpanya na nasa sektor at nadiskubre na ilang mga empleyado ng POGO ang walang alien employment permits at maraming paglabag sa occupational safety at health standards. Kaugnay pa rito, sinabi ng kalihim na ang mga kumpanya at manggagawa na lumabag ay pagmumultahin ng 10,000 piso bawat isa at haharap ang mga ito sa criminal at deportation case. Ang mga pandetali ng mga balita, ang issue pa rin dito pa naman sa pag-blacklist umano sa Pilipinas sa mga Chinese tourists, pero niliwanag na rin naman ito ng Embahada ng China at kukuha rin tayo ng update mamaya kaugnay pa rin sa paghanda ng ilang mga sementeryo sa Metro Manila, kaugnay na rin ng pagluluwag na habang nalalapit ilang araw naman itong Todos Los Santos. Samantala, hindi raw magpapalabas ng kanyang sorry o apology ito nga si Senate President Juan Miguel Zubiri. Kaugnay po naman sa issue na hindi rin nila pagkakaintindihan sa usapin ng blacklisting at nang makausap na niya itong ambassador ng China dito sa Pilipinas. May mga detalye pa rito si Bombo Raymond Tinasa. Tama ka dyan, Bombo Elmar, Bombo Ever. Ito nga at sinabi nitong si Senate President Juan Miguel Migs Zubiri na hindi na siya maglalabas ng panibagong statement kaugnay sa usapin ng pag-blacklist ng China sa Pilipinas bilang tourism destination kaugnay sa operasyon itong Philippine Offshore Gaming Operators o yung POGO. At ginawa ni Zubiri yung pahayag kasunod nga ng lituhan o kaya ay sabi nga ay lost in translation kaugnay sa pahayag ng Chinese ambassador na si Wang Xilian sa Pilipinas nung sila ay nagkausap kahapon. At dito nga ay sinabi una ni Zubiri na nabanggit ni Wang Xilian na blacklisted na ang Pilipinas dahil nga sa kanilang operasyon ng ating bansa sa POGO. Pero nagpalabas naman ng ibang statement itong Chinese Embassy at sinasabi na misinformation yung naging pahayag nitong si Senator Mig Zubiri, Bombo Elmar. At bagay na niliwanag din uli ni Senator Mig Zubiri na ito ay hindi misinformation o maling tawagin na ito ay fake news dahil kasama raw niya ang 3 senador nung sila ay nag-meeting ng embahador ng China at kasama rin yung iba pang mga staff at narinig nila ilang beses yung naturang pagbanggit ng Chinese ambassador na blacklisted na nga daw ang Pilipinas bilang tourism or tourist destination ng mga Chinese nationals. At tingnan natin kung meron pang mga panibagong mga clarificatory statement mula naman sa Chinese Embassy. Balikan natin yung naging pahayag ni Senate President Juan Miguel Migs Zubiri. Lumalabas na para akong marites na nagbibigay ng maling information. Kami, daming witness. Siya nagkamali. Maybe the misinformation came from, we were misinformed by the ambassador. Possibly. Why will I apologize? I stand by what he said. He said it to us. I think they're trying to be very diplomatic and careful with their words.
Yan, yung bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Migs Ubiri Bomboelmar. Ang China kasi ay mahigpit nilang ipinagbabawal yung anumang sugal, online man o kaya ay actual doon sa kanilang bansa. Kaya hindi rin nila kumbaga kinokonsinte yung pagpapayag na yung kanilang mga nationals ay masangkot, makisali sa anumang gaming or ika nga yung sugal dito sa ating bansa, Bomboelmar. Yes, Bombo Rebon, di rin kaya na-excite lamang din si Senate President Migs. Dahil sa kung nangyari yan, malaking issue yan, ha? Malaking usapin at napakalaking balita kasi nakalasalalay dito yung ekonomiya ng ating bansa. Dahil sa ang sinasabi, napakalaki pala ng porsyento ng mga Chinese tourists. Pangalawa sila after nitong South Korean o mga taga South Korea na mga turista sa pinakamarami na bumubuhos dito sa Pilipinas, sa Bombo Raymond. That's right, Bomboelmar. At actually, kaya naeengganyo rin yung ibang mga Chinese nationals na pumunta sa Pilipinas dahil nga open na open dito yung mga pasugalan. Either yun nga, yung online o kaya doon sa mga casino. So dyan, pagpunta natin sa mga, minsan nadalaw tayo, napapasyal, hindi mo tayo nagsusugal. Pero pag yung mga hotels dito sa Parañaque City, ay pinakamarami actually ay mga Chinese nationals, Bomboelmar, na naglalaro sa mga casino. So, malaking bagay, malaking kawalan sa ating revenue kung tuluyan nga na iban ng Chinese government yung Pilipinas na bilang tourist destination na kanilang mga kababayan o yung mga Chinese nationals, Bomboelmar. So sa ngayon, Bombo Raymond, masasabi ba na naayos na yan, ang gusot na yan, Bombo Raymond? So nilinaw na dito, wala talagang blacklisting na nangyari sa Pilipinas, Bombo Raymond. So status quo, ganun ba, Bombo Raymond? Well, tingnan natin, Bomboelmar, dahil for now ay status quo unless meron talagang kung pagbatayan natin yung naging statement ng Chinese Embassy ay hindi tayo blacklisted. Pero yun nga, may pahayag din itong si Executive Secretary Lucas Bersamin na pag-aralan din nila yung naging mga sitwasyon, mga sirkumstansya at doon malalaman natin siguro in a few days, Bomboelmar. Sa bagay, ang DFA nag-aantay rin sila ng formal na abiso. Ilan sa wala pa rin din sila ngayon natatanggap na formal abiso na nasa ilang mga bansa nga kasama ang Pilipinas sa blacklisted para naman sa destinasyon ng mga Chinese tourists, Bombo Raymond. That's right, dahil ang protocol dyan, Bomboelmar, usually kapag may mga ganyan mga major diplomatic decisions ang isang bansa ay pinapatawag yan ng ating Department of Foreign Affairs yung embahador ng kinaukulan. Like for example, this time yung China, si Wang Xilian. Parang isusunod yan para ihayag yung official na posisyon. Doon magkakaroon ng dialogue at magkakaliwanagan, Bomboelmar. So wala pa naman so far. So ang status quo, batay doon sa statement nga ng Chinese Embassy, walang blacklisting sa Pilipinas. Siguro magkaroon ng kalinawan na yan at napakasalimutan usapin na yan, Bombo Raymond. Maraming salamat sa mga updates na yan. That's right, Bomboelmar. So mamaya ay meron pang mga magpatuloy pa rin ng mga committee hearings sa Senado, kaugnay pa rin sa budget ng ibang mga ahensya ng pamahalaan ng Marcos administration. At hanggang Biyernes, bagamat naka-recess ang Senado, ay tuloy-tuloy pa rin ito, Bomboelmar. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala mo na abay, good news doon sa mangingimang bansa, yung kaya masasabi magbakasyon, mamamasyal dahil sa dinagdagan pa ng Department of Foreign Affairs o DFA ito yung kanilang passport appointment slots. Ayon sa DFA, mayroong 800,000. Halos 1 milyon pala ito ng mga bagong passport appointments silang bubuksan. Ang nasabing hakbang o bilang ay para maging mabilis pa sa mga pagproseso naman ng mga pasaporte. Sinabi na rin ni DFA Secretary Enrique Manalo na target nilang magbukas ng nasa 300,000 o 300,000 na mga online appointments bago matapos ang taon. Una rito ay napansin ng Bombo Radio Philippines na napakarami pa rin sa mga satellite offices ng DFA ang
napakahaba ng pila at laging puno naman sa online para naman magpa-schedule para makakuha nitong passport sa DFA. Samantala pa, naniniwala ang bagong talagang Commission on Elections si COMELEC Commissioner Nelson Java Celes na ang isang paraan para matulungan ang poll body para mapalakas ang tiwala ng publiko sa institusyon ay sa pamamagitan niyan ng digital transformation. Tiniyak din ng Commissioner na mapapaganda nito ang pagiging epektibo at matitiyak ang maayos na implementasyon ng automated election system sa bansa. Makakatulong din niya ito para makapagsagawa ng isang free, honest, credible at modernized electoral exercises. Kamakailan lamang manumpa nga bilang isa sa bagong commissioner ng poll body si Celes kasama na si Attorney Ernesto Maceda Jr. kung saan sinabi nito sa kanyang talumpati na ang nag-improve na ang automated elections sa Pilipinas simula yan noong taong 2010 lalo na nang magpatupad ang COMELEC ng paggamit ng digital signatures sa unang pagkakataon noon niyang May 2022 elections. Subalit upang mapaganda pa niya ang efficiency ng poll body sa pangangasiwa sa halalan, binigyang diin ng COMELEC official ang pangangailangan ng sang-angkop na mga batas para sa digitalization para magkaroon ng kapasidad at maging handa rin ang COMELEC tungo yan sa pagkakaroon ng isang e-government at magpapatupad ng mga polisiya sa e-governance o e-commerce sa bansa. Samantala, may bago na namang miyembro na congressman o dyan sa Kamara. Nagmula daw ito sa party list sa representative. Yan, iba pang mga usapin. Kaugnay po naman sa issue rin, sa desisyon naman ng COMELEC. At nasa linya naman si Bombo Annalise Soberano. Formal nang nakapanumpa bilang miyembro ng mababang kapulungan si Magsasaka Party List Representative Robert Gerard Nazal. Ito'y matapos ang mahigit na 4 na buwan kasunod ng gusot at kontrobersiya na kinasangkutan ng nasabing party list group. Nitong October 10 nang manumpa ang mambabatas kay Judge Jose Paneda ng Quezon City Regional Trial Court Branch 220 kasunod ng inilabas na Certificate of Proclamation ng Commission on Election na kumikilala kay Nazal bilang qualified nominee ng naturang party list group. Matapos ang ginawang panunumpa, agad namang nag-courtesy call ang mambabatas kina House Speaker Martin Romualdez, House Majority Leader Jose Manix Dalipe at Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos. Ang Magsasaka Party List ay kabilang sa 55 party list group na ipinroklamang nanalo sa nakaraang 2022 national election. Ngunit hindi agad nakapanumpa ang mambabatas dahil sa kailangan pang resolbahin ang gusot sa pagitan ni na Magsasaka National Chair Soliman Villaming Jr. at ang paksyon ng dating kongresista ng party list na si Attorney Argel Joseph Cabatbat. Sinabi naman ni Cabatbat na hindi nila miyembro si Nazal at batay sa kanilang pagsasaliksik, siya ang founder at misulang nominee ng Pasahero Party List na natalo nito lamang nakaraang 2022 election. Si Nazal ay dating 5th nominee ng Bagong Henerasyon Party List Group noong 2019. Inaalam na rin ng grupo ni Cabatbat kung paano at sino ang mga kinakausap ni Nazal sa Magsasaka Party List. Dahil dito, agad nagsampa ng apela kasama ng pagkuha ng temporary restraining order sa Korte Suprema ang grupo ni Attorney Cabatbat. Pakinggan natin ang pahayag ni Attorney Argel Joseph Cabatbat. Sa COMELEC na hindi po tayo mga tanga para tanggapin at kainin ang isang napakabahong desisyon na ganito ng COMELEC. Yan ang pahayag ni Attorney Argel Joseph Cabatbat. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, panibagong 1,623 na mga dinapuan ng COVID-19 infections ang naitala dito sa Pilipinas. Kaugnay nito, ang mga active cases na sa bansa ay nasa 24,283. Lumalabas din sa huling datos ng Department of Health na ang Metro Manila ang nakapag-record ng nasa highest number ng mga bagong infections sa nakalipas na 2 linggo na umaabot po yan sa 11,000
178. Sumusunod naman dito ang Calabarzon na mayroong 5,000 mahigit. Central Luzon may 2,000 mahigit na mga kaso. Ang Davao Region meron namang halos 2,000 at nasa Western Visayas naman na mayroong halos 1,000. Una nang sinabi ng Independent Pandemic Monitor na Octa Research na ang 7-day positivity rate sa National Capital Region ay patuloy din naman sa pagbaba at nasa 17.3% as of October 10 po yan. Gayunpaman, nagbabala pa rin ang grupo sa pagpasok ng mga bagong subvariants, pagluluwag at pagtaas ng mobility ng mga tao at ang paghina na rin ng vaccine immunity ay posibleng maging factor din yan sa coronavirus surge sa Metro Manila. Abagan pa ang detalye ng mga balita, si Pope Francis ay muling kinundina ang patuloy na missile attack doon sa bansang Russia. At sa sports naman, ang Australian Open handang tanggapin pa rin ang kontrobersyal na dating world's #1 na si Novak Djokovic. At ginarin itong kontrobersya pa rin kung papayagan rin makalaro ang mga Russian players at ginarin Belarusian players. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot orange. Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' Yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide worldwide ang Chief ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, si Engineer Elson Igarge. Engineer Igarge, si Bombo Elmarto, si Bombo Everlang King Co-Anchor. Good morning sa iyo, Engineer. Ay, good morning din po, Sir Armar. Kahapon yung nakuha naming report sa panayam ng PDRMO ng Bombo Radio dyan sa Cagayan, Nova Region, may mga evacuees, nagsagawa ng preemptive evacuation, may mga pagbaha. Dyan naman sa Aurora Province, dilan sa sinasabi sa unang report ng Pag-asa, kayo ang tinumbok dyan ng bagyong si Maymay at naging low pressure area. Kumusta na po dyan, Engineer Igarge? Sa ngayon po, okay naman po ang Aurora at wala naman pong reported na mga pagbaha o malakas na hangin. Simula po nung isang araw, nung palapit si Bagyong Maymay. So as we speak ngayong umaga, kumusta na po ang lagay ng panahon, Engineer? Sa ngayon po, cloudy weather pa rin po ang aming kalagayan. Sa bagay, yung lugar ng Aurora Province, bagamat paborito ito ng bagyo, sorry to use that word, Engineer, understand yung mga paghahanda nyo talaga, pag ganitong mga nasa typhoon season tayo, Engineer? Opo. Yes po. Ito pong panahon ng amihan. Talagang ang sabi nga nila ay highway ng bagyo ang Aurora. Tama, highway ng Aurora itong ng mga typhoon. Ang aking co-anchor si Bombo Everly, may tanong din sa inyo, Engineer Igarge. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Sir Igarge, doon po ba sa Aurora nakataas pa rin po itong gale warning kasi yung mga alam po natin sa mga ulat din na may mga pinagbawalan po yung mga mangingisda na pumalaot po muna dahil nga dito sa bagyong si Maymaya, Sir Igarge.
Yes po, at nagbigay pa rin at binomonitor pa rin po namin. Kasi yung huling bulletin po ni Pag-asa ay magkukos po ng heavy rain ngayong araw na ito. Kaya hindi pa rin po namin isisinantabi ang kahit na siya ay LPA na lang sa ngayon. Alright, so yan palang forecast, heavy rains ulit ngayong araw. What about on the other hand, itong papasok na bago na namang bagyo, na bagamat malapit ito sa teritoryo pa lamang itong Philippine Area of Responsibility. Paano rin ang paghanda nyo rito, Mr. Engineer? Siyempre po, at minomonitor nga po namin yan kung papasok siya dito sa area po ng aming sa Aurora. Pero sa ngayon po ay wala pa naman, malayo pa. Pero paghahandaan po namin yan at mabuti na po yung nakahanda para maiwasan po yung mga pangyayari, lalo na pagbuwis ng buhay at saka ng mga ari-arian. So what about sabay mga areas pa dyan, na mga kalapit dyan, mga boundaries ng probinsya nyo? All's well naman dyan, Engineer? Okay naman po dito ang sitwasyon sa ngayon. Wala naman pong reported na mga pagbaha o mga landslide. Good to hear from that, Engineer Elson Igargi, ang Chief ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office dyan sa Aurora Province. Maraming salamat at ingat po tayo dyan, lalo na sa ating mga kababayan dyan sa Aurora Province, Engineer. Maraming salamat po. Salamat din po at mabuhay po kayo. Mabuhay din po kayo, So yan, narinig natin. So talagang yung lugar ng Cagayan mula pa kahapon na Bombo Everly, ang mga kabombo kay Star Nation, yung naapektuhan, dahil sa maabot din ng libo ng mga residente yung inilikas dyan sa may lugar ng Cagayan, dulot po naman nitong malalakas na buhos ng ulan. Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, itong si Interior Secretary Abalos, nais daw na malinisan sa illegal na gawain itong mga controversial na mga Chinese o mga aliens, mga illegal aliens, kaysa tuluyang tanggalin yung kanilang operasyon dito po naman sa bansa. May follow pa dito si Bombo Jovino Galang. Nais ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na dapat malinisan muna sa mga illegal na gawain ang mga Philippine offshore gaming operators kaysa tuluyan itong ipasara. Ayon sa kalihim na mayroong malaking maitutulong gaya ng pagbibigay ng trabaho sa mga Filipino at dagdag na kita sa bansa ang mga pogo. Well, pagdating sa pogo, it's always is a decision of the president yan, and it's a decision of PAGCOR. But if you're going to ask me, I've been in Metro Manila, nangyari yan After this Pastillas scam, nung araw naman, totoo naman ito, nung nawala itong call centers, hindi ganun in a way, nakatulong sa ekonomiya talaga, malaki. Figures, tingin ko, malaki yan. As long as talagang sumusunod naman sila sa batas, maayos naman sila, I see no reason because in reality alone, ang laking tulong Realty, magkano yan? Yeah. And of course, yung economy, yung mga pagkain yan, yung mga na-hire na Filipino, at yung mga na-hire nila, ang sweldo matataas mga 20,000, hindi biro. So if you're going to ask me my personal opinion, ayusin muna natin yung mga illegal. When we see for ourselves, kasi if the scenario was the same as before, na tahimik naman, maayos naman, tignan natin maigi. Dahil right now talagang tingin ko kailangan pa rin natin ng magulo ang mundo ngayon. Mahal ang inflation is buong mundo. Nandiyan ang inflation, pag-isipan nating maigi to. Huwag tayo pabigla-bigla. But our mission right now is to make sure na itong mga illegal na ito, itong mga kumikidnap, lilinisin namin to. That's our commitment. Tinayak din ng kalihim ang kahandaanan ng kapulisan at local government unit sa nalalapit na Kapaskuhan. Ganun din ang pag-obserba ng undas kung saan nararapat rin na magkaroon ng paghihigpit sa mga health protocols para hindi na tumaas ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Well, as usual, every time naman there is undas or Christmas, umaakyat ng konti ang criminality, di ba? That's the record of the PNP every year. So ngayon pa lang pinaghahandaan na namin yan. Of course, andyan pa yung paglabas ng tao. So tutulong rin kami diyan. Andyan naman ang ating mga mayors who will implement it. Katulong nila mga
kapulisyahan, lalo na sa mga indoors, sa mga mall na dapat nakamask pa rin tayo unless baguhin ito ng IATF. No? What is important is, of course, preparation, na maski malayo pa lang pinaghahanda mo na lahat. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Nababanggit nga nitong si Interior Secretary Abalos yung papalapit na Todos los Santos, yung araw ng mga patay. Makikamusta tayo sa isa sa pinakamalaking sementeryo, hindi lamang sa National Capital Region, kundi maging siguro sa buong Pilipinas. Bombo Marlene, nasa lungsod ng Maynila. Bombo Marlene Padierno sa Goheda. Yes, Bomba Elmar, Bomba Ever. Sa kasalukuyan, hindi pa ganon karami itong mga individual na nagtutungo dito sa Manila North Cemetery, dito nga sa bahagi ng lungsod ng Maynila, upang dalawin, bisitahin yung puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ilang linggo yan, Bomba Elmar, Bomba Ever, bago yung mismong araw ng paggunita sa Undas. So ayon dito sa ating mga nakausap, may mga nakapaskil din na mga paalala, guidelines, hinggil nga doon sa magiging pamantayan guidelines pagdating ng paghahanda para sa mismong araw ng Undas. So batay doon, mula October 29 hanggang November 2, yung main gate lamang nitong Manila North Cemetery yung bubuksan mula yan sa alas 5 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Tapos Bomba Elmar, Bombo Ever, yung gate 2 naman at gate 3 nitong Manila North Cemetery ay bubuksan din. Kaso nga lang, iyan ay magisimula mula alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, ngunit bilang exit lamang. Ulitin natin, ang main gate lamang pagsapit ng October 29 hanggang November 2, yan lamang yung bubuksan mula 5 a.m. to 5 p.m. at gagawing exit yung gate 2 at gate 3 naman mula 7 a.m. hanggang 5 p.m. Dito Bomba Elmar, nagpaalala rin yung mga kinaukulan na bawal yung mga sumusunod kagaya ng pagdadala ng 12 years old na mga bata, mga anak, at yung mga hindi pa bakunado, hindi rin papayagan na makapasok sa loob. Yung mga sasakyan na e-trike, motor, bisikleta, tricycle, hindi rin papayagan yan pagsapit na October 29 to November 2. Gayun din yung mga vendors, yung mga flower vendor at iba pa. At maging yung mga flammable na mga bagay tulad na lamang ng alcohol beverages, yung mga video o sound system, baraha, bingo, at yung mga matutulis na bagay, Bombo Elmar, Bombo Ever. Pero simula naman noong October 1, Bombo Elmar, hanggang sa darating na October 25, yan naman yung mismong mga araw na itinalaga nitong mga pamunaan ng Manila North Cemetery para naman sa paglilinis ng puntod na itong mga mahal natin, mga mahal na sa buhay nitong mga kababayan natin na yumao, Bomba Elmar, Bomba Ever. At dito nga, may mga nakausap din tayo na ilang mga flower vendors. So dahil nga sa hindi pa ganon kalapit itong panahon ng Undas, ay sa ngayon ay matumal din daw yung kanilang bentahan. So bale, ito Bomba Elmar, pakinggan pa natin yung bahagi ng ating panayam. Matumal pa po mga siguro po ang kabilihan namin mga 20 pa o kaya 25. Minsan po walang 1,000 minsan naman may 1,000. Depende po sa dali ng tao. Kumbaga mahina pa po kami kasi wala pang masyadong dumadalaw. Sa ngayon po ang bentahan po namin ito 40. 50 hanggang 40. Pero pag may suki po kami, binibigay po namin 300 kasi tumataas din po talaga yung bulaklak sa dangwa po nang gagaling. Yung taas ng presyo nila. Depende po sa dating po ng bulaklak sa dangwa. Pag po tumaas po yung bulaklak nila, kasi po kuha po namin ngayon ito is 100 yung pinakamababa, yung Radus, 100 yung pinakamababa. Pag yun po tumaas po ng mga 240 or 280, ganon, kailangan po namin talaga magtaas kasi wala po kami tutubuin. Yan yung bahagi ng ating naging panayam sa isang flower vendor dito sa harapan ng Manila North Cemetery. Samantala, Bomba Elmar, Bomba Ever, kung maalala, una na nga sinabi ng National Capital Region Police Office na sila ay magpapakalat ng nasa 10,000 na mga kapulisan para naman magbantay sa seguridad dito sa nasabing sementeryo. Pero sa ngayon, batay sa pakikipag-usap natin doon sa loob, ay hindi pa daw nagpapakalat. Wala pang mga pulis masyado na nakabantay dito at kahapon lamang sila nagsimula na mag-ikot-ikot i-check kung kamusta na ba yung surroundings itong kapaligiran sa loob mismo ng Manila North Cemetery, Bomba Elmar, Bombo Ever.
Kaya Bombo Marlene, na-imagine ko lamang kasi 'di ba, 2 taon na na-miss na, although pumupunta naman sa mga sementeryo, pero yung tradisyon, baka sa Pilipinas lamang na meron tayong piyesta ng patay, Bombo Marlene. The past 2 years ay walang face-to-face. So talaga dyan sa lugar mo may face-to-face na, Bombo Marlene, sa darating na Todos los Santos. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Kaya nga ayon doon sa ilang mga nakausap natin kanina na tumanggi na lamang na magbigay ng panayam din, ay sinabi nila na talagang inaasahan na magiging dagsa yung mga tao na bibisita dito sa Manila North Cemetery. Dahil nga kagaya na nabanggit mo, 2 taon na hindi nagkaroon ng face-to-face dito nga sa nasabing sementeryo. Kaya dyan ay mahigpit talaga yung kanilang isinasagang paghahanda. Kabilang na nga dyan yung pagpapatupad ng mga seguridad, mga pamantay, mga guidelines, at ganyan yung paghingi ng tulong sa kapulisan para matiyak na rin yung kaligtasan sa loob nitong cemetery, Manila North Cemetery, Bombo Elmar, Bombo Ever. What about yung deployment ng PNP? Ngayon pa lamang naghahanda na. Bombo Marlene, how's that? Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. So kagaya na nabanggit ko kanina, nasa 10,000 nga na mga kapulisan yung ipapakalat dito sa Manila North Cemetery. At sinasabi na kahapon daw ay nagsimula na silang mag-ikot-ikot, Bombo Elmar. Siguro yung 10,000 sa buong NCR na Bombo Marlene, although napakalaki talaga, napakalawak at napakarami na mga importanteng personalidad na nakalagak dyan sa North Cemetery, Bombo Marlene. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Bale, auditing ko lang, tama ko lang yung aking nabanggit kanina. Sa buong NCR pala, ipapakalat itong mga kapulisan na ito. At kagaya nga nabanggit ko kanina din, ay nagsimula nang mag-ikot-ikot yung ilang grupo ng mga pulis dito sa loob ng Manila North Cemetery. At gayon din sa iba pang mga sementeryo sa iba pang bahagi ng rehiyon, Bombo Elmar, para naman i-check muna kung ano-anong klase ng paghahanda yung kanilang pwedeng isagawa at security plan para sa pagpapatupad o para sa darating na undas, Bombo Elmar, Bombo Ever. Sige, ingat kayo dyan. Maraming salamat at ngayon pa lamang, marami nang na-excite na face-to-face na naman itong pagbisita sa ating mga sementeryo sa buong bansa habang nalapit na itong Todos los Santos. Ingat kayo dyan, Bombo Marlene. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ilang top official ng ating bansa tampok naman sa annual conference ng Chamber of Three Banks. Ito po yung pagpupulong at pagtitipon ng mga bangko sa ating bansa. May mga detalye pa niyan si Bombo JC Galvez. Yes, Bombo Elmar at Bombo Ever, susuportahan ng mga three banks sa Pilipinas ang Sustainable Finance Roadmap at ang implementasyon ng Environmental and Social Risk Management o yung ESRM system na isinusulong ng Bangko Sentral ng Pilipinas na kung saan ay Bombo Elmar maaring makatulong ito sa pagtaas ng ekonomiya, benepisyo sa mga mamamayan at sa ating kalikasan. Ibinahagi ng kilalang architect na si Filino Palafox Jr. ang maaring idulot ng makabagong infrastruktura sa kanyang talumpati sa Chamber Trip Bank 2022 Virtual Convention na may temang Responding to the Call for Sustainable Development. Si Architect Palafox Jr. ay isang Filipino architect, ang principal architect, urban planner at founder ng kilalang Palafox Associates, maging sa ibang bansa kung saan ay binigyang diin niya ang issue ukol sa urban and rural development and its effect in the environment. Kabilang sa mga nagawa na ng kanilang grupo ay ang mga proyekto nila sa Davao, Pampanga, Iloilo at iba pang mga lugar sa loob at labas ng ating bansa. Layunin ng kanilang team na maging environment-friendly at konektado sa business decision na kanilang mga proyekto dahil na rin sa climate change. Bombo Elmar, dagdag dito, ipinakita din niya ang mga plano at naisagawa na nilang mga proyektong gusali sa iba't ibang mga lugar sa loob at labas ng ating bansa kung saan ay may kita natin na yung karamihan sa mga ito ay mula sa gawa ni Architect Palafox. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Architect Palafox Jr. I wrote this in my third paper, 1973. Development is not worthy of a name unless spread evenly like butter on a piece of bread. Now they call this inclusive growth, inclusive development, inclusive zoning. Everything we do at Palafox is pro Deo, patria et terra, for God, country, and planet Earth. And I think we would like to live in
environment-friendly master plan and well-designed buildings and sustainable communities and cities that are smart, resilient, livable, better connected, more accessible, walkable, bikeable, safer, healthy, hopefully happy too, and better lighted, more convenient, cleaner, with mixed income cross-generational neighborhoods, with mixed-use developments, integrating places to live, workshop, dine, learn, worship, with healthcare, wellness centers, recreation and leisure, with some 24-hour cycle activity centers, and very well connected globally to the rest of the world. Bombo Elmar, yan ang bahagi ng payag ni Architect Felino Palafox Jr. Una rito, pinapaalalahanan din na ang lahat ng mga bangko ay dapat na maging aware sa local and global development sustainability na naaapektuhan din ng climate change. Samantala, magpapatuloy ngayong araw sa Day 2 ang virtual conference ng Chamber of Trade Banks o CTB. Kung maaalala, Bombo Elmar, kahapon sa unang araw ng virtual conference, tinalakay ni Governor Medalla ang issue sa digitalization upang makaagapay sa panahon ang mga pagbabangko dito sa Pilipinas. Gayun din ang Sustainable Finance Roadmap na pananalapi na idinisenyo upang mapadali ang daloy ng mga pondo patungo sa mga aktibidad ng pang-ekonomiya na makatutulong sa ating lipunan, gayon din ang mga proyekto sa pagpapagaan sa adaptasyon sa pagbabago ng klima. Sa kabilang banda, Bombo Elmar, itong Chamber of Trade Banks ay binubuo ng mga Chamber of Savings and Development Banks, mga private development banks at mga savings and loan associations sa buong bansa. Kabilang naman, Bombo Elmar, sa founding members ng Chamber of Trade Banks ay ang Queen City Development Bank. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Alamin natin ang kwento sa likod ng tagumpay ng Top 1 sa Fisheries Technologies Licensure Exam. May panayam dyan ang Bombo Radio Iloilo. Pamilya at ang estado sa buhay ang naging inspirasyon ng Ilongga na rank number 1 sa Fisheries Technologies Licensure Examination. Ito ay si Jean Margaret Heliaduga Badong, graduate ng Iloilo State College of Fisheries, Barotac Nuevo Campus, na nakakuha ng rating na 86.25%. Sa panayam ng Bombo Radio kay Badong na tubong Barangay Poblacion, Carles, Iloilo, sinabi nito na motibasyon niya sa pag-aaral ay ang mga magulang kung saan ang ama nito ay nasunog dahil sa aksidente, dahilan kung bakit apektado ang kanilang pamumuhay, samantalang ang kanyang ina ay naglalako ng pagkain para kumita. Ayon kay Badong, bago kumuha ng exam, halos hindi ito handa at hindi na sa umasang makakapasa. Sa kabila nito, tinuturing niya na plano ito ng Diyos para sa kanya. Napag-alaman na si Badong ay gumraduate bilang cum laude at scholar din ito ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Maliban kay Badong, rank number 1 rin sa licensure examination si John Ray Fortorasgo na graduate naman ng University of the Philippines, Visayas. Ito talaga yung naging number 1 motivation ko kasi nung yung incident kay Daddy, after nun, ang hirap talaga, parang walang-wala talaga kami. So yun yung nag-push sa akin na dapat strive harder sa school. Si Jean Margaret Badong. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Kahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio Bombo! Bombo International News.
Itinuturing ni U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin na ang ginagawa ng Russia na pag-atake sa mga sibilyan sa Ukraine ay nagpapatunay na nararapat na dagdagan ang tulong para sa Ukraine. Sa ginawang pagpupulong sa Ukraine Defense Contact Group sa Brussels, Belgium, na nararapat na maghanap na ng solusyon ang mga kaalyadong bansa ng Ukraine para matigil na ang pag-atake ng Russia. Kapag hindi na ito mapigilan ay maraming mga sibilyan pa ang madadamay. Pagtitiyak din ito na patuloy ang kanilang pagbibigay ng military support sa Ukraine, kagaya na lamang ng High Mobility Artillery Rocket System at gayon din para matulungan sila sa counter-offensive laban sa Russia. Narito ang naging pahayag ni U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin. I'm very grateful to them for joining us and for their heroic leadership. They updated the contact group on the latest battlefield dynamics, on Ukraine's priority needs, and on Ukraine's requirements to defend itself for the long haul. I'm also very pleased that ministers and chiefs of defense from some 50 countries took part in today's discussion. That again underscores the resolve of the international community to support Ukraine's self-defense after Russia's cruel and unprovoked invasion. And that resolve has only been heightened by the deliberate cruelty of Russia's new barrage against Ukraine's cities. Those assaults on targets with no military purpose again reveal the malice of Putin's war of choice. But Russia's atrocities have further united the nations of goodwill that stand with Ukraine. So we are here because rules matter, because rights matter, and because sovereignty matters. Yan ang naging pahayag ni U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin. Samantala, muli namang kinundina ni Pope Francis ang malawakang pambobomba ng Russia sa maraming bahagi ng Ukraine. Sa kanyang talumpati sa St. Peter's Square, sinabi nito na bitbit niya ang sakit na nararanasan ng mga mamamayan ng Ukraine. Dagdag pa nito na mula pa ng lusubin ng Russia ang Ukraine ay kasama niya ang mga ito sa kanyang dasal. Magugunitang ilang katao na ang nasawi at maraming gusali ang nasira matapos paulanan ng Russia ng kanilang missile ang Ukraine. Narito naman ang naging pahayag ni Pope Francis. In these days, my heart goes out, as always, to the Ukrainian people, especially the inhabitants of the areas which have been bombed. E per intercessione della Santa Madre di Dio lo presento nella preghiera al Signore. And he praised the Lord for them. Possa il suo spirito trasformare i cuori di quanti hanno in mano. Yan ang bahagi ng naging mensahe nga ni Pope Francis. Bombo Entertainment News. Ang pelikulang Dollhouse na pinagbibidahan ni Baron Geisler na mayagpag at #1. May chika dyan ang Star FM Baguio. Lubos na nagpapasalamat si Direk Marla Ancheta matapos ang tagumpay ng kanyang pelikulang Dollhouse na siyang pinagbibidahan naman ni Baron Geisler. Sa release ng pelikula ay umakyat agad ito sa #1 sa streaming platform na Netflix. Nakapasok rin ito sa top 10 sa mga bansang Qatar, Bahrain at United Arab Emirates. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Ancheta na siyang direktor ng drama film, inilarawan nito kung paano nabuo ang konsepto ng pelikula at kung ano ang naging susi para tangkilikin ito ng mga manunood. #1 na yung actors. So yung interpretation ng actors, kung paano nila yan pinakita, dinipict, doon lumabas yung mga intention na gusto namin sabihin. So kaya I really believe na malaking factor sila kung paano nila in-interpret yung characters nila. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa direktor na si Marla Ancheta. Ang Dollhouse ay isang nakakaantig na pelikula patungkol sa pagkikitang muli ng isang rock band singer at ng kanyang anak. Ito na ang ikalawang Netflix original film na ginawa ni Direk Marla. Nauna na nga rito ang 2020 Filipino drama film na Finding Agnes na pinagbidahan ni Sue Ramirez. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Bumalik sa pananamlay ang halaga ng piso kontra dolyar. Ayon sa report ng Bankers Association of Philippines, nagsara ang isang dolyar 58 pesos and 97 centavos. Sa ibang currency, ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 51 centavos, Singaporean dollar 40 pesos and 99 centavos, Saudi Riyal 15 pesos 69 centavos, ang euro naman ay 57 pesos and 21 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, alam nyo ba na doon sa Canada may sarili palang coastal code si Santa Claus? Ang Canada Post ay may tinatawag na Santa Letter Program kung saan ang mga bata ay maaaring magpadala ng sulat kay St. Nick sa address na Santa Claus sa North Pole, Ho, Oh, Ho, Canada. Sa ating Christmas countdown, 73 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Stantay atras sa Diaz ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. 73 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome diri sa bagbangalagad sa Matontoran Bomboharay Big Time adlaw sang Webes Petsa 13 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Webes kanapulo nga bulan sa mga year 2022.
Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagparamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa mga nagatutok abroad pinagi sa pagalantaw sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Subong nga aga manginakaw po ng nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta kita sa Las Nueve Media nga takna subong nga aga sa dalawang sa inyo sa dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod subong man, mga balita sa batagan sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubiko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, mga punong barangay diri sa maya syudad sang Bacolod mayatag sa mga reaksyon na kasunod sang pagapirma na ni President Bongbong Marcos sang lahi nga nagaisol sang barangay and sang gunang kabataan elections nga natala na Disyembre 5 sa mga tuig padulong sa Oktubre sa tuig 2023. Ang punong barangay sa barangay 1 may ramana sa pahayag Banwa kaya kaina sa kagahon dira ni nadakpan ang ining duha ka mga persona nga Sanday Alvin Fabon Cristales kaga subong man Regina Gordiel Escosio nga narecoveran sang masobra 8 million pesos nga balor sang suspected shabu o kon isa ka kilo kaga 1/4 1,250 grams nga balor sang shabu Banwa. I-check nato na karon na direkta dara sa area si Bombo Grace Lynn Lobaton. Sa iba na pang mga balita lokal, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson mayra sang paghinunado na sa mga aga sa mga evacuees sa man sa mga opisyal sa syudad sa Himamaylan kay wagya po nakapauli ang ini mga pumuloyo sa barangay Carabalan nga nag-evacuate halin pa sang isan na kasiman na ang nagasukat subong nga nagresulta or ang rason na sini abo ni enkwentro sa tungga sa mga miyembro sa 94th Infantry Battalion kag mga miyembro sa New People's Army dira sa area. Kamusta nato na karon na direkta dira sa maya syudad sa Himamaylan si Bombo Dennis Rubica. By the way, sa reklamo sa mga manunodlo dira sa Rizal Elementary School, bato ka sa ila sa nga principal nga si Cristina Himora, ang pahayag sa ato na diri sa Department of Education Region 6, alantawon na nila ang ining reklamo para nga mahibaloan ako na doon nagakaigo nga tikang diri. Kaya na-explain man na diri sa ato na si Assistant Schools Division Superintendent Reynaldo Hico, silingan niya tiyang aton nga Regional Director abon ni ang baka desisyon na diri kaya ti siya ang disciplining authority. Dirate ko na agrabyado gayang ini mga manunodlo, you can file administrative complaint before the Office of the Ombudsman for grave abuse of authority. Bato ka sa inyo sa nga principal and pwede man na diri ang kriminal nga kaso or kaso kriminal amo ni ang pwede na diri verbal abuse sa bato ka sa kaya Himora. Kabaya pa sa mga principal naman ninyo pagpatamaan ng may mga power tripping balang mga nagakatabo kay ang huya sang tao hindi ninyo mapakta na basiko na bala ang ilang pagabatyagon and ang pamilya sang sini mga natungdan na mo ng kadelikado. Amo na nga dapat may ragidat sa tikang diri Banwa ang Department of Education kay ang M7 amo nang pinakadelikado gidyang armas. Sa balita nasyonal, ang bagyo nga si Maymay nangin isa na lang ka low pressure area pero ang iba sa mga area sa Luzon mahimo sa gyapon nga mag-eksperyensya sa mga madamo lang nga mga pag-ulan na subong Huwebes.
Paggamit ni former President Rodrigo Duterte sa tama kadako nga balor kon kantidad sa confidential kag intel fund sa 2021 ang ginaflag sa COA. Base diri sa ilang report sa 2021 gid lamang si former President Duterte naggasto sa kabugosan nga 4.5 billion pesos. Executive Secretary Lucas Bersamin aminadong nga semi-official lang ni ang trip ni President Bongbong Marcos sa Singapore para nga magalantaw sa Singapore Grand Prix. Senator Amy Marcos sa nagadoso nga kung na pwede ma-review ang Pantawid Pamilyang Pilipino program kay mayara man niya sa mga nagabenepisyo na gikan na diri. Ang iba na konote nag-graduate man sa poverty pero kadamo gidya sa mga nagasalig na lang sa ginahatag sang aton nga gobyerno. Sa iba na pang mga balita national, kasunod sang Delima hostage taking incident, ginalantawa subong ang Kampo Krame, magpatuman sang masugot pang mga security measures. So mayara sa mga changes sa sistema, parang masiguro, nagibanadra yang mga priso, hindi makatuan na bala sang iban, nga mahimo, amon ni naman ang matabo, mira naman sang mga hostage. Sa balita international, pag-annex sang Russia sa pila ka parte sa Ukraine, liwat nga ginakondenar sa United Nations. Kay pila na ka parte sa Ukraine banawa ang ginangkon na sang Russia, pero nagligad na to, medyo naisahan man na sila galing, pero timan kasakit ang balo sa Russia. Gainulan ng mga missile kada moment sa mga nagkalamatay. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 12 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang problema nato na sa illegal nga droga banwa ay gidyapon niya sang katapusan. Abisara pa sa nga dako nga gasto sa ato nga gobyerno, kadako sa nga pondo nga ginapain para sa Intel Fund, para sa Confidential Fund, sa tinutuyo lang gid nga mapapasin ng mga nagaduso sang illegal nga droga na diri sa aton halin pagani iya sang time nga si former President Rodrigo Duterte kaya mo gining isa niya ka signature campaign. Ang kampanya o kon ang away batok sa illegal nga droga. Siling diri sang Commission on Audit ang aton si Anay Presidente. Naggamit sang 4.5 billion pesos nga confidential and intelligence fund sa nga ulihing tuig nga siya ang aton nga chief executive. Base diri sa annual financial report sang Commission on Audit sa mga national government agencies, ang Office of the President under Mr. Duterte ang naggasto sang 2.25 billion pesos nga confidential funds while 2.25 billion pesos ang gingamit para sa intelligence expenses. Ini ang 49.45% sang kabugosan nga 9.082 billion pesos nga gingamit sang national government para sa confidential and intelligence fund sang tuig 2021. Nagikan na diri banwa sa 9.082 billion pesos, 3.995 billion ang gingasto as our confidential expenses and 5.086 billion pesos aboning gingamit para sa intelligence fund banwa. Ti mga naglain-lain nga nga mga programa sa kanto na gobyerno, ang intel nga ni hindi ni siya may baluan na kung na din ni siya ginagamit, mayra lang gidara sang lump sum lang. Lump sum nga amon ni ang aton nga confidential funds or aton nga intel funds, pero kung sa diin man na siya gingamit ang specific kaya ginkantuan sang pondo, why na nato na ibaluan.
Because hindi ina siya pwedeng tukreon sang Commission on Audit. When we say expenses nga ginakabig bilang confidential funds, they are for private costs related to surveillance operations nga ginapatigayon sang civilian government groups para nga masuportahan ang ilang mission. Ang intelligence funds naman maring expenses for information gathering activities of uniformed and military authorities and intelligence practitioners that directly impact our national security. Isa na din siyempre ang pag-monitor sa mga nagasululod ng illegal nga droga, no? Karamo na gid kagkadalago sa ning valor sang shabu nga nagasulod diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kay ang shabu nga gina-distribute diri sa mga engaged sa illegal drug activity ang nagikan man kuno sa luwasang pungsod. Because ang mga drug laboratories na dismantle na kuno. Inaiyabase man sa report nga ginpagwa sa Philippine National Police and the Philippine Drug Enforcement Agency. Kay nasang kagahon, mayroon naman isang dako nga recovery sa illegal nga druga diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Masobra 1 kilo nga shabu, 1,250 grams, 1 kilo kag 1/4 ang na-recover dira sa may Purok, Bolinao, Barangay 1. Alas 4:10 sang kagahon. Ining 1,250 grams ang shabu nagabili sang 8,500,000 pesos. 8,500,000 pesos. Ang mga narasto ang ginkilala kanay Alvin Fabon Cristales, 27 anyos, sang Purok, Bolinao, Barangay 1, and Regina Gordiel Escosio, 40 anyos, sang Purok, Calison, Draman sa Barangay 1. Dahil subong nga daan nga imayarak kita diri sang kahiwatan kadungan sang Mascara Festival. Una naman naging pahayag sa ngaton ng mga otoridad Banwa nga ginahugtan pagid nila ang monitoring, ang pag-gather sang intelligence report. Kay kon mayara sang festival diri do nagasaka man kuno ang demand. Kaya ang iban maglagaw-lagaw na dira o kon magpulawa sila, mag-party sila, ilabi na kon highlight na ginibala sang aton festival. So sa mo nang pambato nila para ni sila dali toyohon. Abo na gina-comment dato ng City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Kay kung tuod makadakop man ang kita sang dalago nga mga isda, dalago ni nga mga volume sang shabu, mas mayugid. Okay man ang timayara man sa mga bypass operation, syempre may mga classification manabi mga drug personalities mo. It's either newly identified ka street level individual or high value individual. Aba ni mga high value target na sa katon ng mga otoridad, dako ginaya nga volume sang shabu ang ilang ma-recover. Tining dira sa may Purok, Bolinao, basta mo na ning balor sang shabu ma-recover, makabig na sila nga high value individual. Anong background sa ning duha nga mga nadakpa na kaina? Si Alvin Fabon Cristales kag Regina Gordiel Escosio. Direkta dira sa may barangay 1 upod nato ng punong barangay sang Barangay 1 Bacolod City, Bombo Gracelyn Lobaton. Sa report, kamin. Bombo Grace. Aha. Kaya tingi banda dira nagapangita ng ganana sang supply nila mo no. Kaya kadamo ba na kuno sa mga nagabakal kon Mascara Festival kag daw kahapos lang abin sang ila bala nga pag-distribute kay kadamo man kuno tawo. Ilabi na kon lapit na gidbala sa last week abin sang Mascara Festival. Syempre te kadamo kita diri sang mga festival sites ate dira ba na syempre nagadinugok ang mga tawo. Kaya mo ba nang isa sa mga ginapreparahan na sang mga nag-distribute sang illegal nga druga, pero tisigihan nyo lang da. Kay pwerte kabanta sa ngaton ng mga otoridad sa pagpangdakop sa mga nagaduso sang illegal nga druga. Balikan naton, Bobo Gracelyn Lobaton. Kamin.
Ma'am Erlyn. Okay. Okay. Ma'am Erlyn. Okay. Sige, Ma'am Erlyn, live kita diri sa opisina ni punong barangay Cesar Rilius Jr., no, ang barangay captain sa barangay 1, kag sining tion aton nga hibalaon ang background sang duha ka mga high value individuals nga nagkalalakdakpan kag ginasang kaagahon mga last 4 Gs, no, sa drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit. So babalik pang Berlin, history na ini sa barangay 1 kay tungod nga first time, no, nga naka-confiscate ang mga kapulisan sa amo sinakadako nga balor sang illegal nga droga, no, masubra sa 1 ka kilo. Sa subong aton nga makaupod, no, si Caprelios Jr. para sa dugang Sa balay gito nila ba mo Grace, no? Sino mga subject? Yes, Ma'am Erlyn. Ang bypass sa balay nila mismo. So, Ma'am Erlyn, sa info nga nakuha ta, bali nag-arkila lang sila gali. Okay. No? Muna siya ang latest nga info. So, ari hatag ta kay Caprilio. So, Ma'am Erlyn, ang monitor, no, kag ang mic. Po nato na banwa si po ng barangay Cesar Rilios Jr. Ang po ng barangay sang barangay 1 diri sa may syudad sang Bacolod kay diri natabo ang ining bypass operation na alas 4 dias kay na sang kagahon. Hello sir. Hello, good morning, Bombo Erlyn. Good morning sir. Pwede mo diri sa piya kalinya si Bombo Erlyn. May mga barangay official nga patambong man na diri kay na sir sa bypass operation. Mayara. Duha ko kakagawad. Duha mo kakagawad. Ining balay nga ginpatigayonan sa nga bypass para kanday Alvin Cristales and Regina Escosio, ilagi ni sir balay o kung inarkilahan lang nila? Arkilala na din sila sa Bulinaw. Actually, ang ilang ng balay ni Alvin, ara na siya sa Tangigi. Then nakabakal na siya balay sa Purok Lison. Amo na nga nag-arkilala sila sa Bulinaw. Pero ang mga ginikanan nila sir tumandok kay Mandiraya sa Barangay 1. Yes, tumandok sa Barangay 1 na Bombo Erlyn. Si Regina sir, ano ni ang relasyon nila ni Alvin? Wala. Kay si Rina may bana man siya. Si Alvin may asawa man siya. So anong setup kagi na pag bypass? Ara sila sa isa ka balay? Ara sila sa balay, positive. Okay. Pero ang subject kaya diri sir si Alvin? Positive. Okay. Mga ano na siya kadugay dira kuno nagarenta? Bago lang. Weeks na siguro. Weeks pa lang. So nakibot man ka mo sir nga may amo ni gali kadako dira nga siya buo? Kibot kami Bombo Erlyn. Kay previous ang mga nagka-bypass, hindi sila sa amugid niya kadako nga value sang droga. Oo. Tagamay lang sir no, sachet lang to ya. Previous. Naka-chance ka maka-istorya ni sa ilang nga duha? Actually sa kay Alvin before sang nagtokhang na si Sir Tapang sa during pandemic pa 2020. Istorya ko na sila kung ano ang illegality niyo, pag ang illegal nga ginabuhat ninyo, unta to na. Kaya hindi na ito mabalaan, kasi maurot ang dibuinas. Siyempre, di malas sa mabulos. Oo. Kung sa bagay, sir, bata pa ni siya gani, no? 27, huben pa siya eh. Kaya nagalibod ni siya sang figurines before. Okay. So, sila make sila sang figurine. Kaya figurine maker ni sila mo. Okay. So, ang ilang livelihood, primero, amo lang ni ang paglibod sa figurines sa kada banwan-banwa. Inang do mga ginabutang gabi sa tubang mga sa babaw center table do mga amo na sir, mga ginaobra nila. Amo na Bombo Erlyn. Tapos may mga bulak pa, basta may mga design, mga taho mga design. Amo ginabali ang negosyo sang pamilya nila sadto.
amo ginanegosyo na nila. Pero paano ni sir nagtuhaw nga ra siya sa listahan ninyo sa illegal nga droga? Primero, sang previous nga administration, user na ni siya Bomberlin. Okay. So then nag-runner. So turn into high value target na. Oho. Nangin user siya. Mga ano to siya nga tuig, sir? 2017 wala, 2016. Okay. Dasun gintokhang na tani. Natokhang ni siya sa 2020. Ato during sa pandemic. So then pagka surrender niya sa station to, naglaylo-laylo ni sila. Then nakibot na lang ko nga amo na ni ka dako ang ilang. Oo. Kuha na siya gali, nangin pusher na gid siya, pero dako, sir, ha? Kay sa monitoring sang amon badak, pusher na gid man siya. Okay. Naka-istorya ka sa iya, mo lang to, sir, no? Once lang. Pila na. Sometimes kani masugatay kami dako bla hindi sila magtampad. Oo. So sa amo na to siguro ang ilang nabuhat na. Oo. Bali sir, tagat din sila gani sir Tangigi. Pero Tangigi gid ang originality na. So dira ang ilag iya ginikanan subong? Sa Purok Tangigi. Ito nga nag-board siya sa Bolinao, how? So nang nabalitaan nila siguro nga ginapangita na sila. May nag-upload pangkot na. So amo na guro nag-silent na sila. Single pa ba ni siya, sir, no? Hindi, may asawa na si Alben. May asawa na. Pila iya mga kabataan? Duwa ba lang? Duha. Duwa. So upod niya man dira sa balay nga ginpati kayo nan sang baybas kay na. Wala. Hindi, kaya nag-arkila lang di sila sa Bolinao ya. So ang pamilya niya, sir, ya diin? Ara sa Purok Tangigi. Sa Tangigi. Okay. Tini, medyo dugay yan nagalidera. Ba't ining si Regina, sir? Anong monitoring ninyo sa iya? Kasi Regina, kung sila provisionary. Kay pag dakop na sa ila, duwa sang banaya, diri sa may Pulok Lison, so nag-play bargaining sila. So ang banaya nagbalik kay tungod sang nagpurom diri ang parole and provision, ginpatawag na sila surprise drug test, so positive. Okay. Amo na ginbalik to. Because sir, sa illegal drugs ba ni nga kaso? 9165 man. Mga ano nga tuig sila nadakpan? Sini lang 2022. 2022. Pati man si Regina, sir, nadakpan? Dari na. Pero kung medyo gamay, abi sir, pwede ka maka-plea bargaining agreement, pwede ka maka-avail. Pwede ka avail. Kung gamay value lang sang illegal. Okay. Illegal nga droga. Mga pila na ni kabulan sila, sir, nga nakagwa? Si Regina, mga 2 kabulan sila nakagwa. Okay. By bus man to, sir, no? By bus man to, upod to sila sa banay, ang Siskosyo. Sa dira man mismo, sa inyo? Sa Purok Lison. Purok Lison. Yes. So, sir, gina-check na gali kung positive ka sa illegal drugs? Ginadagte sila. Kay ang programa sang parole and provision na amo na sila sang nagligad. Bali, ang barangay intervention sa regarding stone. So, kung mag-positive kaya, mabalik ka sa prisuhan? Kaya mo nang ilang ginsumpaan dito sa korte. Nga hindi na sila mag-engage. Tapos kung ano gin man nga ano nila nga positive sila, balik sila gamit. So ay revoke ang ilang provision. Okay. Mga ano na siya, sir, nga bulan na positive liwat? Sang sinila daw mga September. Pero si Regina, nag-negative to siya ya? Nag-positive na siya.
Galing kay wala pa na madagdag ang iyang warrant siguro. Okay. Nga na-revoke ang iyang plea bargaining. Revoke. Plea bargaining lang. Okay. Galing sir, mas naglala pag ginagali kay nagupod siya diri kay Alvin, mas dako pag ilang volume sang shabu. So amo na ang konsekwensya ya gintagaan na sila kakailuwayan, so nagbalik sila. So kung ano ang iyang sentensya, konsekwensya gid. Correct. Sir, anong kaaktibo ang inyo barangay Anti-Drug Abuse Council? Monthly gamitin kami. Tapos nag-apply na kami actually nag-apply na kami Bumberlin sa sa PDEA sang drug clearing barangay namon. Okay. So then ang amon nga badak mga ginabuhat. So monitoring it sa mga nagsurrender. Oo. Mayroon kita sir Deblado, ano gani sir, community-based drug rehabilitation program. Oo. Bali CBDRP na kung mag-surrender sila kag gusto nila nga mag-CBDRP, so pwede gid ang barangay handa gid magbaton sila. Pero isang nagligad ng RWP kami, so 15 lang to sila kabilog. Ang nag-graduate 13 lang. Anong RWP gani sir? Ang amon nga na rehabilitation awareness program namon. Okay. Pero why niya nalakip diri sa barangay kag sa pulis? Why di sanday Alvin niya sir nalakip? So, why na sila wala na sila nag-entra sang padala man sa amon la letter. Pero why na sila nag-entra. Why sila yan nag-entra? Ang community-based drug rehabilitation program, paano ng mga aktibidades dira kap? Pungko sila, mamati sila sang kung ano ang eleksyon sa ila sang pulis, sang pastor, and then i-drug test sila. So kung severe sila, sa CHO kung ano ang programa nila, ipagi naman sa legal nga basis Ti kung ka lang, kung gamay lang, halimbawa, hindi kaya severe, do mild, so ka lang sa barangay wellness program, rehabilitation program lang. Kay dumang pawan ka lang na ya, sir, kundi ka ginamo na ya ka-addict. Oo. Basta maguntata ka and ma-engage dira sa mga activities. Nga daw makalimot sila bala. Oo. May sakuan na sila. May spiritual values, so then ipansindi sila nga makaguba sa pamilya. Oo. So kung gusto nila nga magbago, may aftercare ang city. So mo nag-offer sila sa livelihood. Ang inyo sir ng application to is under validation subong? Under validation subong sang sang PDEA. Saan ka mo nag-apply? Sang sinilang daw September 25 bala. Oo. 25. So igapay dalom para siya sa deliberation. However, because sining natabo, sir, anong imo ya ginalauman? So, dako man rin nga bulig sa amon, sa barangay. Labi na gid no sa amon nga gin-applyan nga drug cleared barangay. Isa na sini sa programa sang badak namon nga at least nga gatrabaho ang pulis, gatrabaho ang barangay. For sure man kamo grabe nagkulang sa pagpanomdom sining kay kapila man ninyo guro balik-balikon kag inganyuhon nga maguntat na sa pagduso. Bali Bumberlin ini sila ya before pagtukhang pa ni sila ya ako na niya ang istorya sila. Nga mo ni galing kay kung gusto maraming paraan. Correct. Kung ayaw maraming dahilan. Oo. Do you think, sir, bentaha man ni ma-extend ang inyong termino para mas patutukan ninyo dira ang kampanya batok sa illegal nga droga
because kahapon ginpirmahan ni President Bongbong Marcos ang layi nga maisol ang barangay NSK elections. Oo, isa man sina siguro nga isol ang eleksyon tungod sang may mga activity pa siguro nga dapat i-comply. Then ang barangay hindi magpabaya sa iyang barangay. Oo. By the way, Kap, si Regina, ano ganing obran niya ni Kap? Nang kuan sila, nang gatsanggi-tsanggi na sila sa una. Pero subong sang pagkadakop sa iya, so nagunta to na ginistorya ko gid siya gusto mo maglibod isda or unanong liburon mo da 5 ari lang uli sa balay. Hindi mo ko makabulig sa imo kung whatever gid man nga gusto mo. Oo, pero wala gid niya ginbaton. Naghando man lang to siya, bro. 100% daw wala yagin comply ang yagin ang balsakon. Si Alvin, sir, why nagalibod subo mga figurines? Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Okay. Finally, Caprilyos, anong mabili ni mga mensahe, sir, sa mga pumuluyo dira sa Barangay 1? Yes, salamat kay Berlin, no. Sa nagapalamati subong sa Bombo Radio sa mga pumuluyo o sa Barangay 1. So, palihog lang, no. Ako nagaapila sa inyo nga kung may ara ka mo nga mga illegal nga activities, palihog lang untaton nyo na. Kay hindi naton may baluan, no. Wala ta kabalo kung sa diin pakadtuan ninyo kung sa kayuhan o kung sa kalainan. Kay ang illegal nga droga ni makaguba niya sa pamilya, makaguba sa utok, makaguba sa lawas ng tao. Pero ako nagpasalamat ko sa kay Sir Marter, kaya aragid siya sang kagaina pag raid sini. Job well done, sir. Salamat gid sa kapulisan nga at least kami sa barangay daw na gabutan man sang tunok with regards sa sining illegal nga mga activity. So far sa bong sir, damo lang maning problema mo dira, okay na ya ang iban nga mga natokhang before? Okay na sila ya. Kay willing gid sila ya mag CBDRP. Kay may ara kami nga palabuton nga CBDRP. Okay. Sa sining after sinuguro maskara. So dira na tama kami ma-start siguro Bomberlin. Hindi na binabo ng inyo problema kay tiniban pwede nga kamo ni mangdako pa sa ila. Kinanglan na gid diri bastante nga ebidensya bala kag pinpoint agad sa ngaton nga mga otoridad para madinalagwan ang bypass operation. So kung sila naman lang ang bilin, siguro nasipot na dira, Kap? Gabay pa Bomberlin nga sa sining nagkaladakpan ang mga high value target. So gabay pa nga mountat na sila kay hindi ini mayo para sila pagpangabuhi, para sila kabataan in the future base hindi pa uli ang tanan na. So gabay pa stop sang mga illegal nga mga activities. Pero kung namo ni Guro Sir kadako sang volume, this is non-bailable na. Kung mga 5 grams, pwede ka pa maka-avail sang plea bargaining. Amo na nga sa mga maka-avail plea bargaining agreement, i-grab ginila ang opportunity. Amo na gani Bomberlin nga ako nga na tingalahan sa ila nga gintagaan na sila tsansa nga sa ilang temporary liberty. Wala pa nila ginagrab. So ang istorya ko ni sa ilang hindi na kamo magbalik. Kay kung magbalik pa kamo sa sine, wala na gid sansa nga makagawa. Kay ang ini ang gausar ng mga user, mga PWODs ni person who use drugs. Do pa rin na sila may mga masakit Bomberlin mo nga kabudlay bulngon. Pero ang programa sang city, programa sang barangay, so ma-join venture kami together sini para gid sa ila. Sir Regina, sir, may mga kabataan man, sir, no? Yes, Bomberlin, may ara. Pila kabilo ganito, sir? Tatlo ni Bla mo, ang bata niya. Hindi kaluoy ni kay Duha man ang kay Alvin.
Oo, daw na duha mga Alvin. Tiya kay Regina, duha na gida sila sang bana niya nga wala sa luyo sang iya mga kabataan. So amo na gani ang last niya na problema sa parole and provision ang kabataan. So wala man nagkulang siguro ang parole and provision, wala man nagkulang ang barangay. Wala tada mahimo kundi atubangon nila ang konsekwensya nila. Okay. With this po ng barangay, si Sarah Aurelius. Thank you again, sir, sa time ni mo diri sa Bambaradyo Bacolod. Again, good Thank you, morning. Ma'am Berlin. Okay. Mama Grace. Okay, sige. Sige. Maraming mga salamat kaya po ng barangay, si Sarah Aurelius. Manay nga gusto natin yung mga po ng barangay, bala no, ka mga palahambala bala. Dahil sunod kilalagi dyan mga pumuloyo wala dira sa barangay. Bumbo Grace, balaan mo gina kung kilala sa punong barangay ang mga pumuloyo sa ilang lugar. Kay anytime interviewon mo yan preparado, no? Yes, maka-plastar agad balaya kon anong background daw sini. Kung sa bagay, kung basihan nato ng payagan ni Caprilios, wagin sila yan nagkulang sa pagpaintindi, paghaylo, sa kay Alvin nga untatan na. Diba dyan mo sang una mga figurines na ginalibod niya ni? Yes, Ma'am Erlyn. Aside sa mga kapulisan nga nagamonitor man sa duha ni ka mga HBI, especially kay Alvin, ang barangay 1, no, sa pamumuno ni Caprilios, sunod Ma'am Erlyn, ang ila di nga giho, no, ginamonitor man na di sila, kag hasta nga nagsaylo nag-arkailaman lugar, diri man sa mga barangay. Oo. Si Gina, gani, si Regina, gani, taga-dira gid siya, no? Ano gani? Yes, Ma'am taga-diri man siya. Bali, sa din sa gani, sa Purok. Tangigi. Purok Tangigi, si Regina. Si Regina Lison. Sa Lison, pero ang mga barangay, Ma'am Erlyn. Okay, amo man gyapon nga barangay. So, bali nagrenta sila, si Alvin yan nagrenta dira. Natabuan lang niya galing aramanda si Regina. Base nagaripak sila ng guro? Posible, no? Kay nakita man to kagina sa bag nga ito, no nga ara sa panginakop ni Alvin, madamo sa mga heat sealed transparent plastic sachets aside sa mga pito ka not tied plastic sachets. Bomber Erling. Ay nabalang way pa bala na pangripak ka, Bombo Grace. Do bag mo lang bala hulog sa ila? Oo, bali, may buhin na Bomber Erlyn. Mga 4 grams siguro, more or less. No? May lang kayo na, na dakpan sila, nakuha ang bilin sa ila kay halini sa La Carlota, kuno mo. Oo. Imagineon mo na, alin sa La Carlota. Tiyang naghatag sang dira sa La Carlota, amo pa na ginatumod kung taga-diin naman to siya, di niya ginkuha. Yes, amo pa na ang ginatumod subong sa aton mga kapulisan kay damo ni sila na monitor, madugang pagid ni posible kay tungod sa pagkadakop sang duwa kay under interrogation pa ni sila, Ma'am Berlin, no, ang duwa ka mga suspect kagina. Sige, aton nga pag-komenda sa aton mga otoridad, karami man lang sa aton city director ya kay bisan kagahon niya galumpat, no, kagakadto, no, Bombo Grace. Yes, so very lucky. Buat gani ako kasi iya kagina. Wala ko kilala. Oo. Balan mo kung kaysa ang presensya balasang leader sa kung ano ba na darayang organization. Kung may mga accomplishment bala pareho sini. Ang presensya sang leader bastante na siyang inspirasyon kag motivasyon man para sa mga nasakpan niya. Yes. Ibala namin, ginayang mga ginakomenda kita sa maayo nga nahimo naton. Pero sa nga to, sila mga otoridad, ginagahan sila mga pagkilala, maban sa mga soldiers, mga wounded in action, bala, Bombo Grace. Sakto, ginabang Berlin. Kagti, man kay Caprilios, every bypass, ara man siya. Mabisan gamay o dako ang nakontiskar, no, ara gid ang presensya sang punong barangay nila. So duan mga ka mga suspetsado na gawad naman ticket pabalik sa presuhan. From Berlin. Libre ganing ticket nila ya. Galing daw one way ticket na lang ni subong, hindi na sila ka round trip na kay kadako gid. Yes, sobra na 10 grams. Si Regina, tanay may gina chance na nagligad na.
Di majunon mo na ginataga na ka na nag-avail sila plea bargaining agreement. However, dira na sa kasugtanan nga hindi ka na gid mag-engage. So, para masiguro sang parole and probation nga why sila nagbalik sa ila daan nga buluhaton ipaidalom sila sa drug test. Inang surprise lang nga bala. Tiyang bana ni Regina, ano ganing ngalan sang bana niya? Pwede mo ma-ask kay Cap. Anong pangalan sang bana ni Regina, Cap? Pero kulisap na lang yung ayo. Kulisap. Kulisap na yung ayo. Wala ko nalipat ko sa ngalan niya to. Basta Okay. kulisap na ayo. Bomberlin. Kulisap. Ang katondo, no? Imagine mo na nakagwa na tani sila. Balik ka na naman na sila nga duwa sumbong na una-una lang ba na yan nagapasa man ng asawa. Ang kaluluway lang sila mga kabataan na bala kaya tiway nagedya sang nanay tatay sa ilang luyo. Anyway, Bombo Grace, so thank you, Ged. Yes, Bomberlin, no? Live kita diri sa Barangay 1, no? Ini si Bombo Grace Lilwaton, nag-report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lilwaton with the punong barangay si Sarah Rillios Jr. Sa nga barangay 1 na diri sa Maya Syudad sa nga Bacolod kay taga-dera ang ining nadakpan na kay nasang kagahon ng narecoveran sang 1 kilo kag 1/4 ang balor sang kadamuon sang illegal nga druga nagabalor banwa ko ni baligya ini 8,500,000 pesos. Amo nang kadamo gid sa mga nagkaganyat nga magdusol sa illegal nga druga kay easy money, no? Amo na sila nga nila bala nga kulba lang ang kapital mo. Hapos man ang gani galing una lang na yang inyo yang swerte. Madimalasan madakpan gid ka mo gyapon. Kay nga why man nagaunta tangaton sa mga awtoridad sa pag-gather sang report mga impormasyon nga ginhatag man sang mga upod man ninyo nga una na nga nadakpan. Amo na nga basta madakpan na gani ang upod ninyo sa grupo, laylo na, pahuway na. Kay mahatag naman na siya impormasyon sa aton sa mga otoridad mo siya, upod pa ko ito mo. Tindalahigon mga tudlo kagid matultulan kagid sa aton sa mga otoridad. Iba na dira ting rason ninyo kapigaduhon, way ka mo ubra. Pero lang tawan nyo bala kung ano kadabo nga kabuhi ang ginahalitan ninyo. Kaluoy sa inyo nga mga kabataan, mabilin sila nga way nagid sila ya sa luyo nila sang iloy kag amay. Pero sa kanayrihin na nga ni, naka-avail na tanis ang plea bargaining agreement. Pagbaybas, positibo na naman. Meaning, ginatagan ka na taning kahigayunan for your liberty, basta masunod mo lang na dira mga kondisyones sa kasugtanan, kaya mo na gani nga ginakatawag siya nga plea bargaining agreement. Meron ang kamo kasugtanan, mahilway ka, pero masunod ang ini nga mga kondisyones. Ini ka na magduso sa illegal nga druga, ini ka na maggamit, para masiguro nga way nagagamit, kinapaydalom sa drug test. Di kung positibo ka, welcome back na naman sa prisuhan. Tanim pagwa ninyo, way na kamo dira sang moto yang nga I shall return. Kundi hindi naged kuya magbalik. Kondra pa kamo sa tupad sa inyong mga kabataan nagaripak abe man nila yung kung husto man ang nakita nila halin sang gagmay pa sila. Pagdako nila maduso naman sila illegal nga druga because ang pagpati nila ti okay lang na ginahimo sa ilang mga ginikanan mo. Ti kabahin ginatani sa imong nga responsibilidad bilang ginikanan ang pag-provide sang pagkaon sa imong kabataan, shelter, ano paged, basic rights of a child, edukasyon, maayo nga nutrisyon. Di paano manabing matatapan ninyo mga kabataan ninyo kaya na kamo sa sulod sang prisuhan?
Kung na kaisa do hindi pa naton niya mabaton niya nga sus mga iloy pagidya bala. Mga iloy pagidya nga ma-afford ninyo yung mabayaan ninyong inyong mga kabataan, no? Because lang gidya sa pagluso sa illegal nga droga. Kung kaisa mabaton-baton tapagawa kon laki ang nadakpan sa bypass operation. Pero kung babayi, especially iloy, nakagagmay pa sa mga kabataan, why niya ganapanumdum ang mga kabataan nga kumadakpan siya, amuni ang madangatan sa iyang mga kabataan. Kung sa bagay, in the first place, why niya na sudla ng abo ng illegal nga buluaton kung ganapanumdum niya mga kabataan niya, no? So kudos sa aton sa mga otoridad headed by Police Colonel Thomas Joseph Martir, abo nagbentaha ko ng aton City Director taga Bacolod gidya, no? Era gidya concern sa syudad sa Bacolod mismo. Di ka nga ito sa mga taga-din nga mga parte sang Luzon to yung mga manul to yung sila yung mga nahuya bla. O sa bagay ni mga graduates sa Philippine National Police Academy. Ginatudluan ginada sila nga ba sa mayara gani sang katapos ang media may mga operation, accomplishment report o kung ano man ang mga issue na ato banghalang bla. Pero pagkabot din sa Bacolod do mga manul. Mayo ba ni aton si director yung kami sang kaagahon niya makita mo yung kundi ng operation. Ang presensya bisang isa ka leader amo malang nang nagaserbeng inspirasyon kag motivasyon ang bisa na paano do gina-comment ka na bala dira man mismo. Ginadayaw ka sa imo hinimuan because hindi na epektibo nga mentras santo na lang nga bala kung ano na lang nga dira mga kapaltahan na mo na lang na makita. We are more inspired, we are more motivated kung ginadayaw kita, katitawo man lang kita mo. So naman ang gabi, hindi malipay kung ginadayaw, di ba? Aba nga mayara sa mga award na ginahatag sa mga uniform personnel, sa mga wounded in action ng mga soldiers, sa mga kapolisan nga naka-perform sang maayo because inspirasyon mo na motivasyon mo na kag kanami gidya pamatsyag mo nga ginadayaw ginakilala ka. Sang-sang ginalantaw lang aton nga mga kapaltahan. 9 minutos sa Banwa na bilin, nanda sa alas 9 sa aga, pagbalik na to na istorya hanta kay pinirmahan na kapo ni President Bongbong Marcos. Sigurado na gid niya. Why na gid niya damo yung mga hulat-hulat ka pa, kung ikaw abidra gusto nga magkandidato, o kung incumbent ka man subong nga barangay official, kaya sigurado na gid niya why eleksyon sa Disyembre 5. Ang eleksyon sa barangay pati gayonon sa masunod nga tuig bulan sang Oktubre. Balikan din natin ang ikawad dato na si punong barangay Noli Villarosa para sa reaksyon sa mila ka mga punong barangay diri sa Maya Syudad sa Bacolod sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Mga kabombo at ka-Star Kung ang Nation, ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino ng Dinagyang 2023 isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan anulang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa 9 minutos sa nakaligad sa tanang alasan Wava Saga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bumuharay Big Time. Natoldo ka na ba nga paghawat-hawata sa mga income benta kag gusto nga magpadalagan sa patigayonon kontani nga barangay SK election sa Disyembre 5 kay kahapon ginpirmahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang layi nga nagapostpone o nagapaisol sang barangay and sang Guniang Kabataan elections nga natalan na Disyembre 5 sa mga tuig padulong sa ulihi nga Lunes sang Oktubre sa masunod nga tuig. Last Monday sang Oktubre tuig 2023. Ginpirmahan ni President Marcos sa Banwa ang Republic Act 11935. 11935 sa Oktubre 10 kahapon ginpagwa sang palasyo sang Malacañang Banwa nga ginpirmahan na sa aton nga Chief Executive. Sa idalom sang bag-o nga layi, tanan nga mga incumbent barangay and sangguniang kabataan officials kinahanglan nga magserbe until nga ang ilang nga mga successors are elected o kon sila ang na-remove o kon na-suspend bangod sa kabangdanan. Ang elected barangay and sangguniang kabataan officials terms of office ang magasugod Nobyembre 30 tuig 2023. Kag makaligad ang 3 ka tuig, mayara na naman sang panibag-o nga election nga patigayonon. The next elections will then be held after 3 years. Sa statement na dari Banwa, ginapahayag ni Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia. Sila ang magakomplya sa sining nasambit ng alayi even as they continue with the preparations for the elections. Kay ang postponement sang pinili ay magahatag sang dugang nga ligwa sa COMELEC nga at least bisan na paano makapadayon sa nga voter registration. Kag masiguro nga mas madamo nga mga pumuloyo ang makapakigbahin sa pinili ay may mga adjustment adring nga patigayon no sa calendar of activities. Magapagwa lang galing nga diri sang announcement ang COMELEC at the soonest possible time mag-revisit man sang existing and planned procurement contracts related to the barangay and sangguniang kabataan elections and act accordingly with the best interest of all parties in mind. Ang postponement ang gani maghahatag man sa COMELEC sang oportunidad to further institute education and information programs for the benefit of our electorate and prospective barangay and sangguniang kabataan
election candidates. Kaya ting iba na sini tani nakapreparar na mo. Nakapreparar na kung tani ang iban para nga makapadalagan. Parang hindi na sini banwa kating iban na mga pumuloyo silingan nila. Saan pa ni kita makapatigayo na sang eleksyon man? Kay duha man lang ang impiang bang duha man lang ni kabagay. It's either nagpasalamat ang ako na lang Bombo Mike. Duha man lang ni kabagay, it's either mapasalamat ang mga pumuloyo kay ma-extend ang pagserbisyo sang ilang mga incumbent na barangay official subong kay okay sila ya. O kung maayo sila yung mga barangay officials. Kung hindi naman niya gani iya performing, ang ila sila yung mga barangay officials, di maprolong na naman ang agoniya sang mga pumuloyo. Daling kate ko na sa bagay, magasto ang COMELEC sa masunod nga tuwig, kag pati kayo no, ng eleksyon sa mga tuwig, amo malang nagyapon, amo malang nagyapon, nga kantidad sang pondo ang kinanglanon. Kaya kung sa bagay nakasugod na ni gani ang COMELEC sa pag-print bala. Sa pag-print sang mga balotang gamiton sa mga kabarangayan. Kaya banti manual man lang niya nga ton nga eleksyon sa barangay mo. Ang sulat-sulat lang niya bala. Sulat ka dirang ngalan sang isa ka po ng barangay. And then napito ka mga barangay kagawan. Sa sanggunang kabataan, ti amo mana. However, amo na naging pirmahan sa nga to na sining Presidente Banwa ang ila naman ng yamo is why naman kitabi may mahimo. Kahit amo ni ang naging na desisyon sa nga ton nga kongreso. Ako lang tawon na to, nga ton bilang mga lawmakers. Amo ni sagad nila ka tuhil, no? Amo ning sagad nila ka palibog nga daw as if why nakataya sang iban pa nga dalagko nga mga problema diri sa may pungsod Pilipinas. Hingabuton naman nilang mga punong barangay kag angara sa may sangguni ang kabataan. Ang naluyan lang nato niya to mga nagpila bala nagliga diya nga sus. Pero teman tong antos nila to, no? Agwanta nila sa pagkalaba ng mga pila ng iban. Gabi pa lang niya nagapila na para nga makauna sila yung pagkabwas. Iba na ganyan, nagadala-dala niya sa tent sa mga pilahan nilang sagwa bala sa mga registration centers. Para bisan paano, hindi na sila magapauli, yung makauna sila yung pagkabwas. Ang ending, i-postpone sang kongreso, pinaagi sa sining hagna ang eleksyon. Diba siling sila titani temprano pa kamo nagdesisyon. Temprano pa nagdesisyon, at least gawin ni na patigayon sang COMELEC, ining registration banwa, or napalawig manabi nila. Nadugangan ang mga inadlaw sang voters registration para nga doon nakatadkata na balang mga gusto nga magaparehistro. Te subong why naman kita may mahimo kay kundi amo na lang ning pagasundon. Why na sang eleksyon subong nga December 5 banwa kundi nga pulaton na lang naton para sa October sa last Monday sang bulan sa Oktubre sa masunod nga tuig. Kung sa bagay, less than a year man lang ni gani. Sa latest ring announcement sang COMELEC, voter registration will resume during the last week of November until the last week of May. Amo nigin pahayag subong nga aga ni COMELEC Chairperson George Garcia sa November, mag-resume na naman na sila. Kasunod ni sa pagpirma na ni President Bongbong Marcos sa sining Acta Republica. Kaya siling nila nagligad ang additional funds
kinahanglanon na naman para sa barangayan sa Guniang Kabataan elections kung na-postpone ni siya sa isa ka tuig. Again, voter registration will resume during the last week of November until the last week of May. Subong ang aton nga poll body mga kinahanglan na naman sa dugang sining pondo ang postponement of the barangay and sa Guniang Kabataan elections. Nagakahulugan man sang extension sang voter registration period. Amo tong na-mention naton kinanunsyo sa buong aga ni COMELEC Chairperson na George Garcia last week sang November mag-resume naman ang voter registration last week of November until the last week of May. Again, last week of November until last week of May mayara na naman sang voter registration. Kag magakinahanglan sa dugang nga pondo ang COMELEC kaya ng extension sang voter registration period mayara na naman sang pagsaka sa numero sang mga registered voters. Tidugang na naman nga mga balota ang iga-print adre and the more precincts, more supplies, and more staff nga kinahanglanon ilabi na ang ining mga personnel sa Department of Education. Kay sa hearing nagligad sa Senado, ginpahayag rin ni COMELEC spokesperson Rex Laudiangco, John Rex Laudiangco. Kapag ipinagpaliban ng ngalalan ang mangyari po kasi magtutuloy po tayo ng voters registration pagkalabas po ng bagong batas. Dadami ang ating botante at habang dumadami ang botante, kailangan naming damihan ang presinto. Parang hindi sila maglinoto kagte syempre mas damo nga mga presinto, mas damo man nga mga manunodo ang mga bantay kagamo ni mag-facilitate sang election. Yara sa piyak kalinya, isa sa mga punong barangay diri sa mga syudad sa Macorad from Barangay Tangob, si punong Barangay Noli Villarosa. Kap, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. May agagit pong Berlin, kag may agagit sa tagplamati mo sa programa Bombo Berlin. May agagit. Ginapirmahan na ni President Bongbong Marcos ang ining laying nga nagapaisol sang eleksyon sa barangay. Expected na ni para sa imo? Ako daw hindi ko excited siya na Berlin tungod ang gusto ko kaya madayon ang eleksyon eh. Hindi pangamuyo ko ganing hindi mapirmahan, hindi ko napirmahan niya, di wala kita mahimo. Kaya gusto ko ya nga madayon ang eleksyon tungod nga expire naman kami, kapila na na-postpone. Tapos ang gusto man siyang iban nga siyempre magdalagan man kapitan, gusto man siyang iban magpapili man siyang kagawad. Tungod nga kadamo man siyang mga kandidato nga mga gusto magpapili kapitan nga mga maayo man tinutuyo sa barangay. Damo man ng kagawad gusto magpapili sa barangay nga maayo man ang tinutuyo buong Berlin. Saan gani ka mo sir nagpungko? Kuya sa pagpungko ko dyan, since nga pagpapili ko dan 2013 o ti 2013 nag 5 years so nag-eleksyon sa 2006 sa 2018. O nag-eleksyon kami. So dapat supposed to be may election kami sa buong gitya ka December gid or ini nga October na. Kasi ma 5 years na naman kami. 5 years na ka mo sir sa next year, no? No. Kapila na nga dan ma-isolation na to. Kapila na tatlo na ma-postpone. So ang ako para mo sa ako niya personal ko ding opinion ko. Wala ko pa mo okay lang kuya kung may ara naman yung mapilian sa nga kapitan sa barangay Tangob. Kaya ako gani tungod kay Miraldi pagtaog gagit ako yung naglisensya kay Kuya Anisli si Yaya ni Kumiyor taga Ecobra. Kay ang gusto ko kay nga nga maobra ang makita ko kay galipot ko permi Berlin ang kahigko sa siyudad sa Bacolod ang basura galinapta. So amo na gani gusto ko nga pangayoon siya obra. So naglungo siya kay gusto ko gidya kay siyempre kakapoy man magkapitan nga ang imuupon pala
Hindi ka man komportable kag wala man niya handom niya sa pagpulig sa akon, wala man niya handom niya sang ilay sang kuan bala bilang kagawad nila. Kadamo sang kagawad nga maayo, damo man kagawad nga sa lawayon. Tungod ang ila ang self-interest nila ya, ginausar nilang ka majority nila ya sa mga wala pulos. So dapat siya usaron nilang majority nila sa pagbantay sa kwarta sa barangay. Kaya hindi ang kwarta sa barangay hindi man ay kagwa kung wala sila sang resolusyon. Sila mala na iya maka-authorize permit sa punong barangay. So wala isang anomalya ang barangay tungod every time nga every single sentabo magpagwa kwarta, nagahambal ang kagawad, authorized to punong barangay to withdraw, authorized to punong barangay to purchase kung ano mga black loan, authorized to barangay, punong barangay to enter into contract kung ano man nga kontrata ang amon nga amon pag-intrahan so on development sa amon barangay. So wala iya hukus-pukus sa barangay, puro lang na iya istorya sa kasagingan. Ang kagawad yung daan niya amo na iya nagabantay sa kwarta sang barangay mo. Para ito ba lang negada, sir, may mga JO ka mo dira yung pila na kabulan to ay sila na sweldohan, no? Because man sa pila man ka mga barangay kagawad. Bomberlin, ever since sa pagpapili ko, wala ko nag-influensya sa mga barangay kagawad. Tungod ang pinakanami, no, ang kagawad hindi mo influensyado, makakwan pala sila. Tungod ang barangay dapat check and balance. Paigida yang obra sa kagawad kay lain-lain man yang obra sa kagawad kay kapitan mo. Lain man sa local government code, lain ang obra sa kagawad, ang function and duty siya. Lain man ang duty siyang kapitan, lain man ang function and duty siyang aton nga tesorera, function and duty siyang aton nga secretary, lain-lain man. So inaetan kung ang kagawad mga maayo lang, no, wala sila sa ilang personal interest, wala nila gina-hosted sa kagawad, ang kapitan, wala yung problema tungkol kami sa barangay takong independent kami mo. So mo na nga gusto ko gidya, kwarta kami ang gusto ko gidya nga dapat madayon gidya ang eleksyon. Kagang akon gani ginaayo, nga kung expire na kami, o pwede kami kung wala ikaw ka perform nga kapitan, pwede ka pa nun. Dapat mag-intervene ang mayor sa sila ang mayor sa syudad. Braslet si ang mga kagawad nga wala man niya ka-perform. So dapat nato na pahilinon kay kuan na mo ng lapse na ang amon nga kontrata bilang kapitan kag bilang kagawad. Dapat investigaran kami kung nag-perform bala kami sa barangay, maayo bala kami nga kapitan, maayo bala ang mga kagawad. So dapat further investigation sa aton DLG, sa aton nga city legal, na kung wala ka man niya ka-perform, pagway nagpalinon ka. Hindi na kinanglan niya nga mag-extend ka pa. Palinon ka na. Kay siguro I think nakita ko, dapat tanan nga expired na, palinon na kung wala ka man ka-perform. Kapitan man o kung kagawad, amo nang ginaayo, Kuya Bomberlin. Kay dapat, sir, may election kita 2020, dason ginisol naman 2022, ginisol na naman 2023. So amo na gani ako ang sentimento ko, ako nasubuan ko nga naging atras naman ni ang eleksyon. At niya bago nagdaog nga atong presidente si Bongbong, hindayon niya na lang ang eleksyon. Let's to the decision sa mga tao kung maayo kaya nga magpapili kapitan, magdaog ka, subiit. Kung magdaog ka man yung kagawad ka, subiit, wala yung problema. Ang magdesisyon man ang pumuluyo mo. So nga kung this time kay Arene postpone na. So ano ang amo nakuha? Anong ato nakuha kay postpone? So kalbaryo sa barangay. Ako dapat mag-intervene ang DLJ, mag-intervene ang syudad. Na dapat kung ang kagawa, ang kapitan wala ka-perform, Islan siya. Kung wala man niya ka-perform ang kagawad, Islan siya. Kaya tungod expire na kami, ng holdover na kami po Berlin. So dapat Islan gid kami kung kapamati man ng DLJ. So dapat nila nga dapat Islan na ang kagawad, Islan ang kapitan kung wala man lang ka-perform. Ang postponement ni Abi, sir, nagapalawig lang bala sa agoniya sa mga pumuluyo para sa mga barangay nga waya naga-perform ang mga barangay officials. Yes, Berlin, ako wala problema. Kay wala mo gusto nga matarong gid ko nga kapitan nga maayo man gid ko nga kapitan, wala man gid ko na pero nakita ko man nga nagpailik ako. So ang abansi ko sa first ko 609 lang. So pagpa-re-elect ko, ang abansi ko sobra 4,000.
So meaning nagustuhan ako sang tawo. Ang wala sang kagawad nga isa sa barangay Tangob nga nasubrahan niyang boto ko o kung naparayusan niya lang ang boto ko, wala. So meaning ang decision sang tawo, mag-perform ako nga kapitan. No, so amo nang ako ya gahipos lang ko superting pangamuyo ko ya nga dapat madayon gid yang eleksyon. Oo. Kay para once and for all, ay damo man mapapili iya nga iski nga maayo. Damo man mapapili nga kagawad nga maayo. Damo man mapapili nga kapitan nga maayo. So ang desisyon sina yang tumuluyo man. Oo. Pero sir, hindi ka na magpadalagan kung madayon tani niyang eleksyon? Kung itagaan ko ni Mayor Albi Obra, hindi na ko magpadalagan. Okay. Siyempre, ang pangabuhi sa barangay, si Pablo Bomborlet, pagkapitan ko ya, bisan bisikleta, way ko kagi bakal sa barangay. O bisan balay ko ya, pangarkilala nga ni ko. Tungod ubos-ubos ko, kita ko ya, tungod nga sa pagdalagan ko kapitan, ang kontra ko, tao man sa mayor mo. Oo. Mayor mo, ikaw man tao. And then sa pagdalagan ko, yan ibing sa iya ginibing. So, perte kakapoy, 6 years nga ang akon nga ang agoniya sa barangay Tangob. 6 years nga kontra mo ang mayor bala. Oo. Si Pabla ang mayor ya wala gani gahatag project sa barangay. Ang imuon niya lang ya pailan kaso ang kapitan. So, Oo. grabe nga ako ya amo gani nga ako medyo isa ako ya kakapitan nga nasubuan. Wala iya sa politiko nagbulig sa akon pagpapili ko barangay kapitan. Nga nag-amot malangari ari kapnuli, papili ka, o ara ang amot ko. Bisan isa ka kilo nga talapia. Wala ko yung kagi nga may naghatag sa ako. Unlike sa iba nga kapitan, tagaan sa kamilyon, tagaan 500,000, nga pagpapili nila kapitan. Ako yung Berlin, wala. So ako, this is not my personal. Bisan wala ko yung dinadahan. Dumdumon lang ako yung isang proyekto sa akon barangay. Pero sir, hindi para sa akon. Project lang yung akon. pero sir, hindi pa ni mag-end ang imong nga term, no? I mean, May second term mo pa lang may isa pa ako Berlin. Oo. Pero medyo masubo-subo. Bisan maperte ako, wala po ka problema. Oo. Kaya ang tao mo na inagdesisyon. Pero gusto ko dapat niya may pagbago ang barangay Tangob. Isipon mo Berlin, 7 kagawad, 5 ang kontra. So, mayo man tanay kung kontra, mayo ang pag-obra, mayo ang trabaho, wala galibot sa mga sa among barangay. Tani maglibot sila, ipakita. Si Pabomborlen, sa syudad sa Bacolod, siguro sa bilog ng Pilipinas, ang ako na nga kagawad, wala kagi obra barangay ordinance, may isa ka bilog. May once nga Why? barangay ordinance, ang amon tax ordinance, kadako sa amon barangay tax ordinance, wala maislat, hindi kabalo mag-ulubra Bomborlen. So kalaway man nga ako mapaubra, kagpapirahan ko lang sila. So, hindi mo na yakon, ubra. Kalaway, kahuluya, Bomborlen ang barangay Tangob. Medyo nasubuan kita ko. Tungkol nga, isa ka ordinansya, wala iya may naubrahan ng barangay Tangob, barangay Kagawad sa barangay Tangob, Bomborlen. Galing ka ti permado na rin siya, sir, sang presidente. Tiwanan kita mahimo. Abo na lang niyo, lato na lang ang October. So, ang ako na bisan sa bahulat, okay na. Pero dapat kami ma-intervene ng syudad, ma-intervene ng DILG, nga dapat papanaugon, kung sa akon, kung papanaugon, kung wala man ko perform okay. Kung ang kagawad lang, expire na mo, all over na, so pwede sila mapahalin. Hindi lang ako yung abogado, kaya nga, wala ka man gi-perform. Ano, kung nasa imo nga honorarya nga, lapit 5,000, tapos ang imo na yan, imo personal nga interest yan nga, ang isipa bala, ang kagawad nga elected, hadlok sa ang kagawad nga ginkuan lang ginapuint, hadlok yang appoint ang ginilik sa tao sa appointed. So din kaya kakita mo na kagang diferensya ni Mayor sa una, kay isa man lang ang kagawad na mo nag-resign, dapat wala yan na lang ginintrahan nga nag-appoint sa isa ka bilog. Kaya pito mo maka-perform, bisan duwa pang madula, maka-perform ang yapon ng barangay. Ambot nga ginapuwin, ay, amo kitang mapatay man ako, Bomborlen, hindi ko malimtan ang kainit ko sang mayor sa syudad, sa una, Bomborlen, tungod, ginintrahan niyang barangay Tangob, na wala man siya ganit sa proyekto sa barangay Tangob. Gini, abi, sir, ang extension, abi, sang election or ang postponement, daw ginakuha bala ang kinamatarong sa mga botante nga magpili. Kung basa, alang taon na ito naman na sa Facebook, Bomborlen, daw nainit ako, kay gusto ko tanaya, madayon gid ang barangay eleksyon. Kay wala man na iya siling kung may kwarta ka,
on ano ka sa barangay mo, kiti ang tao mo na yung desisyon kung wala kaya perform kung ano kaya klase ka kapitan niya, hindi kita yung tao mo. Kaya ako natistingan ko na Yabong Berlin, in kontra ko sa mayor mo, in kontra ko sa mayor, kinpadabuan GO, so nagdaog ko ya. So, amo na ganing ako niyang ang akon pagserbisyo sa pumuloy sa barangay Tangob, ihatag ko gid tanan-tanan Buong Berlin tungod nga ginpili isang tao nga maging isa ka kapitan, si Pabla kauluya maging leader ako Buong Berlin kay kung manaway ako sa amon na barangay sa mga illegal structure, sa mga legal parking, wala ko ordinance nga ginakaptan. Paila naman ko kaso abuse of authority. Tungod wala ko isang ordinansya nga ginakpan mo. Pagkasaway ko kay sa hindi na kuya kasubol tungod nga wala ko ako sa ordinansya nga dapat ko implementar sa amon barangay. Even na sa mga motorcycle nga kun din mo parking amo na lang ng akon ayo-ayo sa pagsaway. Tiyang balon kadayon nga wala man ordinansya kap hindi kami di ka parking. O wala man sa ordinansya kap nga manakop kadi. Katawa bala. So wala gid ako padawog. Ang kaso ko yung Berlin 163 abuse of authority. So lantaw bala amo nang gisa nakita ko bala ang mga garong parking, wala ako memo. Nagasulat lang ako sa syudad sa Municipal Office sa Bitaw na nagapangayo ako sa assistance nga nagapabulig sa mga rong parking da illegal structure. Parang mga illegal vendors, amo na nang ako mahimo Buong Berlin, pangayo na ako sa assistant sa City Legal. So amo na ako sa postponement Buong Berlin. Nasubuan gid ako nga na-postpone ang barangay election Buong Berlin. Okay. With this, po ng barangay Noli Villarosa. Sir, salamat gid sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod. Again, good morning. Salamat gid Buong Berlin. Maraming salamat kaya po ng barangay Noli Villarosa. Sang barangay Tangob diri sa maya syudad sang Bacolod kaya ay banya nga mga incumbent nga mga barangay officials gusto naman na nila nga may eleksyon na kay eleksyon sa mga tuig kag eleksyon sa masunod nga tuig amo mala nagyapon kung sa bagay ako nagustuhan na kaya ka nagkusunadahan kaya sa mga pumuloyo may anytime niya may eleksyon may kanayan hadlock no pero kung babalaan mo ganin sa kukulingon mo nga tuway ka man nga bala nag-perform, gusto mo na yung ma-extend or ma-extend pa ganing ilan sa nga termino. Kakapila na gini nga na isol. Isol na lang ang pinili. Ay, abot ko nga mo ginahingabota nila. Daw punggan naton bala mga pumuloyo nga mag-exercise ang ilaya kinamataro nga magaboto. Kaya di man naton sila malipod man ni Garbanwa kanamo man yan sa mga pumuloyo hindi na ya kontento sa subong ng mga nagapungko ng mga barangay officials. Pinag-extend sila pulo man lang kabulan. Why man gani nagasukata sa Disyembre tuig 2023. Speaking sa mga barangay, kaluoy gini mga pumuloyo dira sa may barangay Karabalan. Sa may syudad sa Imamaylan, nasubong man gyapon sila nakapauli. Kaya waay man gyapon na tapos ang ining pag-clear sa mga soldado dira kahapon may nagluntad na naman nga gambay nga mga linupok kaya nagsugatan na naman ang tropa sa gobyerno kag ini mga miyembro sa rebelde nga grupo. Subong nga aga nagpadulong dira sa area si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson para nga lantawon kung ano ginmanabi anong bahimo dira including na sang Department of Social Welfare and Development. Kaya kabudlay na ni para sa mga pumuloyo nga pila ka na yakadlaw sa evacuation center. Ang mga kasapatan nila to, mo na bang ginaulik nila. Basi mga karabaw nila to, mga nagutman na to. Mga kasapatan nila to, may nakakaon. I-check na to ng sitwasyon dira sa mga evacuation center sa Himamaylan. Bombo Dennis Rebecca, direkta dira sa area. Bombo Dennis sa report. Come in. Bombo Berlin, actually, ari pa kita dekron sa may Himamaylan City Hall. No? Kay ginapatayan subong isa closed door conference. No? In between si kay Governor Eugenio Bong Lacson, Mayor Tongsonog, kag si DSWD Undersecretary for Special Concern. No? Yusek Belma Cabrera, no? Nagabot sa Bombo Erlene Silingaga. No? So ito sa third floor sa Himamaylan City Hall, closed door to, no? Taka off limits sa media na
kaya posible maginatalakay sila sa programa kung anong o ginatagaan karon sa briefing, no, si Yusek Cabrera sa serious sitwasyon ng mga ka-evacuate sa aton. Kay as of kapon Berlin, ang aton nga data nga ginahatag sa aton provincial social PSWDO bagay kay Ma'am Marley Garcia, naglabot na sa 18,236, no? 18,236 ang total individual of evacuees, no? Sa 18 tanan ka mga evacuation area iya sa may syudad sa Kamaylan, no? Ang pinakadamo mo nang dito sa may Regional Evacuation Center, no? Kaining mga evacuees mo gikan ni tatlo ka barangay mo, barangay barangay Karamalan, barangay barangay Tres, no, kag isa pa gini barangay Bumboylin, tatlo ini ka mga barangay. Karabalan, Kabadyangan. Barangay Karabalan, Barangay Kabadyangan, kag barangay Tres. Kaya sa barangay Karabalan, ang ilading nga mga evacuees, Bomboylin, damo-damo na ni, no? Mga piranig ka pamilya na doon sa Karabalan, mga 3,795 families. I-compose ini Bomboylin sa mga 18,200 plus, no? O yes, mo sa 18,000, no? Sa Karabalan na so damo gid sa area sa Karabalan mo Berlin nga ari pa karon sa kay iban nga labot sa Regional Evacuation Center kay kung may mga iban sa ila ara abi sa pamilya nila nag patupli for almost a week na. Duman sa aton nagplamati amo maning adlaw Huwebes sing aga mga 5:30 6 dito ginagsugod ang inquirente subong 1 week na Bomboylin. Ang mga sukat na gid ya subong nga Huwebes sa Bombodanes. Yes, okay, nagligad to October 6 mo. Dito ginagsugod ang bakbakanay mga 5:30, no? Going to 6 o'clock sing aga. Dito sa may sitio Sigang, no? Barangay Karabalan, subong Huwebes na magkasukat na isa ka semana. So ining mga evacuees naton ari pagyapon sa mga nanitoing evacuation areas. Bomboylin di pa kabalik. As kahapon, report kagabi man ko patigay man sing briefing si Brigadier General Inocencio Pasaporte aton 303rd Infantry Brigade Commander na kay Governor Lacson Capon. Kaya matagpasalig ni General Pasaporte nga ginatinghoan gid nila nga sa mga dali nga tinion ma-clear ining mga sitio nga may ang mga pumuluyo nag-evacuate, no? Kay para mapabalik na, no, sa ila silitag sa iya ka mga puluyan kasi naton as of today wala pa gyapon sang may mga nakabalik nga mga evacuees sa ila tag sa kapula kahapon kay Bomboylin tibla may encounter pa tong tabo naman gani. Nga mo lang kati kay suno ka General Pasaporte hindi man sila mag padali-dali nga pabalik ko na mga pumuluyo sila balay sila mga sitio kay base bala may matabo naman nga mga enkwentro mas mahasol pagid ang mga pumuloy kay may mga sunod sa militar nga may mga traces pa mo sa mga posible presensya pa, no, sa mga armed NPA, no, sa sining mga pila kay mga sitio sa sining mga barangay nga ginibatan naton, Karabalan kag Kabadyangan abi Bombo elen kay ini mga nabukid na ini nga area o sa Himamaylan Bombo Arlene, no. So karon wala tadi kon ano ang bulig, kay tingko tayo si Yusek Cabrera for concern sa DSWD kung ano ya ang mahatag man nga bulig directly from the National Office ng DSWD sa sining mga evacuees, kay naton ari pagyapon sila ya sa may ilat ditag sa mga evacuation center kay after the Kramo Berlin sa closed door meeting na dire ang aton informasyon nga mismo si Yusek Belma Cabrera base magakadto, no, sa pila ka mga evacuation center,
magbisita para mabalaan kung ano gid ang aktual nga sitwasyon, no? Kakapoy ginabi Bombo Dennis nga nagatinira ka pala sa may evacuation center. Sang ato gid sila sa ila yang mga balay bang mga naulikdan nila na makasapatan nila yang siwa paganito na himos wala paghalin nila. Ti okay lang na yakon ang mga kasapatan nila to may nagabantay man tani pero wala man sila gin panugutan abe for those residents nga why pagidya na clear ang ilang nga lugar. Correct. Kita base bala kon masalaan sila blan ita man mapulong, Oo. no? Nga base iluwat may lag sa naib black bumalik to sa ilang sitio kag makuan sa bla timingan matrap sa dito ti mabudlay man, ha? Tagsak tagi budlay gi magawi kuno ara kasi evacuation center lang gid si imo yang pulian mo. Bisan to dang regional evacuation center di nga kanami gid na way problema, kumpletong facilities, puti mas lain niya ang giho mo kuno ara kasi mo balay. Okay, Sa kadamuon na nila, wala mo din. So sa pagkakinuot, pangadana, subong, kainit. Bisan na mo ni oras, so gatagi itin ang init. Di kung damo ka mga sa evacuation na center, bisan na magpaligo mo lang, mapilila pa sila. Correct, sakto na. Amo nang medyo kukulgid, no? Sa imo normal, bilang giho, kung nara kayo sa imo sining pulian. Oo. Kaya tingis kadamuon sila na. Sikan go okay man, kaya may si Arman, may comfort room man, may Kita mo kumpito gani man. kung magbagyo ya, pag puas ang bagyo, kaliwas sa gidyang nga tao nga magpuli. Yes, adi after ya puli gina. Tingaling kay hindi mo sila kabalik dito, kay hindi mo sila pasudlon sa militar mo, kay hindi pa clear gid kag secure ang area. Amo naman ang tuyo sing militar nga before sila ya panagutan, kaya makabalik sila tagsa ka mga ibang area, tagsa ka mabalay, dapat 100% clear na ang ila sa nga sityo. Paiti kabudlay man bla, nga mga crossfire man sila liwat. In kaso, so muna yung pasalig manager pa sa Porte Kapon kay Governor Lacson, nga muna ginatawagin nila sa mas madaling nga tiyempo nga maklear ining mga sityo para soon mabalik naman sila o mababalik naman ang mga pumuluyo sa ilatag sa mga pulian Bombo Arlene, no? So sa part ng probinsya, sa part ng city government sing Mamaylan, wala man problema kay sige-sige man yang bulig ginatag, no? Pagi sa CSWDO sa aton PSWDO ang ning mga food pack, ang hygiene kits, kag iban pa nga kinahanglan sa aton evacuees ara man niya gina-provide man sa aton nga probinsya kag sa city Bombo Island. So ginatanaw ta ni karon kay sing base bala bangod sining senaryo base ining mga evacuees ini ginakuan pa na ibalon ta pa na subject ta sa confirm base bala matagaan man cash assistance, no? Direct from the Office of the Social Department of Social Welfare and Development Bombo Island. Amo nang ginatanaw day karon kay singaton hindi pa tato kasulod kay exclusive to karon closed door to ang meeting sa third floor din sang City Hall sing Mamaylan. Balaan ta ni, no? Kay maguton ta si Mayor kay sigaw kun ano ang ila to ginsurihan, no? With USEC, no? Belma Carbera, no? Sang special concern sang DSWD Bombo Lane, no? Tayo ginaguro ko magulog to karon, no? Base mga 11 kay schedule team 11 na kadto sila dito sa evacuation center. Tayo may ginakaroon maka-report naman kita dito, no? Para makita naman ang week after, no? Sang after sining kwentuhan ay kung ano ng sitwasyon, no? Sa aton nga mga evacuees diri sa may syudad sang Himamaylan. Sige, balikan ka lang na mo na karon na Bombo Dennis. Thank you, Gid. Yes, Bombo Island Director, dari live kitang report sa may City Hall sang syudad sang Himamaylan. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica, Director sa may Himamaylan na City Hall. Kaya nagapadulong nga mismo dira siya diya sa WDU sa Cabrera kag si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Base makalantawa karon sa may sitwasyon sa mga pumuloyo dito sa may area sang evacuation center. Halin sa 3 ka mga barangay dira sa may syudad sang Himamaylan. So, kung makapatigayon sa clearing operations sa mas temprano, pangkato na sa mga kasoldaduhan, mas mayo gida kay kabudlay katama
Ngara ka sa evacuation center kadamo panggadana sa ila, may mga kasapata na pa sila nga bilin na sa ilang balay base patugan na himo sa mga ginpanglawig kanila to. Kagabisa na sa hulag mo lang yan kag pagkaon no kun ato katoya sa imo nga balay to makautan makatula kato imo. Kung sa evacuation center kun yung giluto dira do wala na yang makaon no base malaba lang mga wala sa baho. So ni kaya makapagusto sang pagkaon ang lagi nga to kato sa imo yang puloy-an. Balikan na tayo na karon na dira sa may Himamaylan na City kaya dira si Bombo Dennis Rubica. 49 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Kulabos na nga aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita. Bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Daligid lamang sa matudtod nga numero 1. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Stantay 3 días sang nabilin, antas sang adlaw sang Pasko. 73 days to go before Christmas. Sige, danay kita buwas sa moman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus, ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bagong nga suginanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ato naman si Inday Leoneho. Aga pa niya nga ginaistorya ang iya mga tanom. Kag ka mga nami patanan. Ang iya mga bulak, ka mga nami tulukon. Doon nagayuhom sila kung tulukon mo sa malayo. Kag ang mga tanom nga ina ang nanging kalingawan niya. Kag nakita ko nga, malipayon siya. Bisan nga wala siya nakapamana. Nalingaw siya sa iya mga tanom, kag sa iya profesyon bilang isa ka manunudlo. Ano, Day? Ma-ekskursyon ka mo? Oo. Kanday, sino ang mga kaupod mo, Day? Ang mga kaupod ko man nga mga maestra, Kahibalo ka, may meeting ang kooperatiba. Kag nakasugta namon, nga didto na lang hiwaton sa isa ka resort. Para bala nga, lain naman haw. Kay kaburing man nga permi lang sa eskwelahan. Ma-overnight ka mo? Depende. Apang madala na lang nga daan ako sa mga kinahanglanon ko. Kag Elma, ati panon mo gisang maayong akon mga tanom, ha? Hindi kagid magkalipat sa pagbunyag sa ila sa hapon. Ati, hoo, Day, Wow! Katahom gid sang duog nga ini, no? Amo matuod. Ang mga hilamon kanami, katambok. Kasiri gisang ila kulor nga green. Manami siguro ang duta diri mo. Husto ka. Kag may napinsaran ako nga buhaton. Ano ina, Leonie? Madala ako sang duta nga halin diri. Ano? Oo.
Madala ako sang duta pa uli. Kag anong buhaton mo sa duta? Nadumduman ko, abi nga may bakante pagali ako nga misitira sa garden ko. Amo atong butangan ko sang duta nga dalon ko. Ay sus, kabugat bala sina. Ginapabudlayan mo pagidyang kaugalingon mo, no? May salakyan man kita, no? Gani wala sang problema. Subong pa lang, ginapananaw ko ng resulta sang buhaton ko nga ini. Mahuyugon kagid matuod sa mga tanom, no? Ginsiling mo pa. Halin sang bata pa ako, mahuyugon na ako sa mga tanom. Kag amo inang nagahatag sang kalingawan sa akon. Kag nagkakawili ako magatubang sa ila, sang sa mga lalaki nga nagapangaluyag sa akon sadto. Nan, amo na. Tungod sa mga tanom mo, kung nga nga wala ka makapamana. Amo ginayang balasulon, kung nga nga wala ka makapamana. Ang imo tanom ang ginauna mo. Ang iba naton yung mga kaupod ya. Prutas kag utano ng ilagin pang bakinton. Ang imo iya duta. Okay lang Babakal ko man ang mga prutas nga ina sa aton. Amo man ang mga utanon. Apang ang duta nga ini, hindi no? Kagabi mo, nagapati ako nga maganami pagid ang pagtubo sang akon mga bulak kung itanom ko sa duta nga ini. Ay, tungod lang sa tanom, ginakalimtan mo na gidyang love life mo. Wala ko sang gana sa love life nga ina, no? Hindi ako gusto nga masakitan sa ulihi. Basi ako makasalapo pa ako sang lalaki nga chicks boy. Kag ulugtasan. Base kung mapatay ko isang temprano. Uy, may salakyan nga nagdulog sa atubang sanggit. Bah, si Inday Luni ang nagpanaog. Ari na siya. Elma! Dali anay diri! Palihog! Ay, ginatawag niya ako. Kadtuan ko siya Uy, duta gali ang unod sang plastic bag nga iniday. Oo, Elma. Lain siya nga klase sang duta, day no? Kaitom-itom sang iya kulor. Oo. Kaganami ini nga tamnan. Kay nakita ko didto sa gingkadtuan namon. Kanami sang tubo sa mga tanom didto. Ay, Elma. Liyo gali ako kuha sang 4 kami sitira nga ato sa kilid ho. Kay dira ko ipamutang ang mga duta nga ini. Oo, day Ara na. Napamutang ko na sa 4 kami sitira mga duta. Kag salamat kay hustuhan, gid. Ano ang itanong mo sa mga misitira mo nga ina, day? Mangita pa ako Pero pwede man nga ang mga nagagutok na nga mga tanom ko ang sipion ko. Kag isaylo diri. Kun amo, himuson ko na lang masagbot diri, day para nga magtinlo ng bahin nga ini. Ate, sige Kay mga piman ako. Pero mapabanyo anay ako Ay, Elma, timplahin na lang dayon ako gali palihog sang kape ha. Kay wala ako nakapangapi kaina pag halin namon sa resort sige Kay himuson ko pang dala ko nga ini. Oo, day Ato na siya. Ay, abaw. Grabe gid ang pagkahuyog niya sa tanom ba? Kay pati ang pagpamana nalimtan niya. Ay, ano gali ang matabo kung madula siya sa pila ka adlaw? Kay wala siya sang pamilya. Sinong mapalubong sa iya? Ang mga tanom niya? Why?
Ba? Si Anita man ang nagapanawag nga ini? Sabton ko. Hello? Hello? Yoni? Ba? Anita? Nakapanawag ka man, haw? Aga pa gani ini eh. Yoni, may ipangabay kung tani ako sa imo. Emergency lang. Ha? Ano ina? Nahulog abi sa hagdan ng akon anak eh. Kagkadakog itsang bukol niya sa hagdang. Dalon ko siya anay sa ospital. Kung mahimo, ikaw lang anay magpahibalo sa aton head Kung tani, siya na lang gintawgan mo. Hindi ko abi makontak ang cellphone niya eh. Gani nga nagpasimpalad ako nga tawgan ka. Kagsalamat man kina nasugilanon ko ikaw. Ma-report man ako Tapuson ko lang nga na yung pagpa-check up sa akon, anak. Ate, sige Ako nang bahala nga magpahibalo sa head naton. Ay, salamat. Madamo kit nga salamat, Yoni, ha? Bye! Bye! Hala. Kinahanglan ko na gali nga maghimo sini. Hindi na ako sini makakuti sa mga tanom ko Pila ka adlaw man nga daan nga nagtambong ako sa seminar. Ay, si Elma na laan ang bahala sa mga tanom ko Ato na si Inday Yuni. Karon na la ako makuti sa mga ulubrahon ko diri sa sulod sang balay Unahon ko anang gintugo niya. Tinluan ko anang garden niya. Bunyagan ko ang iya mga tanom. Dason, kuhaan ko sa mga laya nga dahon. Kag pagkatapos, patukaran ko sang music ang iya mga orchids. Hala, ang mga ginpang tanom ni Inday Luni sa apat kami si Tira. Nagpalamuhi na ho. Nagapanalingsing na ho. Ay kadasig lang ba? Sigurado nga, wala pa gid niya ini makita. Kay tama gid kasako sa isa sini nga simana mo. Sugiran ko siya bala karon pag-abot niya. Kay sigurado, nga unahon pa niya ini, sang sa panyapon niya. Wah! Si ila tulukon. Ay, siling ko gid nga malipay kaday Ay, kabugnaw gali sa mga kamot mo day, no? Kay bisan ano lang ginatibsok mo sa duta. Madasig nga nagapamuhi, no? Ang matuod, ang gusto ko gid nga kuhaon nga kurso sang una, agriculture. Apang, hindi magpasugot ang akon amay Nga aday how? Kay pareho sila sang akon iloy nga manunudlo. Kagsang panahon nga ato, prinsipal na sa isa ka pampubliko nga eskwelahan si tatay. Gani gusto niya, nga mangin manunudlo man ako pareho sa ila. Gani ari, nangin maestra ako. Apang, wala man ako naghinulsol Kay bisan masako ako sa eskwelahan, may tion gihapon ako sa pagpananom. Kag ang mga tanom ko nga ini, among nagahatag sang kolor sa kabuhi ko. Daw ginatuyo na ko Apang kinahanglan ko nga tapuson ining ginaobra ko. Tungod, para ini sa topic nga i-discuss namon buwas sa klase. Ay, anay ka bala? Makadto ko bala anay sa kusina. Matimpla ako sang kape Mangapi ako. Ay, nagakatulog na abi si Elma Gani ako na lang matimpla sang kape Ba? Ano ini man? Nga
Nga hinali lang nga nagpalanindog ang akong balahibo. Hindi ako makahangop kung nga masanag man ang palibot. Kag isa pa, madugay na ako nga nag-estar sa balay nga ini. Naanad na ako sa duog nga ini. Apang, amo pala ako makabatsyag sang amo sini. Mabatyagan kong kahadlok sang bata pa lang ako. Tagsa ako magbatsyag sang kahadlok sang murto. Ano pala ini man? Nakasubong bala nga may nagapilit sa akon nga maglili sa namtangan sang akon mga tanom. Matindog ako kag magkadto sa bintana. Ari na ako sa bintana. Buksan kong jealousy. Ara na. Nabuksan ko na. Nakita ko. Hindi. Kamay nga tawo? Duwindi? Hindi. Duwindi, gid. Si nanay, tawagan ko siya. Sugiran ko siya sini. Ay, Diyos ko. Tumalipong ako sa kahadlok. Ano? May nagalahog ka ba lang yun eh? Nay, matuod ang akong ginasiling. Tumalipong lagani ako sa kahadlok Katag sa nakita ko, Nay. Basi ko na mata-mata ka lang. Wala, Nay, Nakita ko ganyan nagatulog siya sa akon. Kung tani ginpukaw mo si Elma. Wala ko na lang siya ginpukaw. Kay basi ko pala kung bayaan niya ako dirihaw. Gani, ikaw na lang gintawgan ko, Nay. Bueno, makanto ako dira. Mapadulong lang ako sa salakyan. Kantoan ko ikaw. Hindi ka magpanik, ha? Oo, Nay. Dire ka na lang dayon tulog, Kay, doon sa malipong na ako sa katlog. Sige. Ara na ako dira sa hindi madugay. Magabiyan sudagay nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang gabungan. Number 1 Basta Radio. Come on! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong
Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Emerald nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will. Sunod sa kay Rina, aga pa nila nga gintulong si Emerald sa airport. Tugod subong nga adlaw ang schedule niya. Ang flight niya pakadto sa Canada. Kagwala sa pagkahibalo, nga subong nga adlaw ang kasal namon nga duha ni Aura. Gusto ko nga magpalagyo. Hindi ako magtuman sa ginpangako ko nga ipakasal ko si Aura. Apo nagsakripisyo si Emerald para sa amon mangin anak ni Aura. Kagkabigon ko nga baliwala ang tanan. Hindi ako gusto nga mausik ang pagsakripisyo ng mga tuwa. Wala ko sa mahimo, kundi buhaton aging pangako ko. Diyos ko! Tumalipong ako sa kalain sang puot. Nakabaton ako sang mensahe halin kay Wilda. Supong nang adlaw sang kasal nila ni Randy kag Aura. Diyos ko! Atagi ako sang kabakod. Paluoy ka. Ba, miss? Okay ka lang? Yes. Okay lang ako. May nadumduman lang ako nga nakatandog sang buot ko. Kani, hindi ko mapunggan nga makipi. Ah, okay. Ay, God. Hindi ko gid mapunggan ang makipi. Hindi gid. Tama na nga Hibina. Tama na Milagros. Hindi ko lang mapunggan. Naluoy ako mapanumdum sa aton anak. Nagpakasal siya kay Aura. Sa pihak sa kamatuuran. Kasi Emerald ang ginahigugma niya. Sa ano siya makaangkon sa kalipay kag kaninom? Samtang ang babae nga ginupdan niya sa kabuhi. Wala niya ginahigugma. Iya na ina desisyon. Wala na kita sang mahimo dira. Gani tama na nga Hibina. Ibasi kung ano pa karon ang matabo sa imo.
Randy John Borromeo, do you take this woman, Aura Marimontes, to be your wife? Wala sa nagasunod sa kaisipan ko, kundi si Emerald. Ginapananaw kong matamis niya ngayon. Oh, God! Si Randy, wala siya nagasapat sa pamangkot sa pare. Dawala sa amon kasalang pinsar niya. Kinapiyong niyang iya mga mata. Randy! Randy John Borromeo, do you take this woman, Aura Marimontes, to be your wife? Si Aura, naghihibi siya. Randy, palihog. Hindi man ako pagpakaway eh. Aido. Salamat. Salamat kag nga madamo, Diyos ko. Bulan na ako diri sa Canada. Wala lang mahibaling pagligat sang binulan. Ay, ari naman. Hindi malikawan niya makapaminsar ako sa mga tao nga nakaangkon sang bahin sa kabuhi ko dito sa Pinas. Si Randy, kamusta na ayan sila ni Aura? Malipayon bala sila nga duha? Anak, magpakabakod ka lang. Magpangamuyo ka nga mangin maayo lang ang pagbata ni Aura. Sige. Sugiran ko si daddy mo. Siya lang anang bahala sa opisina. Sige. Oo, bye. Oh, Diyos ko. Ato na sila sa ospital. Mabata na si Aura. Kag tungod may edad na si Aura, ginabudlayan na siya sa pagpagwa sang bata. Kag subong lang natukiban nga mahuyang ang kasing-kasing niya. Kani, ang doktor, nagakabalaka gid sa iya. Pinakaoras na nakaligad. Kamusta na ihan ang kahimtangan sa mag-iloy ko sa sulod sa operating room? Hindi ako mapahamtang. Ang doktor, ari na siya. Dok, kamusta na mag-iloy ko? I'm sorry, Randy. Ginhimo namon ang tanan agud nga maluwas ang mag-iloy mo. Kag kinahanglan nga magpili ka between your baby and your wife. Anong ba't mo sariling magpili?
Luwasan sila nga duwa. God damn it! Where beyond that, kinahanglan mo nga magpili gilayon or we will lose them both. Gusto ko nga makita ang asawa ko. Okay. Wala makahibalo ang mga tao. Wala makahibalo ang mga tao diri sa palibot. Nga nabatian kong ila paghambalanay. Nagalakat ang oras, Randy. Magdesisyon ka na. Dok, please, luwas ang baby ko. No! Randy, I love you. Apang, hindi ako makapatayon sa pagkabuhi. Samtang nakahibalo ako, nga kinakuhaan ko ikaw sa matarong nga magkalipay. Ipangako nga atipanon mo, kag palang kaunang ato anak. Ipangako. Ginpiyog na niyang iya mga mata. Nagahulat ako sang desisyon mo, Randy. Apang ang asawa mo na mismo ang nagpamatod. I'm sorry. Nagpahuway na si Aura. No! Makaligad ang 3 ka tuig. Nakabalikin man ako sa Pinas. Agod nga magbakasyon. Mabulong na sining kahidlaw ko kay nanay. Ari naman. Hinali ko naman nga nadumduman ang mga hitabo. Antes ako nagpadulong sa Canada. Labas pa sa kasing-kasing ko. Ang Pilas. Tugas ang akon una kagkatapusan nga paghigugma. Si Randy. Ano na yan ang natabo sa ila ni Aura? Sigurado nga dako ng ila anak. May manghod na ayan ini. Bisan pila ka tuig nang nakalikad. Wala gihapon nagbag-ong balatyagon ko kay Randy. Nagahigog maghihapon ako sa iya. Ara, nanay! Nagaginawa ng mga pasahero sa arrival area. Ay, nalangkag na gid ako nga makita ang akon anak. Bay, ato siya na yo. Hoy! Amiga! Oh, ato! Nakita niya kita. Ay, kabongga ka sa amiga ko, ah! Sige, nay, ha? Ikaw na lang maghulat sa iya, nay. Kay hambalon ko lang ang driver sang salakyan, nga hapiton ka mo diri. Ba? Nga do kadamo sang tawo sa balay, nay?
Medyo tay kami nga ginhanda para sa pag-welcome sa imo anak Ano? Tadali na. Manaog lang kita, miga. Ay. Akong mauna panaog. Nay, alalayan ko ikaw Welcome home, amiga! Ba? Wilda? Kag hindi lang siya ang ari diri, kundi pati man sila ni Ricky, kag Alan, kag ang iban mo pa nga kaupod sa opisina. Kamu ha? 3 years na ako nga nadula. Kadasig man sa inyo nga duha ba? Amo gani nga hustuhan ginagabot mo. Kay hindi ba dayon ang kasal ko? Kung hindi ikaw ang mangin maid of honor. Ay, wow! Uti, sanong kasal? 2 weeks from now. Ha? Kadasig ha? 2 years ago pa namon ginplano ini. Ginpahulat na gani ako sa madugay sang amiga mo ngayon Tapos mareklamo ka pa? Anay ka. Oh, nga Kaina pa kami nagasugilanon sang bahin sa love affair namon diri sa Pinas. O ti ikaw ya? Wala ka sa ichika sa amon? Kamusta ang mga pilason nga kasing-kasang nga ginbilin mo sa Canada? Well, hindi ko nasala kung nangin pilason sila, no? Ay, wow! Bongga! Sang primero pa lang, ginhambalan ko na sila nga wala sila sa malauman sa akon. Kay te, wala dito yung kasing-kasing niya mo. Nabili niya diri sa Pinas. Siyempre, no? Kisala ko nagkikugma. Kag forever na ina, no? Bisan wala ka mo nagdayunay? Oo. Basta, ari lang gihapon siya diri sa kasing-kasing ko. Okay na sa akon ang mahibalan nga okay sila sang pamilya niya. Ba? Kakyut sang bata nga ina, oh. Kakyut sa iya. Excuse me. Hello, cutie pie. Kakyut sa imo, Karika. What's your name? Belle Marie. Sinong kaupod mo? Si Daddy ko. Daddy? Oy, Ricky, Alan. Hindi ka mo magsiling, Hindi ako ang daddy niya, no? Oh? Mas nga hindi si Ricky. Bill, who is your daddy? Si Daddy, My daddy wants to give you this. Ba? Jutay nga kahita? Thank you, Kakyut kid sa imo. Thank you. Ibutang ko ikaw diri sa sofa, ha? Magpungko ka. Para nga mabuksan ko ang unod sining ginhatag mo sa akon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sa kasaysayan ni Emerald, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Direksyon, Marnie Mongkalo.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart
without someone to hide? What's the use of this lives without someone to care? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. Maging butang si Jack sa akong liog. Bah, isa ka kulintas. Kagang kadena. Nahuman sa bulawan. Nga ginapunihan sa madamo o diamante. Uy, amo pala ako makakita sang amo sinikatahong nga kulintas. Oh, bay, si Jack. Kinayatan niya ako. Jack, hindi ako paghaksa. Bay, hindi. Kinahakos niya ako. Kaginasaot-saot. Ay, nalipay gid siya. Mabuto ako no kami. Mapataas kami. Lorraine, nakita na natin Jack? siya. Sa katapusan, nakita na natin ang Isabela. Oo, Jack. Nakita na nato ang Isabela. Guba na siya. Nawasak. Apang intak gihapon ang iba nga parte sang vapor. Kag nakuhaan ko sa laragwayang kapukusan. Dali ka, matakas kita. Kinanglan makibalo sila sang ato natukiban. Oo, Jack. Oo. Sa sulod sang duha ka semana, wala kami sang ginabuhat, kundi ang wala untat nga pagsalom, kag kutkot. Ang tanan namon nga nakuha, ipasaka sa mermaid. Kag dito, ginatinluan ni Mami kag ni Pablo. Kag pagkatapos, ang artifact, ginahatag nila sa akon. Agod nga makuhaan ko sang sketch, makuhaan sang laragway, kag malag ko sa computer. Ay, makapoy. Apang, daw wala ako makabatyag sang kakapoy. Kag nakahibala ako, nga madamo pa kami sa makuha sa Isabela. Madamo pa kaayo. Lorin? Iha! Oh, Mami? Nga? Nga hindi ka anay mag-break. Nakita ko nga wala ka pa makapahuway sang sagad trabaho. Mami, wala ko ginakapoy. Kag ginatapos ko lang ini. Kay kami naman ni Jack masalong buwas eh. Sige. Mabalik ako kay Pablo. Buligan ko siya sa pagpaninlo sa mga artifact. Sige Ato na si Mami. Ano naman ay yan ang amon nga makuha ng mga hiyas kag mga artifacts buwas? Makita ayan namon ang sumpa ni Lorelai. Ay ginpasaka silang kahon sang ilimnon. Ang isa intact pa. Jack? Ay, wala ko makahibalo nga ara kagali dira. Kaina ka pa dira? Bago lang. Ang dumdum ko anay kon ato ka sa mermaid. At tumatuod ako dito. Apang wala ako sang ginapapinsar kundi ang ari diri. Madamo ka pa bala sang inugload dira sa computer? Jutay na lang. Ginasakuan ko man gani eh.
Para nga makaupod ako sa imo nga magsalom sa idalom. Pila sa banta mong bilisin ng mga artifacts nga ina? Hindi ako makapatod. Apang, hindi ini magkubos sang 20 milyones. Ati mayo man. Makabulig na sa aton iban pa nga mga kinanglanon. Pero, may nalimtan kita, Jack. Ano? Nalimtan nato nga mag-preserver sang Santa Filomena. Santa Filomena? Iniblagin pudpud na ato ni Van Dyke? Ano? Oo. Nagbalik ako pagaligad sa pila ka adlaw dito. Kag nakita ko nga daw ginwasak ato ni Van Dyke. Ginwasak niya sang dalayon ang Santa Filomena. Apa nga nakadumdum ka pa sina? Bangod, may tsansa pa nga mapreserbar ato. Kag mapabalik sa iya original nga dagway. So, anong buhaton mo? Amoy nang natun-an namon sa amon pag-upod sa expedition sang Nomad. Isa ka kilala nga marine archaeologist si Hayden Dael. Kag nakahibalo siya magbuhat sina. Amoy na nga gusto ko nga magkari siya diri. Pagkatapos nga makuha naton ang tanan nga artifacts sang Isabela. Kinahanglan nga mapreserbar naton ang Isabela, Jack. Para ina sa siyensya sa palaabuton nga henerasyon. Ugaling nila nato ng bala ng butang ngayon. Wala kita maka-break sa sulod sang duha na kasimana eh. Ang may pa siguro, mamasyal kita sa Santo Domingo karon sa gabi. Nagaplano ako nga manawag kay Hayden. Mamangkot ako sa iya kung ano ang kinahanglan niya mga gamit, agod nga mapreserbar ang mga kahoy na ginkaon na sang ulod sa idalom sang dagat. Pakadtuon ko siya diri, agod nga makabulig siya sa aton. Kalimti na. Kalimtan nga ano? Jack, aton ang Isabela. Kag kinahanglan nga mapreserbar naton siya. Si Hayden Dael, isa siya kadedikado nga marine archaeologist. Wala ko sang labot kung ano siya kadedikado. Wala siya sang labot sa aton deal? Deal? Bay, amo gali inang malahalon sa imo? Wala siya nagpaabot sang bayad. Sa amon, wala ginaisip ang tanan sa kalalangan sang kwarta. Kapos na si mo magsiling sina. Bangod wala mo maagi. Nga bisan 5 wala sang unod ang bulsa mo. May mami ka kag daddy nga ginasaligan eh. Nga mo maghatag sa imo. Mahatagan ka nila sa matawag nga puluyan. Kag manami nga pagkaon sa lamesa. Fine. Kung mabaligyan ang mga artifacts nga ini, makahimo ka na sang bisan ano nga gusto mo, Jack. Kag makapagusto ka na, kung diin ka makadto. Amo lang inang malahalon sa imo, hindi bala? Lorraine, wala ka makaibalo kung anong malahalon sa akon. Dari. Jack? Na ano ka? Nga ginhakos mo ako sang hugot. O ano? Anong nabatsyagan mo? Sabta ko. Ano karon ang nabatsyagan mo?
Sabda ko siling ko, Lorraine. Anong nabatyagan mo? Nasakitan ako! Oh, Oo! May nabatsyagan ako, Jack. May balatsyagon ako sa imo. Kag napukaw, ina. Tagsa nga matpandog mo ako. Amo balay nang gusto mo nga mabatian? maghimos ka. Magdala ka sa bayo. Ano? Nagbuang ka na bala? Magupod ka sa akon. Ano? Sa diin? Dalon ko ikaw sa Santo Domingo. Sa aga lang kita mabalik. Ano? Sa diin sila makadto, Conrad? Nakahibalo ka bala? Sa Santo Domingo. Kag sa aga na kuno sila makabalik. Ano? Nga sa aga? Ano ba lang natabo sa ila? Maria, ara na sila sa husto nga edad. Makahibalo kita buwas kung ano ang ila isugid sa ato. Nagainat ang akong ulo. Hindi mayo nga balitang nabaton ko. Malain nga info ang nabaton ko halin sa akong espiya. Suno sa iya. Ginausisa pa nila ang nabilin sang Santa Filomena. Daw sa hindi ako makapati sini. Ang mayo pa, masunod ako sa ila. Kung hindi ko malang mapuslan si Jack, nga matudlo niya sa akon kung sa diin si Lorelai. Amo na ning tion nga ginahulat ko. Dulaon ko na lang sila nga duwa sa akon banas. Kapitan! Sir. Nagliwat ang akong pinsan. Gusto ko buwas aga pa. Ato na kita sa Santo Domingo. Inga, sir. Hindi ka na magpamangkot pa. Sunda lang ang ginahambal ko. Buwas, kinanglan ato na kita sa Santo Domingo. Palo para ang yate kon kinahanglan. Oo, sir. Suno sa info nga nabaton ko. Nagapadayon sa pagkotkot si Jack Galindo. Pati si Lorraine nga nagtraidor sa akon. Nagpangabudlay ako. Nga paupdon siya sa ekspedisyon sang nomads. Apang, nagtraidor siya. Ang handom ko nga makabulig siya, nga masalapuan ko ang Isabela. Apang nagsala ko, gintalikdan na niya ang nomads. Kagato, nagupos siya kay Jack. Mga traitor, ganitio na, agudulaon ko ang duwangay na. Dulaon ko sila sa akong banas.
Sa diyan ka maghalin laro. Makibot ka sa isugid ko sa imo, Pablo. Ha? Nga ano ina? Nagkanto ko sa balay agon nga mag-inom sang kape. May nagabaisay dito. Nagabaisay? Ay nga, sino ba lang tao dito? Si Jack kag si Loren. Si Maria kag si Conrad. Ano? Nag-abot na si Lorraine kag si Jack? Oo. Kag anong ginsili ni Conrad? Naakig ba na siya kay Jack? Wala siya maakig. Apang gusto niya nga makasal si Jack kag si Loren sa labing madali nga panahon. Ay nga ahaw? Ay, hindi na kinahanglan nga mamangkot ka panhanungod kay Jack kag Loren. Kahapon, dito sila nagtulog sa isa ka hotel sa Santo Domingo. Ano? Ano ginbuhat nila dito? Ti ano pa sa banta mong nabuhat nila, Pablo, hao? Mga di hasta magaga? Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this life without someone to care? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan
nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga Bombo kahit kanino sa pinagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Days before Christmas sa aton nga Christmas countdown. Philippine Standard Time 36 minutos sa nakaligad sa tagna nga sa 11. Welcome sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. Petsa 13 sa bulan sa Oktubre 2022. Webis karon nga adlaw, Webis edisyon sa aton pagpangalagad, magadulong na makita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subuman sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato ng ato ng mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Subuman sa ato ng mga tagpalamati sa bilog ng kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga subuman na pinagi sa aton na Bombo mobile app.
Sa karon banwa, makita nga mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, ang mga balita nga nagabagagid kag mga balita yang among ginaistoryahan sa palibot sa syudad sa Bacolod kag kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental. Una kita mga kabilang sa balita lokal sa ato ng mga top stories of the day. Mga manunudlo nga nagareklamo batok sa principal hindi kumbinsido sa sabat ni sagila sining division superintendent. Kag may ara pa sila dugang nga patutsada, no? May ara pa sila mga kabilang sang dugang nga patutsada kay may may ara sa sang ribatal sa statement nga ginpagawa ni Mr. Rinaldo Hico, ang Schools Division Superintendent sang syudad sa Bacolod. Samtang PRO6 nagpadala na sa augmentation para sa Mascara Festival. Ang Marpo, Municipal Agrarian Reform Program Officer sa Talisay City, si Mr. Petronilo Tanhosay, ang magasabat man, no, may kantanan sa sining reklamo kagapon sa isa ka agrarian reform beneficiary. Samtang sa balita nasyonal, 4.5 bilyones ni Banwa, 4.5 billion pesos nga confidential kag intelligence fund ang nagasto kuno sang Office of the President sang anay Duterte administration sa tuig 2021. Uy, tigil-kilag ko sang mga confidential funds ang presidente. Ahay 4.5 bilyones gid Banwa ang nagasto sang aton nga presidente. Grabe gid ang presidente Rodrigo Duterte sa nagliging niya tuig 2022 Banwa. So nagapakita nga kanudamo gid sa gintrabaho ng aton nga presidente, no, mga sa pang-intel. Damo gid ay gintrabaho kay imagine niyo na 4.5 billion ambot subong yang administrasyon kun pila naman ang confidential funds sang presidente. Binilyon pero do hindi gyapon sa amo na nga binilyon nga pundo, do hindi gyapon mapatod kun sa dinggid may diferensya ang aton nga gobyerno nga do hindi gid mapatin-ad kag ang korupsyon ara lang gyapon. Ti kadako-dako na sa gasto ta 4.5 billion sa confidential kag intelligence fund na. Ti do hindi pa ginato matiktikan ang mga kundi di nakakutob ang korupsyon kag kumbala ang kwarta sa nga gobyerno gasto gid man sa insakto. Di drama lang namo sa pagi sa pagpanilag na, pagpaniktik na, pangusisa na. Kag may baluan naton kung di nagkadto ang kwarta sa nga gobyerno, kag kung sino da sa gobyerno ang korap. Dako gali sa aton nga confidential fund, kag intelligence fund. Huwag naton maintilan ang mga kawatan sa gobyerno. 4.5 billion na gastos ang Duterte administration iya nga Intel Fund tuig 2021. Sa balita international, kaso sang mangkipak sa bugos nga kalibutan, sa bilog nga kalibutan, naglabot na sa 70,000. Amo ning report karon sang World Health Organization. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato di kapagalagad karon sa Webis edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udtong. Di sa inyo abi Banwa pamangkuton ko kamo amo ni kadako ang Intel Fund, no? Sang nga nagasto sa aton nga presidente kag ining Intel Fund gining mga 4.5 billion o hindi gina audit. Hindi siya pagpangitaan sang report kung sa din inigin gasto ang 4.5 billion. Basta Intel Fund, no? Sa pamatyagan nyo ayhan,
kumbinsido man kamo kag satisfied, no? Sa sining paggamit, paggastos sang Duterte administration sang 2021 sa sining 4.5 billion pesos. Tinatag niya sa presidente 4.5 billion. Tingay kumbinsido kamo kag satisfied man sa nangin performance sa pagpang-intil sang aton nga gobyerno sa mga kawatan, sa mga korap nga mga opisyal. Sige, kag sa iban pa nga mga kagastuanan da sang aton yang presidente para sa kayuhan sang aton nga pungsod Pilipinas. Diyan mo na gini ginatawag nga Intel Confidential Fund, no? Kay mga sensitibo na nga bagay ang ginakwanta. Sensitibo nga mga bagay ang mga ginatinder da ay ti pobre man aton nga pungsod Pilipinas, no? Nagabako kita sa pertika na kong kautangan, pero taga mo nigil lagko ang ginagastos ang Intel Fund. Kung taga mo nigil ako ang Intel Fund sa aton nga presidente, pero daw makasiling kita nga daw ay man sang nangin epekto sa bahin sang pag-away naton sa nga korupsyon sa pungsod Pilipinas. 44 minutos banwa nakaligid sa tag nga alas 11. Dugay-dugay ko na to report di Bumbo Gracelyn Lobaton ini may kantanan sa augmentation force sang PRO 6 sa sining pagpatigayon na sang Mascara Celebration, Mascara Festival diri sa Bacolod. Speaking of Mascara Festival, do nagahuy-huy itong abaga sa mga nagkuha sang kiosco sa Bacolod Public Plaza kay may nagasiling niya daw hindi kami siguro makabawi gid sa kanako nga dan sa Arkila. Kay tungod nga hindi pa rin sang unang nga kung may pwesto kadira ang tanan nga volume sa mga tao ara gid iya tanan. Dira sa palibot sa Bacolod Public Plaza nagakinaon subong natunga ang mga katawhan nga dapat amo na nang sure nga customer sang mga kiosco dira sa palibot sang plaza. Kay tungod nga may ara pagid kita iya maskara sa palaad, no? Although nga nami man taning kakatuyuan sa nga probinsya nga naga-intra sa Mascara Festival, pero basi balang negatibo ini sa mga negosyante nga tani ginpaiway na lang anay yang sa panaad kay may ara man niya kung galingon nga panaad festival mo. Nga may panaad festival na ma-intra pagid sa Mascara Festival, maskara sa panaad. Kay kung panaad festival, siyempre panaad festival gina ang concentration sang tao ara gid sa panaad. Kung Mascara Festival, ang concentration sa tao ara gid sa maskara, no? Kung magsiling ka Mascara Festival, ang pinakasentro sa maskara sa celebration ngayon ara sa Bacolod Public Plaza kag sa Lacson Street ni ari na diri ang mga sa mga higadalan, may mga sari nga mga display na dira kung ano man ang mga produktong gusto mo baklon. Sa palibot sa Bacolod Public Plaza Banwa, ara na mga inasal, may mga ilimnon na dira. Pwede pang pamilya, hindi lang pang pamilya, pang sports pa. Ara na sa Bacolod Public Plaza. Kumplito na da. When we talk about Mascara Festival, we talk about Public Plaza and the kiosco of Public Plaza and the biggest beer garden sa Bilog nga Kalibutan ara sa Bacolod Public Plaza. Ti karon ahay Pizza Trisi na kita subong mo manog highlights na mamilag-pilag ang mga katawhan kay tungod nga imbis nga ara sila sa plaza naga pinunsok nagakinaon ang iban nato na dito sa kwan sa panaad natunga mga kabyanan ang tawo. Ti makaluluoy man ning ari. Ti sakto ning hambal sang niya pila ka mga nagapreya sang kiosco, siya daw naginaina ang ilang sales kuno subong. Pero tanaw lang kay base sa mga inadlaw nga aragid sa highlights. Base magkuan man magdamo man ang bumalakal dira. Plus pagid nga ang maskara performance bala street na rin na arena street dancing competition. Hindi niya pagibutan sa plaza. Dito ya ang competition dito kaya malantaw sa may Paglaom Sports Complex.
So, sige lang, kay Way pa man. Hindi kita mag-istorya sa patapos sa mga nagapanagias ang Diyos ko basi pamana makabawi sa sulod nga mga inadlaw. So, this time ko report sa piyang linya Bumbo Grace Lynn Lubaton. Please come in. Yes, Bamodan, may ara sang mga dugang na augmentation, no? Ang bantay diri sa Bacolod City sa ginapatigayon nga pagselebrar sang Mascara Festival. So, nagigad to Bamodan, may ara sang more than 300 ka mga security personnel ang nag-alalabot diri sa pagsugod pa lang sang day 1 pa lang no sa Mascara Festival. So may ara nagdugang as second batch naman no. So may 188 tanan ka mga personnel ang nag-alalabot. Wala pa dagali nagdugang ang tatlo ka mga police commissioned officer no sa second batch ni ara sa sang upod nga tatlo ka police commissioned officer kag ang 188 na mamudan mga police non-commissioned officer. So ang ining mga compose ang 188 na mga police, mga pre-district na sila bamudan o kung mga gatrain pa ba no sa ila siniyang ano na status as trainee pa. So iyan ka basic internal security operation course. Kag ang ila sini nga assignment depende na yabang mo dan sa BCPO kay ang role lang bisang PRO 6 o Police Regional Office 6 yung padala sila for augmentation sa paghatag sang peace and order and security man no sa aton diri sa Bacolod City kay ari na kita sa ka-13th nga pag-celebrar naton sang festival kag samtang nagadugay nagadamo ang mga nagakadto sa Bacolod City. So kinahanglan gid sang dugang pagid nga augmentation diri kag iwa mo dan sa mga highlights kung mga inadlaw balang lapit na lang gid ang katapusan may ara pagid sang dugang no third batch na maabot. So ang maabot pa mo dan nga mga kapulisan nga magikan sa PRO 6 may ara sang 800 plus no 868 or 880 to be exact 880 sa 880 12 dira ang police commissioned officer kag 868 ka mga police non-commissioned officer. So all in all wamodan no salin sa first batch as sa third batch 1,387 ka mga personnel tanan ang nagikan sa sang Negros Occidental with das augmentation man no agin padala sang PRO 6 kag ang ila sining role as ma-augment lang gid kag ang mando hay magahalin sa number ko sa BCPO. So bahala ng BCPO kung diin sila ya i-designate no basta amo na siya ang number sa mga personnel nga gadugang kag tanan nga numero nila diri sa Bacolod City, Bombodan. So matian ta ang spokesperson sang PRO 6 si Police Major Mary Grace Socorro Borio. Ang PRO 6 ang additional augmentation. Second batch na ini sila nga para mag-augment dira sa aton yung Mascara Festival celebration. So nagtatlo ka police commissioned officers tag 188 ka PNCO. As to the deployment, so under the control na ina sang aton nga BCPO. So kami nagpadala lang kami sang additional nga personnel for the kumbaga for utilization of BCPO sa ilang nga paglatag sa ilang nga security plan. So, ang 188 ni nga PNCO kahapon nga ginpadala dira sa Bacolod, mga ano ini sila mga pre-disok naton, kumbaga mga bag-o naton yung mga kapulisan nga kumbaga naga-training pa actually. Yes, ma'am. And then ang tatlo yan, ma'am. So, ang tatlo ko PCO, so hindi ko lang maano ang ilang mga pangalan, pero halin lang ini sila sa mga headquarters. Kaya hindi kita pwede ka-pull out sa mga may nag-auyat sa mga position like hepe or
sensitive positions ng ginagatan. May third batch kita, kag amuning medyo damo-damo, kag gina-project natin nga ipadala sila by October 20. So, ang third batch nato, nag-compose ni siya 880 tanan ka PNP personnel, 12 ka PCO o kon officers, kag 868 ka PNCO. So, ang ini naman niya nga mga PNCO, ang iban diri mga bago graduate sa aton nga PNP Bisok na training, kag ang iban nandiri nagahalin na sa mga police station. Okay. Kag pag-abot dira sa Bacolod, for sure they will still undergo, kumbaga i-briefing pa man ini sila kung ano magiging role nila during the implementation ng law enforcement implementation dira sa festival natin sa Bacolod. So, I hope so nga makaabot gid ang aton nga regional director man para nga mag-oversee, mag-supervise ang paglatag sa security plan dira sa Bacolod City. So, ang ipadala gid actually natin, no, 1,387 in total ang inugpadala first, second, and third batch sang augmentation sang Police Regional Office 6 dira sa Mascara Festival. Really hope na mangin peaceful and orderly ang aton nga pagselebrar sa Mascara Festival. Yes po, Madan. So, we're hoping mangin malinong ang pagselebrar naton at sa katapusan nga adlaw, no? So, duha pa kung makakadto ang aton sining regional director, si Brigadier General Francisco Bombodan. So, muna. So, Madan, naman ang report na nagikan sa patrol ni si Bombo Grace and Labaton para sa masang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. Okay naman kung sabahin sang seguridad sa mga katawhan, Bombo Gracelyn daw wag gid sang problema, no? Kag isa pa daw wala man sang mga dalagko nga mga krimen nga nagaluntad samtang ginapatigayon ang celebration sa Mascara Festival. Ang aton gani nga mga street cleaners kuan man alerto man sila sa ilang trabaho nga sunod Manila ka limpyo ang mga dalanon, ilabi na gid sa palibot sa nga Bacolod City Public Plaza. 6 minutos na nabilin ka mga kita sa nagnangala sa 12 magabalik kita pagkaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat.
Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan. Kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Samantala naman, may 3 mga volcanic earthquakes na naitala sa Bulkang Bulusan dyan sa Sorsogon sa nakalipas na 24 oras ayon naman sa PHIVOLCS. Ang PHIVOLCS din hindi inaalis ang posibilidad na magkaroon ng sudden eruption ang Bulkang Bulusan dahil ito sa mga pagbabago. Samantala pa rin ang Pilipinas, bumoto naman ang pabor sa matinding pagkondina ng mga bansa sa tinaguriang illegal annexation ng Russia sa 4 na rehiyon doon sa bansang Ukraine. Ang Department of Health naman bubusisiin ang online screening system na One Health ng Russia sa 4 na rehiyon doon sa bansang Ukraine. Ang Department of Health naman bubusisiin ang online screening system na One Health Pass kasunod yan ng mga reklamo at panawagan mula sa mga senador na tanggalin na ito. Sa international news naman, United Kingdom magpapadala na rin ng air defense missile na supply patungo ng Ukraine. Sa sports news naman, ang powerhouse team na Milwaukee Bucks lumasap ng ika-5 talo sa preseason games. 2-time MVP Giannis Antetokounmpo hindi naman kinaya sina Kevin Durant at Brooklyn Nets. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, natagpuang patay ang 2 mangingisda sa magkahiwalay na lugar doon sa lalawigan sa Cagayan sa gitna ng masamang lagay ng panahon dala ng bagyong si Maymay. Isa sa mangingisda ang natagpuan sa Bugi Municipality habang isa naman ay natagpuan doon sa barangay Ipil na sa bayan ng Gonzaga. Samantala, batay naman sa latest tally ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRMMO, nasa 3,611 na mga residente o individual, katumbas siya ng 1,210 na mga pamilya sa 35 mga barangays mula sa 10 mga bayan ang apektado naman ng bagyong si Maymay. Nakapagdala din ng pagbaha na abot naman sa tuhod ang taas sa ilang mga bayan, kabilang yung bayan ng Pamplona at Apari. Habang may ilang mga lugar naman na lumala ang pagbaha dahil na rin sa high tide na sinabayan pa.
Samantala naman, nakapagtala ngayong araw ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ng nasa 313 volcanic earthquake sa Bulkang Bulusan doon sa Sorsogon sa nakalipas yan na 24 oras. Una nga rito nitong hapon ng Miyerkules, Oktubre 12, itinaas sa Alert Level 2 ang alert status sa Bulkang Bulusan mula sa Level 0 dahil yan sa low level unrest. Sa inilabas na latest bulletin ng PHIVOLCS ngayong araw, nagbuga ang naturang bulkan ng nasa 279 na tonelada ng sulfur dioxide sa isang araw, batay yan sa huling tala noong Setyembre 29. Patuloy naman ngayon ang pagpapaalala ng lokal na pamahalaan ng Sorsogon sa publiko na istriktong ipinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone ng Bulkang Bulusan. Ipinagbabawal din ang pagpasok sa 2-kilometer extended danger zone sa may southeast na bahagi ng bulkan dahil yan sa mataas na posibilidad ng biglaan at mapanganib na phreatic o steam-driven eruptions. Kaugnay pa rin ang balitang yan, ang PHIVOLCS naman dyan sa may Kabikulan hindi inaalis ang posibilidad na magkaroon ng tinatawag na sudden eruption itong Bulkang Bulusan. Nasa linya ang Bombo Radyo Legazpi. Hindi inaalis ng PHIVOLCS ang posibilidad na magkaroon ng biglaang eruption ang Bulkang Bulusan dahil sa pagbabago sa mga aktibidad nito. Ito matapos na itaas sa Alert Level 1 status mula sa normal level ang Bulusan Volcano sa lalawigan ng Sorsogon. Nilinaw ni resident volcanologist April Domigiano ng Bulusan Observatory sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na walang nangyaring phreatic eruption sa nakalipas na mga araw, subalit nakita ang pagtaas ng mga volcanic earthquakes batay sa monitoring ng mga instrumento ng ahensya. Kaugnay nito, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer permanent danger zone upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang mga pangyayari. Samantala, patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng PHIVOLCS sa mga lokal na pamahalaan sa Sorsogon upang mailatag ang mga plano na kinakailangang ipatupad bilang paghahanda sa pinangangambahang aktibidad ng bulkan. Sa ating ground deformation data from continuously treated and regional fields ay nagpapakita po ng short-term inflation or pamamaga sa southern flank ng Bulusan Volcano since April 2022. Si resident volcanologist April Domigiano ng Bulusan Observatory, sa pinakahuling tala ng ahensya, umakyat pa sa 313 ang volcanic earthquakes na namonitor sa Bulusan Volcano. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, kabilang ang Pilipinas sa 142 iba pang mga states na bumoto ng pabor para kondinahin ang illegal annexation ng Russia sa 4 na rehiyon ng Ukraine sa ginanap na United Nations General Assembly. Inaprubahan sa General Assembly ang isang resolution kung saan nasa 143 na estado ang pumabor at 5 ang tumutol, habang nasa 35 mga bansa naman ang nag-abstain, kabilang dito ang bansang China, India, South Africa at Pakistan. Ang Bangladesh naman, Iraq at Senegal na nauna nang nag-abstain noong buwan ng Marso ay bumoto ngayon ng pabor para kondinahin ang Russia. Sa naturang resolusyon, nananawagan din ito sa lahat ng United Nations at international agencies na huwag kilalanin ang anumang pagbabago na idideklara ng Russia sa borders nito sa Ukraine at idiniman sa Moscow na agad na baliktarin ang desisyon nito hinggil sa annexation. Samantala naman sa ibang balita, abay ilang mga manggagawa na nasa Philippine Offshore Gaming Operators, ito po yung mga workers doon sa Pogo, lumalapit na rin sila sa Bureau of Immigration para pa rin sa kanilang mga kahilingan. May mga detalye pa si Bombo Gerald Ulip. Bombo Elmar, Bombo Everly, pinag-aaralan daw ngayon ng Bureau of Immigration itong issue pa rin ng paglapit sa mga otoridad itong Bureau of Immigration ng ilang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO workers sa bansa at hiniling na mailipat sa legal o itong lehitimong kumpanya ng naturang industriya. Partikular na rito ang magiging proseso para makapasok sa itong mga Chinese workers sa mga legal na POGO operations.
Una nang sinabi nga ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval sa panayam ng Bombo Radio na ang naturang mga foreign nationals naman na pumasok dito sa bansa ay dating legal at noong nakapasok ay nagpaso itong kanilang mga dokumento at dito na nagkaroon ng problema itong kanilang mga dokumento kaya pumasok na lamang sila sa iba't ibang mga trabaho partikular na itong illegal na pogo dito pa rin sa Pilipinas. Narito ang ating panayam kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval. Actually, itong mga undocumented po, sa paglilinaw lamang po, sir, yung mga undocumented po, pumapasok po sila with complete documents pagpasok po nila sa bansa that they are tourists, showing that they are legitimate tourists dito po sa Pilipinas. Usually po, kaya po nagiging undocumented yan at the time of arrest. Maaari pong tinatago nila yung kanilang tunay na status. Una rito nga, inihayag ng Department of Justice na marami-rami pang mga dayuhang iligal na nagtatrabaho sa bansa ang dapat na mapatawan ng visa cancellation. Sinabi ni Department of Justice spokesperson Assistant Secretary Attorney Miko Clavano na base sa datos nilang hawak sa ngayon as of October 10, nasa 1,424 na mga illegal workers ang napatawan na ng cancellation ng kanilang visa. Ito ay malayo pa sa target nilang 48,482 Chinese nationals na illegal na nagtatrabaho sa bansa dito sa mga Philippine offshore gaming operators. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa ibang balita, mas malaking pondo ang kakailanganin talaga para sa pagpapatuloy ng voters registration at sa muling pagdisenyo ng template ng mga balota na gagamitin naman sa bagong batas na nagpapaliban ng December 2022 barangay at sangguniang kabataan elections. Sinabi ni Commission Elections Chairman Attorney George Garcia, kakailanganin ng COMELEC na itigil na ang pag-imprenta ng mga balota ng 1 linggo para mag-reflect na ang bagong petsa ng halalan sa huling Lunes ng Oktubre sa taong 2023 sa halip na December 5 nitong taon. Sa ngayon kasi, nasa kabuang 5.6 milyon na ang naimprenta bago pa ipagpaliban naman itong barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taon. Nakatakda namang maglabas ang COMELEC ng isang resolusyon na naimprentang mga balota na may December 2022 na petsa ay maaari pa ring magamit para sa manual elections sa susunod na taon. Isa pa sa nakikita ng COMELEC ngayon yung epekto ng pagpapaliban ng halalan ang inaasahang pagdami na bilang ng mga magpaparehistro ng mga botante sa bansa. Ayon pa kay Chairman Garcia, kanilang ipagpapatuloy pa rin ang voters registration sa buwan ng Nobyembre ng kasalukuyang taon hanggang iyan sa Mayo ng susunod na taon. Samantala, ang paghahain naman ng Certificates of Candidacy sa October 23 hanggang October 29 ng taong kasalukuyan ay hindi muna matutuloy. Dila naman sa pagpapaliban nga sa halalan, ngayon din ang COMELEC gun ban at campaign period na susunod na taon na. Hindi naman sang-ayon ang COMELEC chairman sa pag-realign ng pondo ng COMELEC na gagamitin sana sa barangay election dilan sa batida o base sa nilagdaang batas ng Pangulong Bongbong Marcos ay pagpapatuloy pa rin ang appropriation o paglalagay ng pondo. Ipinunto rin ng COMELEC official na hindi ito magandang balita para sa mga nais na kumandidato sa barangay at sangguniang kabataan elections dilan sa may mga hopefuls anya na tutuntong na sa edad na 25 anyos sa susunod na taon at hindi na maaaring tumakbo para sa SK elections. Dilan sa paliwanag ng batas, dapat eksaktong 24 anyos ang edad sa mismong araw ng halalan para maging kwalipikado naman sa SK elections. Samantala, doon naman sa Senado, mga kabombo ka Star Nation, nakisali na rin sa dumaraming nagnanais na ipaban ang Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa ang ilang mga senador. May mga detalye pa rito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, eto nga at nakisama na rin si Senator Pia Cayetano sa mga mamabatas na gustong ipaban na ng tuluyan ang Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa. Sinabi ng senadora na hindi pwedeng pang-justify sa kanilang operasyon ang kinikitang buwis kung kaguluhan naman ang dinadala sa bansa. Ayon kay Cayetano, kung tutuusin ay lugi pa ang bansa sa 3 billion pesos na koleksyon sa Pogo kada buwan na kumpara sa kanilang kinikitang 30 billion pesos. Kaya pabor ang senadora na iba na lamang ang naturang Philippine Offshore Gaming Operator sa pamamagitan ng executive order hanggat wala pang naipapasang batas. Mahitang sa Pogo nag-ugat kamakailan ang ilang krimen gaya ng kidnapping,
kidnapping na kasangkutan ng mga Chinese nationals. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Senator Pia Cayetano. Escalate obviously yung mga reported crimes, and I'm sure maraming unreported. Pag gano'n na dumadating na sa bansa natin, sila naman nagdadala ng kaguluhan, I'm totally fine with banning it, di ba? Kasi pa-regulate ka pa, hindi naman natin nakokontrol at nasasaktan ng mismo mga Pilipino. Di iba na lang, I'm very open to that, na iba yan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Raymond, I'm just curious, hanggang ngayon ay pinagdidibatihan pa rin yung iso sa Pogo. Ang ibang pananaw ng iba, magkaroon na sana silang desisyon. Iban ba o hindi? Pero ngayon nagdidibati pa, Bombo Raymond, dahil sa yung social cost din nito, Bombo Raymond, at gina rin yung malaking pondo rin na pinapasok sa ating bansa, Bombo Raymond. Diyan may mga pagdinig pa rin dyan sa Senado, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Actually, meron lang mga rekomendasyon itong si Senator Win Gatchalian kaugnay sa kanya pagdinig na ginagawa. Kumbaga, parang binabalanse nila yung economic cost at saka yung social cost dahil nga sa epekto sa ating lipunan, Bombo Elmar. So talagang pero lumalabas ngayon mas matimbang yung pananaw na iban na lamang dahil mantakin mo 3 billion kada buwan lamang yung kita raw vis-a-vis kumpara doon sa mga epekto ito ng mga krimen gaya ng kidnapping at iba pa na mga illegal na gawain dala ng Philippine Offshore Gaming Operators, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat si Bombo Raymond Tinaza mula sa Senado. Samantala pa, sa mga karagdagang balita, bumuo ang Bureau of Customs o BOC ng bagong unit na siyang magmomonitor sa pagpasok at paglabas ng mga supply ng baril at accessories, chemicals at iba pang kasangkapan na ginagamit yan sa paggawa ng mga firecrackers o paputok at explosive materials o pampasabog. Ang mga pagbuo nga sa naturang unit ay sakop yan ng issuance ng Custom Memorandum Order No. 27 Series of 2022. Ayon kay BOC Acting Commissioner Yugi Filimon Ruiz, nasaklaw sa naturang unit ang mga implementasyon ng mga polisiya at procedures na may kinalaman sa Republic Act No. 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions and providing penalties for violation. Ang mga piling mga personnel naman ng Enforcement and Security Service na naitalaga sa 17 ports of entry ang siyang maitatalaga bilang contact persons para makipag-ugnayan sa Custom Firearms and Explosives Unit. Habang ang CFEU naman ay naatasang makipagtulungan sa iba pang mga government law enforcement agencies para yan sa efficient at epektibong firearms and explosion or explosives control sa bansa. Ang bagong unit na ito, ayon sa BOC official, ay bahagi ng 7 priority program ng Custom Bureau, alinsunod na rin sa direktiba ng Pangulong Marcos para mapigilan ang smuggling sa bansa. Kakibat yan ang pagtiyak sa seguridad at kapakanan ng publiko. DG, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Stell, premium donut and large coffee. Hot or ice. Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan, hot or ice choco. 120. Shoken, premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. PDTI Fair Trade Permit Number FTEB 147309 Series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita,
Kuha muna tayo ng reaksyon dyan sa Malacanang sa kanilang pangako na maglulunsad din ng kampanya laban sa fake news na kabilang sa malaking problema daw sa bansa. Bate naman sa survey, may detalye si Bombo Dennis Hamito. Tutugon na rin ang Palasyo Malacanang hinggil sa malaking suliranin ng bansa sa usapin ng fake news. Yan ang naging pahayag ni Office of the Press Secretary, Officer in Charge, Undersecretary Cheloy Garapil, kasunod nga ng mga development na lumabas at ilang survey pang nagsasabi na malaking bilang ng mga Pilipino ay pinoproblema ang epekto ng fake news. Kabilang nga sa mga madalas maging biktima ay yung mga gumagamit ng cellphone at ganoon din yung madalas na nagche-check sa kanilang internet connection sapagkat dito idinadaan ng ilang mga illegal na grupo ng kanilang modus operandi para makapambiktima. Maliban kasi sa fake news ay ginagamit din ng mga scammer ang naturang mga hakbang kahit i-identify pa yung mga pangalan ng mga recipient, bagay na nakakabahala ayon sa Palasyo Malacanang. Kaya naman, anumang araw mula ngayon ay maglulunsad ang Office of the Press Secretary ng kanilang measures upang maiwasan at tapatan itong kumakalat ng mga fake news. Narito ang bahagi ng pahayag ni Office of Press Secretary, Officer in Charge, Undersecretary Cheloy Garapil. Talaga natin na ma-address itong mga problema ng fake news. Bahagi yan ng pahayag ni Undersecretary Cheloy Garapil, kaugnay pa rin ng measures na ginagawa ng pamahalaan. Actually, Bombo Elmar ay nakikipag-coordinate na rin ang tanggapan ng itong Press Secretary para pati na yung iba pang ahensya ng pamahalaan ay makalakip dito sa mga hakbang na ito para labanan ang pagkalat ng fake news. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya ng Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa ang ilang reaksyon kaugnay po naman ng pagpapaliban nga sa halalang yung taon dyan sa ilang mga opisyal ng barangay dito sa Metro Manila at abangan din ang resulta ng NBA Games kanina sa patuloy pa rin pre-season games bago magsimula naman ang bagong season ng NBA ngayong buwan. Samantala pa sa ibang balita, iniulat ng Independent Pandemic Monitor na Octa Research Group ngayong araw na 7 mga probinsya dito sa bansa ang nasa very high COVID-19 positivity rate o ang porsyento ng mga nagpopositibo sa virus mula sa mga nasuring individual. Ayon kay Octa Fellow Guido David, ang 7 mga probinsya na ito ay ang Camarines Sur na nakapagtala ng 46.2% positivity rate, ang lalawigan ng Cavite mayroong 22.6%, Laguna 22.2%, ang lalawigan ng Rizal 21.2%, South Cotabato may 26.2% positivity rate, gayon din ang lalawigan ng Tarlac na may 51.8% at ang Zambales 33.6% na positivity rate. Sa kabilang banda naman, ang positivity rate dito sa Metro Manila ay naobserbahang bumabayan sa 15% base na rin sa data noong October 11 mula sa naitalang 17.9% noong Oktubre 8. Samantala naman, paglalaan ng pondo ng Department of Budget and Management sa ilang programa para naman sa ating mga kababayan na may sakit ay pinapurihan ng ilang mga mambabatas. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Ikinatuwa ni Senior Deputy Minority Leader Paul Dasa ang paglabas ng Department of Budget and Management ng 529.2 million pesos na pondo para sa Cancer Assistance Fund sa ilalim ng 2022 budget. Ito'y kasunod ng paglagda ng DBM at Department of Health sa joint memorandum na magbibigay linaw sa implementing rules and regulation para sa pagpapatupad ng nasabing programa. Binigyang diin ni Representative Dasa na magandang simula ang pagpupondo sa Cancer Assistance Fund upang mapalawak ang sakop at maaaring mabenepisyuhan ng Cancer Control Act at Universal Healthcare Act. Umaasa si Dasa na ang ganitong mga kooperasyon ay magpapatuloy lalo at dapat iparamdam sa mga cancer patients na hindi sila nag-iisa sa paglaban sa kanilang sakit. Sa nakaraang budget deliberation ng mababang kapulungan, una nang hiniling ni Dasa sa DOH ang agarang pag-utilize
supplies sa Cancer Assistance Fund na nagkapaloob sa 2022 budget. Para sa 2023 General Appropriations Bill na pinagtibay ng Kamara, pinaglaanan ito ng 250 million pesos ang Cancer Assistance Fund. Samantala, isinusulong naman sa Kamara ang panukalang bumuo ng listahan para sa mga sexual offenders. Sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Public Order and Safety, tinalakay ang dalawang panukala, ang House Bill 2714, ang may akta si Tingog Party List Representative Yeda Romualdez at Representative Jude Asidre, at ang House Bill 4241 ni Patrol Party List Representative George Bustos. Nasa proseso na rin sa pag-consolidate ang dalawang panukala para sa final approval. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Jude Asidre. Following the release into the community, the registration also provides important information about convicted sex offenders to local authorities, such as offender's name, current location, and past offenses. In this way, it will deter occurrences of recidivism among sexual offenders. A national sex offender registry ensures a safe and safer environment for all our women and children. Si Representative Jude Asidre. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ilan pa ang reaksyon ng mga opisyalis dyan sa mga barangay kaugnay sa pagpapaliban sa halalan? Go ahead, Bombo JC Galvez. Bombo Elmar, sari-sari ang naging reaksyon ng ilang mga opisyalis. Bombo JC. Okay, babalikan kita mamaya, no? Bombo JC, ano? Kaugnay pa rin dyan sa ilang mga reaksyon. Samantala muna. Go ahead, Bombo JC. Okay. Samantala muna, sinimulan na rin ang minor basilica ng Black Nazarene o kilala sa tawag na Quiapo Church dyan sa Maynila. Ang preparasyon kaugnay pa rin sa kapistahan ng Feast of the Translation o Black Nazarene na gaganapin naman sa January 2023. Dila naman ito sa pagluluwag sa COVID-19 restrictions. Mas marami pang mga deboto ang inasang sasali sa selebrasyon at prosesyon. Kaugnay nito, naglabas na rin ang Quiapo Church na maging official logo at may theme na Translation 2023. Blessed are those who listen to the Word of God and keep it. Sa kabila nito, wala pa namang kumpirmasyon ng simbahan kung meron magaganap naman na prosesyon sa susunod na taon kung saan nung bago ang pandemic, umaabot sa milyong mga deboto talaga ang nakikibahagi naman sa prosesyon. Samantala, pinagmalaki pa rin ng PNP ang pagbabaraw ng mga kaso o mga krimen at may mga detalye pa rito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, nakapagtala ng mas mababang porsyento ng non-crime index sa bansa ang Philippine National Police sa loob ng 3 buwan. Sa pag-aanalisa ng PNP Crime Research Analysis Center, lumalabas na bumababa sa 3.88% ang non-crime index sa bansa mula Hulyo hanggang Oktubre 8 ng taong kasalukuyan kung ikukumpara yan noong nakalipas na taon. Ayon pa sa datos ng PNP, sa lalawigan ng Mindanao, nakapagtala ng ang Crime Research Analysis Center ng pinakamalaking pagbaba sa non-index crime na nasa 10.79%, nagkatumbas naman ng 4% pagbaba sa total crime incident. Habang pagdating naman sa Peace and Order Indicator, ay naitala ang nasa 58,730 crime incidents sa buong bansa na mas mababa naman ng 4.41% sa 61,441 incidents sa kaparehong 3 buwan kumpara yan noong nakaraang taon. Kung maalala, una nang sinabi ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na isa sa 10 balitaan na pag-isikapan pa ng Philippine National Police ang mas pagtataguyod pa ng peace and order sa bansa, paglaban sa kriminalidad at pagpapatupad ng batas matapos na makatanggap ito ng 62 hanggang 69% na performance rating batay sa pinakahuling survey ng Pulse Asia Survey. Aniya, bagamat mataas ang rating na natanggap ng pulisya, ay kailangan paanyang nilang makumbinsi ang taong bayan na tapat at sinserong ginagampanan ng pulisya ang kanilang sinumpaang tungkulin. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. This strategic direction shall include as well the PNP outlook to perform better from the high 62 to 69% performance rating obtained in the recent Pulse Asia survey on national issues of promoting peace, fighting crime, and enforcing the law during the period
coinciding with the first 100 days in office of President Ferdinand R. Marcos Jr. As I see it, this performance level of the police offer a lot more room for improvement. If we can further enlighten and convince the 24 to 30% undecided respondents of our dutiful performance and sincerity of our actions, in the next round of survey of government performance on similar issues, perhaps we can expect better ratings. Yan ang bahagi ng payag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Sports News. Alamin natin ang nangyaring mga laro kanina sa NBA. May mga detalye pa si Bombo Alayza Eclarinal. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, inilampaso ng Brooklyn Nets sa Kalamangan na 10 points ang powerhouse team na Milwaukee Bucks na nagtapos sa kabuoang score na 107-97. Nagpasok ng 16 points, 9 rebounds at 1 assist ang player ng Brooklyn Nets na si Nick Claxton. Ang two-time MVP naman na si Giannis Antetokounmpo ay nakapag-ambag ng 24 points, 14 rebounds at 4 assists, ngunit nasayang lahat at hindi pa rin naging sapat para makuha nila ang panalo. Ang masaklap pa nito, ito na ang ikalimang talo ng Bucks mula nang magsimula ang preseason games. Samantala sa ibang game naman, nasilat ng Cleveland Cavaliers na 6 points ang Atlanta Hawks sa score na 105-99. Dagdag dito, ang top performer ng Cavaliers na si Darius Garland ay nagbuhos ng 23 points, 5 rebounds at 12 assists na kung saan naging dahilan para matikman na rin nila ang kanilang unang panalo. Nakakuha naman ng 8 points, 15 rebounds at 4 blocks ang player ng Atlanta Hawks na si Clint Capela, ngunit bigo pa ring manalo ang kanilang kupunan. Kaugnay pa rin ng NBA preseason games, tinambakan naman ng Miami Heat na 17 points ang katunggali nitong New Orleans Pelicans sa score na 120-103. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong Pilipinas, mga kabombo ka Star Nation, 30 minutos na nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, isa sa hindi mawawala tuwing Pasko sa ating mga Pinoy ang Christmas firecracker. Pero alam nyo ba kung paano ito nag-umpisa? Sinimulan nito ni Tom Smith sa London matapos nito bisitahin ang France at binabalotan niya ang tinatawag na bonbon. Siya ang nakabuo ng ideya na paglalagay ng mga laruan at savories na lumalabas si Christmas firecrackers. Mula noon, ito ay naging isang sikat at nagkaroon pa ng iba't ibang uri ng Christmas firecracker na hindi nawawala sa pagdiriwang ng Pasko ng bawat pamilya at sa mga Christmas party. Sa ating Christmas countdown, 73 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
31 minutos sa kaligan sa taglang alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Sa ating pagbalik Banwa, makuha kita sang report upod sa kay Bomboan Sindul Sorilla. Kay may dugang tong payag ang pila ka mga manunudlo nga nagareklamo batok sa ilang principal sa Rizal Elementary School. Kaya daw hindi to kumporme sa kag hindi sila satisfied sa nangin payag sa ilang sining schools division superintendent. Sa aton nga pagbalik pagdiskusyon na naman naton liwat ini pagkaligid lamang sang pila ka importante nga mga panomdom. Standby. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo. Pabalik na mga kabyanan sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 41 minuto sa nakaligad sa tagnay nga alas 12. Balikan ko na banwa ang report ni Bumbuan Sindol Surilia. Nagapadulong gid ni siya sa Rizal Elementary School kay nagpanawagan gito siya ang mga concern nga mga manunudlo. No, kay mahatag sang ila dugang statement. May kang tanan sa reklamo batok sa kay sa ila principal nga si Ma'am Himora. Pati si Ando nagalalai man kapamati sa ila nga sa ila iya nga gin saysay kung paano sila nga ginapakahuyan sang ila nga principal sa tubang mismo sa madamo nga mga manunudlo. Kag kung kaysa sa tubangan pa sa mga ginikanan, ang opisyo galing ni Ma'am Himura, kung may konsensya sa imo, abi kag kung may ara siya sang hindi nagustuhan, kag daw isaway, hindi niya pagipatawag ang isa ka manunudlo o kung ang concerned teacher, kag istoryahon, why siya gatubang, kung di kuan niya pakahuyan niya ini, inabalang kunara iya sa kadamaan. Imagine nyo na banwa, pangsipa pa kuno mga bangko mo. Suspirti ka ni kay isong sa kay Ma'am Himura. Amo gini basta damo connection, kiti silinya nga daan damo siya connection mo. Budlay bala na ma'am, basta magsalig ka sa connection nato mo, nga nagapinsar kita. Sa aning sa lumon kita sa aton nga mga connection basi blakon ang connection ng ang aton nga ginapanikal nga connection basi amo paning basi mo paning maglatigo bla sa imo mamaw. 30 ka mga manunudlo, no, pabutyag sang ila hindi mayong eksperyensya sa kay Mrs. Himora. Di ko magsiling nga isa, 2, 3 lang kabilog nga manunudlo, do makasiling ka pa nga daw basi personal ani nilang away. Galing kay ni 30 gid kabilog, ma'am daw kabudlay daw mabulubudlayan kagid siguro sini maka justify si mo kagulingon. Bisan may mga madamo pada nga mga manunudlo or makupdanan mo or mga loyalista mo magsiling nga mabuot kagid nga klase sang tawo. Ako konforme man ko nga sa kada tawo kanda individual. May aragi man siya nga mabuot nga side, may ara man hindi mabuot nga side. Kung kisa ba sa isa ka tawo, way niya mapakita niya nga kalain. Di batasan. Ang kaayo lang nga batasan, that's why nga may nagasiling man nga maayo nga batasan ini. Sa iban nga mga individual, basi napaagyan niya sang ilabi na gining 30 ka mga manunudlo, napagyan niya sa iya nga negatibo nga side, sa iya nga pagkatawo. That's why nga nagreklamo. Ti ma'am, yambal ko nga daan si mo, ang imo pagka-principal, way mo na agin pakaslan. Ang imo nga pagtrabaho sa gobyerno, way mo na agin pakaslan. Preparado ka na nga madismiss sa serbisyo. Ti kung preparado ka na nga madismiss sa serbisyo, sigiho mo ng imo, ginahimo nga pagpakauya sa imo nga mga teachers. Kay basi magkalabot lang punto nga malapakan mo na blang imo ang imo mismo ko galingon nga bulang basi ikaw man makalapak sini bla ma'am. Ako panugyan lang niya, no? Kaga panugyan sa kay Mr. Hiko. Mr. Hiko, no, timayo man gani kay nagsabat ka kagapon. Kay kung wala ka nagsabat kagapon, padayon ko yung interview ang Giko.
No? Pero kaya tinakasabat ka, okay na lang. Pero sa mga manunudlo daw, hindi kinukay mo nga sabat. Mr. Rico, sa bulan pa isang Mayo mo, ang problema ang ini, ginpadangan sa imo opisina, primero to, sili mo to, anonymous nimo, no? Anonymous ang sulat, way isang nagpirma, way nabutang kung sino gitong complainant. Pero sa imo na lang, Viser, why ka nag-initiate? Kay lapit pala ng opisina mo sa Rizal Elementary School. Why ka nag-initiate? Kay siling mo man bala daw istorya mo ni si Mrs. Himora. Di wala ka mag-initiate nga. Kay nakakadto ka naman to sa Rizal Elementary School. Panawagan ang nagsulat to kay para nga ma-interview mo. Kay ti siling mo lang kay way man sang kwan na. Ti way man ko sang interview kay way man ko sa pamangkuton kay way man to nila gimutang ilang ngalan to. A group of teachers man lang. Tiyo gani, butang ta Mr. Hiko, a group of teachers ang nag-file sang complaint. Pero ay kagidya nag-tinguha, ay kagidya himo sang pamagi para malocate, ma-identify kung sino hindi para ma-interview mo. Kulang ang imo yang effort, sir. No? Kung ano ang natabo, kung ano ang matabo sa eskwelahan sa Rizal Elementary School, kung ano magkalanabo da nga maglabot na bisa punto, yang dinapatay na magpisikalanay na, ikaw ang pasulon sini sir. Kaya ang kalayo samtang gamay pa lang, way mo gintinguan nga mapatay. Ginulat mo yang mag-wildfire, kag dispis kaya bisan gani nga nag-wildfire na subong daw, wala ka gani gyapon sang kwan. Daw, pamatyagan ko bala sa imo sir Hiko, daw wala ka sang itlog. No? Daw wala ka sang itlog, pamatyagan ko. Nagsagad ka pa baton sang posisyon nga division superintendent nga sa mga muni nga problema daw hindi kaya daw gapang kwan ka daw si Punso Pilato ka. Magsagad ka pang hinaw, magkwan ka sa legal. Antes makalabot sa legal, tani sang una pa lang nga palabot na ni Simon Concern, pang-usisa mo na ni. Ikaw nag-initiate nga mausisa ni. Nga mapamangkot ni mga concern teacher. Ang nagagwa sa imo yang sabat dilo ari ginakaptan ko ning imo nga statement nga pareceive mo sa Bombo Radio. Naghingagaw kamo himo sang sulat sang inyo nga explanation. Giningagaw nyo lang ni, no? Ang paghimo sa explanation nakulangan ako sang elemento sang ibugin sulat diri mo. Nakulangan ako sang elemento, nakulangan ako sang effort sang imo nga effort agud nga masulbar ang ini nga problema. That's why, Mr. Hiko, na makasiling ko nga daw ikaw isaya ka leader, nga daw wala kaya sang balls, wala sang itlog bla, wala sang balls. Kung anong tanagid lang, ining prangkahon tanagin nga sugilanon. Kung kisa masiling-siling pataya nga, daw wala ka sang balls, sako na, ulot daw sa wala itlog Ha? Kaya ka dugay na ni, ginpalapot sa punto nga mag-wildfire siya. Oh, kaya mo malan ang gusto sa mga manunudlo mo nga kumplinan nga pamatian sila galing kung gisa nagaduha man ta sa Department of Education ilabi na gid sa aton nga division kag sa regional office mismo may pila ka mga kaso mga kabiyanan sadto nga may ara isa gani ka manunudlo ya nga may ginkasuhan agid sang kaupod niya man nga mga manunudlo kay ginpang scammer. Oh, ikaw katapusan, nakalabot na to sa radyo, napamatudan na nga nag-scam gid sa iya Ang ending sa uli na, promote pa siya gani. Nahimo pa ya, Master Teacher. Amo na nga kung isa, doon nagaduha man ang mga manunudlo. Kung ano ka sincero, nagaduha man kita, kung ano ka sincero ang division office, ang regional office, sa pagsulbar sang kangay sining mga problema. Di subong banwa, ako hindi ako yang magkontra kung ano man ang pananawan sang kung hindi man magpareho ang pananawan ninyo. May mga teachers nga naga 100% nagatindog pabor o kun upod sa kay Mrs. Himora. May ara man nga nagakontra. May ara gani nga nagasiling sa aton nga sa Bombo Radio ginbayaran guro na sila ay nga nabalang ma'am kun ang inyo nga panguna-una amo sila nga inabalang gamay-gamay lang masin nga agin bayaran na siya. Siguro kamuna ang may pamatasan nga kangay sina.
Teryo, may anis ang dugang pahayag ang mga manunudlo nga nagreklamo against Mrs. Himura. Gin-interview ni Bumbuan. Nawara siya sa piyang linya. Bumbuan, please come in. Dan, hindi gidya konforme ining 30 ka mga manunudlo nga nagpermabla, di ba? May aragi kita yung dokumento mo. 30 ni sila ang lantaran nga nagapanindugan. Pero kay na kundi nagkadto gid kita Bombodan sa Rizal Elementary School. Duha man ang aton purpose hindi lang para sa mga teachers, gusto taman kadtuan si Ma'am Christina Himora. Kay di bala although naghambal siya sa aton Bombodan nga hindi gid siya magsabat sa Bombo Radio kay para sa iya hindi ni proper venue. Pero kadto gid ko to kay na Bombodan sa Rizal Elementary School. And ginkadto ko man ang mga pero wala si Ma'am. Bumbuan? Yes. Kaintindi gali si Ma'am Himura sa ginatawag nga proper venue. Kaintindi siya sa ginatawag nga proper venue kung hindi na gani pabor sa iya, ginasingitan niya ang proper venue. Pero ang pagsaway niya sa iyang mga teachers, pagi sa pagyaw-yaw, may sipao niya pang mga bangko sa tubangan sang panihuman nga mga manunudlo kung gisa sa ginikanan pag ginapakahuyan. Sa pamatyagan niya, proper venue ina siya. Kung may arag man siya sang concern nga kag may arag man siya reklamo against sa isa ka manunudlo Bumbuan. Yes. So that is why man kay inabla Bombodan hambal ko mabalik ko liwat sa Rizal Elementary School kay kadtuon naton ang mga teachers sa kung ano ang ila reaksyon sa hambal ni DepEd Superintendent Reynaldo Hico nga amo ning nagapungko sa Bunga Schools Division Superintendent kay ginhambal niya sa aton sa Bakat sa aton sa Bombo Radio both Bombodan sa interview sa voice interview kag sa sulat nga te ang division Bombodana kahapon sang hapon ginhingagaw nila antes alas 5 sa hapon ang pagpa-receive sa aton sa Bombo sang official statement no ni Schools Division Superintendent Reynaldo Hico. Te Bombodan ang mga teachers hindi lang isa, hindi lang duha, hindi lang tatlo. Sa tutuod Bombodan, almost to sila 30 ka teachers na nag-atubang sa akon kay nasa ay noon time naman Bombodan, iklaruhon tani balikan naman balaban na teachers nagano kamo to. Nagkadto ko to Bombodan, wala sila why sila klase why sila nagwa sa ila sini nga classroom para lang amo sina. Ay gusto ta kibaloon ang ilang nga reaksyon sa hambal ni Sir Hico. Ti damo sila nagatubang sa akon kay ina Bombodan sa tudtuod almost 30 teachers. Nalawigan kami Bombodan. Ginapamatian ko ang di ba ang na-interview naton tatlo tatlo ka mga teachers. So kay Naya Bombodan nag-isa na gid sila pautuwas ang ila eksperyensya kay Ma'am Himora. Although Bombodan sa tutuod lang why man kita di ba ang version ni Ma'am Himora ang nahibaluan ko lang kay nasugilanon ko siya through phone nga wala hindi siya magsabat sa aton, masabat na siya sa proper venue. Amo lang ginambal niya sa aton Bombodan. So ang version ng gidya sang tatlo to ka mga teachers ang nabatian ta sang tinalikdan nga adlaw. Pero subong Bombodan almost ning 30. Yes Bombodan. Kaysa una pa lang to nga hindi siya magsabat kay ang hindi ba daw gin-chat niya to si imo naghambal siya nga i-check lang ang iyang background kay ang background sang kumplina. Kaya kung i-check ang iyang background may track record siya nga mapakita mo. Kaya langin outstanding kuno ni siya, award din siya bilang outstanding principal. Yes, so Bombodan. Pero ipaibalo ko si Bombodan sa pag-outstanding principal niya kay damo improvement sa eskwelahan. Nagadugo mga tagipuson sa to mga manunudlo niya nga mo ang gina-pressure niya nga para nga mag-ayo ang mga project niya tanan ma-implementar to the point gani kuno nga nagagasto na personal nga kwarta mga manunudlo ginambalan niya lang niya idiyahin nyo da kamo nang balada idiyahin nyo da ang mga manunudlo na ginapaidiya niya nga mapataho ang iyang performance kag ang glory siya makadto hindi iya sa mga manunudlo. Ti amo ng version gid kay ina Bombodan isa sa mga ginambal kay ina kagin pautwa sa mga teachers sa aton. Kita mo lang na. Kisar ko gani kuno istorya na sa akon na interview mo gid na confirm mo gid nga tuod gid magana. Yes. Oo, kay gin-confirm na sa aton Bombodan ni Ma'am Manangkil sa liwat ni Ma'am Evelyn atoto siya together with the group of teachers nga amo ning nagpilerma bala Bombodan.
isa-isa gid sila yan nagadambal sang ila sining eksperyensya. Kita ya sa kay Ma'am Memora, that's why gapanawagan kita sa iya sang iyang version. Ini nga bombodan version ni sa mga teachers nga kay na sa pagpamati ko sa version sa mga teachers. Gahibi na bombodan mo. Ako ya personally ka heavy bla sang imo nga tagipusoon. Magambal kabugat sang tagipusoon mo samtang nagapagwa ko sa Rizal Elementary School. Makitaan ko mga manunudlo gatululong luha bombodan gahibi. Hambal ko gani ti kun ila niya version ha, why matagahambal kay ti gusto taman si Ma'am Memora magambal kay why siya gahambal eh. So kung matiyan mo yung bombodan sa subong yan nakibalo na sa sang proper venue nga ginatawag. Pero kung siya magpasipala sa mga manunudlo, why sa kibalo nga iya ginimo hindi to ya proper venue? Yes. Si Mama Nangkil, kabalo-kabala bombodan, kaduha na nagpa-doktor, grabe ang anxiety ya subong. Ang Ate, pwede na yung mapasakaan kaso si Himura? Oo, kriminal? ang kahapon, ang latest si bombodan, nga doon nag-breakdown gid sa kaina, gahilibion siya. Kay, di ba athletic ni siya. Nagapa-national, kung suno sa iya, nagapa-national, halin pa 21 years old, nagmaestra siya, nagapa-national, nagapalaro ni siya kay trainer, coach siya sa athletics, bombodan, only na found out nga halin pagsugod ni Ma'am Himora 2020 because sa mga anxiety niya nga naagyan kay Ma'am Himora nga una niya man ginplastar sa aton sa bombo. Subong bombodan hypertensive siya, may problem siya sa heart. Amo na hamba niya in fact ikaduha niya na. Hamba niya ang mga kabataan niya apektado na, ang iya nga pamilya. Kagabi way naman siya katulog kay nga ako no amo nang reply. Amo lang gid na kasimple para sa iyang reply ni ni Sir Hiko nga gin-consider nga asthmatic si Ma'am Himora gin-retain sa Rizal Elementary School pero sila why gani ginpatawag ginhibalo anong sitwasyon nila nga mga teachers ang anxiety nga ginabatsag nila sa kahimuan suno sa iya ni Ma'am Himora ti pwede niya lang to hambalon nga asthmatic siya si Mama nang kilam na ti ako ho ang findings ng doktor sa aton subong grabing ang stress ko sa heart ko sa ano natawag bombodan sa hypertensive ko tigahilibion siya bala nya that's why nga gapanawagan gisa that's why hamba niya ang bombo pinaka last recourse ni nila sa tutuod lang kuno bombodan kay kun ginpamatian sila why na sila nagdangop sa bombo radyo. Kami niya, nagpasalamat kami, tikita mo, nagkanto kami sa bombo. For how many months na mo niya inaagyan ini, nagkanto kami sa bombo radyo. Ti, may sabat man dayon. Ti, amo gani. So, yes. Dito nagapakita, nga kung, nga insakto ang ila ginimo, nga nagkanto sa bombo. Kaya kung wais lang magkanto sa bombo, nagpadalayan sang statement rin si Mr. Hiko, na interview ayan kagapon si Mr. Hiko, wala. So, amo na bombodan, ti, damo-damo to actually mga versions ang mga teachers ng katululo blang ila luha. Tuod gid na bombodan. Nakita naton gid ja. Nga kabalo ko naman kung may magibi sa tubang tado amo man takatapok bala sina bombodan. Nga makita mo hambal nila ang bottom line sang ila ginhambal kay ina. Ma'am, sa tuod lang kita mo may isa-isa kami nga version. Ti anong kuhaon namo na abi nga kung mahambal nga ginapahugusto namon pakahuyan ang principal nga amo lang sini. Ti ano gid bing kuhaon namon nga pakahuyan namon siya. Nung ganun siya abi. Kung wala kami sang hindi maayo nga eksperyensya, haman niya ma'am ang anxiety namo naling sang nagsulod siya di sang 2020, puwerte, haman niya wala sang problema, haman niya sa mga teachers, bombodan nga na istorya ta kay na, why sang problema, ang gusto niya nga discipline, ang gusto niya ipatuman sa school, nga by before 7 a.m. ara na kami. Hindi kami kagwa sa classroom ubayan namo ng mga kabataan. Ang isa sa hindi namon gusto nga gina-call out ka in front of so many teachers kung ka isa may estudyante pa. Subong diri sa amon eskwelahan amo na nga gagalalain sila bombodan kay kung flag yes bombodan. Anong butsingan na pag-call out? Ay ginaano ang ginanamin bala bombodan inang anong proper term sina ina balang gina ako sa aton pabla ginayaw-yaw ka sa in front bilang ginakadtuan sila sa ginakadtuan ka halimbawa ako anak ko sa classroom kadtuan ko na sa classroom kag dra mismo yaw-yawon halimbawa sina bombodan sa flag ceremony di ba dapat before 7 a.m. ara ka kun malate ka
After that, hambalon ka sa mikropono amo na ginalawag imo pangalan kay ginapakahuyan ka. Ang gusto lang man tani nila nga wala kami office, nga hindi kami pagsulod to sa office kung anong problema sa aton. Sa amon pareho to lang natabo sa kay Ma'am Jocelyn to bala Bombodan nga wala siya ginhambalan siya nga sa usawera ka amo kani sa kadamaan man nga mga teachers. Isa na Bombodan nga tapos mayara pagid to teacher nga naghambal na limtan yang basura. Tiway bala pagkaga binalikan sa next school principal in front of the Bombodan students, and ang aligasyon niya to in front of the students kag sa mga ginikanan. Ginakigan sa Bombodan tudo. Ang iya nga punto ti educator kami paano kami tahaon sa mga estudyante kag sa mga ginikanan kung ginapakawian kami sa atubang nila. Ari pagid, amo na nga mga versions. Isa pagid Bombodan sa vaccination. Ang gusto ni ma'am, 100% vaccinated. May 5 ka mga teachers wala nagpa-vaccine. Ang natabo, wala sila ginsibilanon, pero during the flag ceremony, kay di blaga nag-comply sila Bombodan ng mga antigen. Pero ginlawag ning isa-isa, pinakawian kuno sila isa-isa, pinanglawag ila ang pangalan gini-isa-isa kaginpahalin. Tiambal nila Bombodan, tiduway bala sila bili bala ang namin nila sa atubang ni ma'am nga mahilig si ma'am nga mag-iskandalo. Amo nang ila term na mahilig sila nga pakahuyan sila in front of so many people. Kag tapos may intercom dira, kinikita ko man to ng intercom dira sa Rizal. Nga, let's say may makita sabi nga estudyante, manawagan na siya dayon sa iya office nga, oy, amo ni nang sulo, hindi man hoya, wala siya waloy. Isulod ka mo, amo na. Tapos i-call ni din ng attention sang teacher nga amo na. So ang punto sang teacher nga gagamit sa megaphone. Ginahoo gamit megaphone nga batian sa bilog nga Rizal Elementary School. Kung ang punto sa teacher, paano sila itaon sa ila estudyante kung ginapabati sa mga estudyante ang pag-akig sa ila. Amo na Bombodan ang ila punto nga ginahimo dira ni school principal. So iniya version sang mga teachers. Amo nang ila version Bombodan naman niya palariho kami nga mga teachers, so happen nga principal siya pero wala man siya guro sang diretso nga pakahuyan kami kay mga educator kami nga ginatawag. Amo na sa Bombodan. May ara sa reklamo batok sa yang teacher dira sa eskwelahan. Ipatawag niya kag estudyante niya siyang opisina nga sila lang yang duha. Sila. O kung pila man na sila nga individual ipatawag sa pribado nga hulot nga mo nang yang opisina. Kay kalain nila siya nga ipakita mo sa mga estudyante nga taasan mo tingog ang ilang mga manunudlo. Makapadula na sa respeto iya sa kabataan. Kay ano ang butsingano ni Mrs. Himura nga ginaamo niya na ang mga maestra, ipakita niya nga superior gid siya kay principal gid siya kay damo gid siya koneksyon bumuan. Amo na ang punto sa mga teachers, wala man kuno problema Bombodan nga ginaobligar sila bla nga matadlong sila, mga kayuhon, mga basi, mga amo na tanan. Pero ang problem nila kay ma'am is sila sa publiko nang kita publiko subang sa may iban man nga mga teachers, may iban nga mga ginikanan no sa mga flag raising ceremony. So amo na Bombodan ang anxiety nila dira na bala. So humble niya hindi man ni maglabuot sa 30 ni ka mga teachers nga amo sinikun okay para sa ila si Ma'am Himura. That's why Bombodan ang iya nga retention supposedly June ay assign na sa Bombodan sa Vagres Vista Alegre Elementary School. Di ba sa relocation na Bombodan ng Vagres nan. Dinagaling iya assignment. Supposedly siniho sang June pero naghibi ang hambal ni Sir Hico sa mga teachers, naghibi ni si Ma'am kay may asthma. Sa ato lang rason niya dira Bombodan, asthmatic siya. So hindi siya pwede ma-assign sa layo nga lugar. So ginibian niya amo na. So amo nang hambal nila sa ina sa mga teachers na amo lang ginakasimple tapos kami amo na ning gina-experience namon under kay Ma'am. Still ara sa gihapon do amo sinabala Bombodan. Amo na mayong relasyon sila ni Sir Hico kag ni Ma'am Himura mo. Kung kamo yang mga teachers may mayo man kamo nga relasyon sa division superintendent,
ti laban-laban na pamatian man kamo eh. Yes, Bombodan. Ginaano ko diri bala Bombodan ang aton interview sa kay Ma'am Manangkil kay sa ano sini Bombodan bala sa punta sini as in. Sige iko nanay atin dira ang imuda ang iplastar mayo. Amo ni ang problema sa mga manunudlo nga nagareklamo nga ang si Ma'am Himura pag siya nga, sir, hindi ko pwede ma-transfer sa ibang eskwelahan, sir. Asthmatic ko mo. Yan matukal nga ako nga asma kung dito ko sa ilo sa ibang eskwelahan. Kung may mo, sir, dili lang ko, sir. Pati kay kumumayo ilang relasyon nga duwa kay abyananay sila. Ya, kundi pasugot man din si Rico siya for humanitarian reason. Igapabilin ikaw sa Rizal Elementary School. Pero ang mga teacher to yung nagabalakuo niya. Perti kasakit ginimo ni ma'am. Nauyaan kami sa tubang sa ginikanan sa mga estudyante. Ginayaw-yaw kami. Iway ginsapak ni Sir kay hindi sila maayong relasyon. Hindi maayong relasyon nyo kay Sir Hico, Bumbuan. Bombodan, pamatian tabala. Kabahin lang ni Bombodan. Actually, it's 9 minutes. Do muna black ka intense sila kung pasugtan. Ihambal gid nilang tanan-tanan Bombodan. Ha? Daligid lang anti sina. Ario, to be exact, ari ang statement ni Mr. Rico, official statement. Ginkuha ko na ni sa pila ni ka pages ni nga ginpadala diri sa aton 3 ni ka pages. Ano nga balya ko nga ang why gin transfer si Himura. Siya OIC SDS Hico granted the request of Mrs. Himura to stay at Rizal Elementary School despite an assignment order issued due to humanitarian reason. Mrs. Himura suffers chronic asthma and the school she was going to be assigned to was quite far. So for health reasons, she was allowed to stay. Bumbuan. So amo na Bombodan. So ari bala Bombodan, pamatian taliwat si Ma'am Evelyn Manangkil. Sir, wala kami kabalo. Ang wala sa rural retention gali ko di ona pilirma. Kaya kamo sa amo din nga teachers na wala kami sa ilang pero kamusta Bombodan? Okay lang. Okay lang. Ang letter of retention ako. Nga after pamangkot, hindi sa ng mga teachers na searching haligay kami dito ng sir. Hindi sa ilang pamangkot namon sir. Due to health reason ni ma'am na may siya, asthma siya. Gingrant dayon. Samantalang kami naman kami ang sitwasyon namon dili sa Rizal. Ang tubong ka namon sa amon din nagsigiwang. Especially, ako sir, sa tubong. Sa to sir, isukit ko sa imo. Bisan ang mga taga-division office kabalogin na. Ako sir, ang athletics coach ko. Halin ang dalaga ako until 2019. Healthy ko. Kasi ma'am, ay si Doktora Montinola, hindi mag-allow sa amon kung hindi ko healthy. Mag-coach. 2019, nag-coach pa ko lang ito nga coach na bago. Ang tulo ni Ma'am Himura, grabe ang amon emotional. Na-torture kami, pangbuyayaw, agwanta, plus ang work na ginahatag sa akon. Sir, kaduhan ako ng pa-doktor. Tantong nagsikat, itong nag-hysterical ko because kay napatsagaan ko na. Nagpa-doktor ko permiro. Ang akong result. Okay, ari di sir. Next, ang second opinion ko, kahapon, sir, in-advisean ko sa doktor nga ma-leave 2 months, ari di sir ang result. Ari di sir nakapita kapatid kay Bumbuan. Sir, naman, please lang, hatagi man kami isang amon. Dahil man attention, sir, ang amon health reason. Kung kay Ma'am Himura, ginatagan health reason, naman ang health reason namon diri sir? Amo lang na sir ang amon. Gusto man ni sir namon, maulang pa kami sir sa region kung saan kami hatagan attention. Kaya kung wala kami lakas sa Bumbo, sir, wala kamugani agad nagsabat, diba? Kung wala kami nagpalapit sa Bumbo, nga kabalo kami, nga sa Bumbo, mapamatian kami. So, kapasalamat din kami sa Bumbo. Pagipamatian kami, sir. Agad-agad nagsabat ka mo, sir. Wala lang amon letter. Tugay na wala na sabat gayon. Amo lang na Bumbuan. Ma'am, anong findings ng doktor? Ang findings ng ako ng doktor sa heart. Na-stress ka yun sa ambas ng doktor. Ambas ng stress ko. Sa sobra kapag ito lang hypertensive. Ang ako na is 148/120. Ay pila na ni ka kaya di mo.
Hindi ko katulog. Bisan to ng family ko. Gambal. Ang napamirsa, ang family ko. Ang family ko, ma'am, hindi wala sila kabalo, kaya nagambal sila. Hindi ko ako, willing ko, kaya because hindi ko gusto, ma'am, magdinamo. Anhon sa school. Ako yung ma'am, may mga ano pa yung kabataan ko. Hindi ko yung mga gusto. Tapos ang mo lang na ba, manginuo sa ako. Mga kabataan ko, ma'am, napamirsa na. Ako yung magtotoo na happy ko yung ma'am. Mapatulang luha ko subong. Kaya pamilya ko, kapamirsa na ma'am. 28 years. Happy ko yung pamilya ko. Married ko. May tatlo ko yung kabata. Mamo proud ko. May timan ako. May teacher ako. May tool engineer ako ma'am. Tapos kinaamulan ko natin ko nung ma'am sa Rizal. In which makita ang bala ko. Ang bata ko. Di ba po teachers? Alas 11 ng gabi ma'am. Tawag ko ni ma'am Cristina. Mahimo. Sa mag-ibon, for the opening, tawag ko 5 PSDS. Mahimo, sa opening, pagkasunod nga aga, kagto ang bala ko, ma'am. Ang support ng bala ko, ng pamilya ko. Alam, please, makagto ko, di ma'am, mahimo lang ko, decoration, result, bisan pag ako ni Sir Hiko, alas 11 ng gabi, aga kami sa Asia Hotel. Amo na, ma'am. Tapos, itatitin ko, kabalo din amon ex-supervisor. Ako, ma'am, ang una-una nga nag-submit sa bagang report sa division office. Grabe ang pagdayaw kay Ma'am Tina. Ma'am, sa akon sa sports, grabe man ang akon ginpadawayaw dito Rizal. Tanahin niyo yung mga teachers kabalo ni wala ko mga tiner sa balay. Para lang, diri sa Rizal, pakaunon ang mga athletes. At sana dala ko ang bata ko, ma'am. Ari ko yung sa Rizal, katina, pisasan lang yung sa principal, pakoton ma'am, meron ka principal, kung ano, kung aklate ka maestra. Ngayon ang balagi background check ko. Open ko dito sa lang yung parents. Nga diri, panawagan ko sa mga parents, malayo ko kung ano, kung aklate sa maestra diri. Support ko, ma'am. Wala ko ma'am kapagugal sa kagalingon ko, bukod sa support lang sa kabataan, ma'am. May makahambal diri. Mga teachers, kapalugin naman kung ano, kung aklate ka maestra. Hindi pa background check ko. Pamula din naman minalinan ko sa buot ko, ma'am. Nasa request naman kay sir. Asagan man atensyon ang amon nga help. Kung help man ang ginano ni ma'am. Bombodan, batian mo si ma'am. Si Manangkil, grabe yung pagputoy-putoy niya sa eskwelahan. Sa tanan nga mga alas 11 sa gabi, ginapukaw kay may ipaobra pa si Manangkil. Pagkatapos, ang accomplishment kung maayo ang resulta sa dinang kadayawan. Sakay Manangkil o kung sakay Himura Bumbuan. Ang bali Ma'am Manangkil, kay Ma'am Himura, kay siyang principal. Siya ginpalakpakan. Oo. Pero sa si Ma'am Himura, nalipay ka man nga makabaton ka sa ngawad, ginpalakpakan ka sa division office kay mayo ang performance sa imong eskwelahan, pero nagputoy-putoy galing imong mga manunudlo nga ginabuyayaw mo pa? Bumbuan? Oo, amo nang ila, Bombodan. That's why nga, gahibi na kay na si Ma'am Manangkil, ang mga teachers sa palibot, Bombodan, pamahid man sang luka nila. Amo na sila ka-emotional subong. Yes. Imagine mo na, si Mrs. Manangkil Galia, may mga professional na kabataan, may teacher man siya kabata, may engineer man siya kabata. Amo na nga mga professional ang kabataan niya. Amo na nga gilalain ang iyang pamilya sini. Nga amo na iyang tindog, abi amo na iyang nanganalabutan sa kabuhi niya. Mahimo lang siya nga pakahuyan sa iyang principal. Oo, amo nang ginasakit balas Bombodan sang iyang buot, no. Do amo sina. Isa na si Ma'am Evelyn gidya Bombodan kagang iyang nga utod ang una nga nagpalapit sa aton sa Bombo Radyo. Kay amo na ang ilang anxiety, amo na ang ila ginabatsyag, ang utod niya Bombodan si Sir Arnel Silvila. Amo nang ilang ginabatsyag, no. So and then amo ni sa sulat nag-upod ning 30 sila tanan nagperma nga mga teachers, no, nga signed gidya nila nga makapamatuod sila, no, sa sining amo ning aligasyon nila ang ginahimo sa ila ni Ma'am Cristina Himora dira sa Rizal Elementary School, Bombodan. Amo gani. So ang panawagan karon ang bula dapat yara sa kay Mr. Rinaldo Hico, ang ilang schools division superintendent. Kaya nga ti ipalabuta pa ni sa region. Mr. Hico, nagapang-nginluwas ka lang niya, gusto mo lang niya magpanghinaw. Daw sa may pagkapunso, pilato ka man.
Ang solusyon lang gid sila dira i-transfer sa lain nga eskwelahan si Mrs. Simura. Oo. Kaga i-monitoron si Mrs. Simura. Amo naman ang solusyon daw, hindi na pagulatan nga makalabot pa sa region or ipalabuton pa nato sa region o kung ano pa yung mga legal nga mga procedure ang himuon tada. Oo. Dapat yan na aksyonan ni atagan ni sa nagkayong atensyon. Tubtob nga samtang nga hindi pa masyado gid kalala. Subong lala na ning sitwasyon pero maglabot ang tion nga magsubra pagid kalala ang sitwasyon basi mayawan ka sa na si Mr. Rico. Bumbuan? Yes. Actually, Balabombodan, speaking sina, ang hambal gani ni Sir Arnel Selvira, Selvila, ang teacher Mandira, no, sa Rizal Elementary School. Niya, amugid na, Bombodan, panawagan nila kay Sir Rico, aktuhan. Kaya ang pamilya, sining 30 man ka mga teachers, apektado man sila, Bombodan mo. So, ambal niya, Sir, ng kabay pa, hindi na niya bala maglala pa ang sitwasyon nga ini amo nang hambalya Bombodan. Yambal may mo Are Bombodan. Are Bombodan. Ayong asaw sa ano kapag kita ko sa Bumbo Radio kay gina follow up ninyo ang amon nga reklamo. So nga ako nang maambal kay Rico nga tani sir na gaano man amon nga reklamo atensyon. Yang pagretensyon gani ni Ma'am Imura inibibian ka lang to kagang mga papilis ng nakatat central market to sa papirma sa mga gitikanan para lang makumpleto para nga legal ipasik sa Bumbo bala para sa namon liter nga formal liter inatag ka munda ang inyo kung hindi nyo to ipapirma tapos in-approve mo man dayon samtang namon reklamo nga pa region pang ma-approve sa tani gaano man aksyon bala sir. Subong ka sakit boto sa nga muna. Hindi pabla kay eskwela kami tubang sa bata. Trauma kami tungod sa muna. Tapos hindi na pagulaton sir. Ang 30 ka mga maestra mga bana nila mag-intra pa. Kasi gina-delay nyo, nanigaan nyo na dayon aksyon para balang mag-indong man ang paminsaron namon. Kasi karo ka mag-intra na nakaroon, masarangan ta na. Hindi na pagulaton pa nga ginamo sa Rizal kay inyo lang ginimo ikailang aksyon. So muna na panawagan namon nga aksyon nilang sir ang amon ginakuan kay kabudlay na mag-intra tanan. So amo na Bombodan. Gakurog na siya Bombodan. Gina-interview gaano siya. Gakurog na si sir. Inang makita mo bala ang emosyon, makita mo ang inablang sakit blasang balatagon. Amo gid na yang ako na witness dito Bombodan. Kay nagkadto kita gusto ta makita kita mo nagtililipon tong mga teachers. Bombodan no sa tungod sini no. Kagang hambal gani ni Ma'am Kaina nga hambal niya isa ni siya Bombodan ka teacher dito nga nagperma man nga. Nagtigulang na siya. Ang problem ni Ma'am is amugid ni hindi siya bala makapatawag, hindi siya maka one-on-one. Mahilig siya magpakahuya. Ramo malanggid na taning bottom line. Tapos Bombodan, sambal niya subong, di ba? Kami nga mga teachers, sambal niya ang gina-demand sa amon kabalo kami mag-care sa mga kabataan. So this time nga sa amo kami nga emosyon, sa amo kami nga sitwasyon, ang amon nga mga heads ang sa ibabaw ga-care man ayhan sa amon. Ti ambal niya tani pamatian man kami. Amo gid na iya Bombodan, no? Amo nang battle cry subong sang mga 30, ambalon ta 30 kay mga 69 gid pa man kutos la kay na pila gid ang mga teachers damo 69 kabilog 30 ang nagperma. Yes, Bombodan. Akon amo lang ni iambal ko sa kay Mrs. Simura, no? Hindi man niya sa pagpamahog sa iya. Mrs. Simura hindi na pagulatang basi bala ang M7 lang, no? Hindi na mapunggan lang M7 sang mga natundan. Balo ko nung M7. Ano na, Bombodan? Impito. Ang impito lang. Basi hindi mapunggan. Basi bala kun hindi na mapunggan ang pagka-impito sang pamilya, sang sining 30 ka mga manunudlo. No? Kag pag-inusulan mo bala Mrs. Himura, no? Amo na advice ko lang sa imo Mrs. Himura, no? Hindi na paghulata.
Kag subong pa lang siguro i-activate mo ng imo nga mga koneksyon. Hindi ba ginambal niya ni Bumbuan nga way siya madlo kay damo siya koneksyon? Oo, hambal niya sa mga teachers. I-activate mo na nga daan imo koneksyon. Kay basi dugay-dugay ang impito ara na bla? Bumbuan? Amo na kita Bombodan sa mga issues na ginadala naton sa Bombo Radio. Duka first time ni Bombodan no nga inablang ang mga teachers na gidya mismong gagwa, ang mga teachers nagkanto sa Bombo. Kay amo na feeling nila why na sila kantuan Bombodan. No, suppose kay ina sa nagkanto ko to, why naman sila nahadlok nga amo na. Why na? Niya ma'am kay oo. Amo na ginasiling nga naubos na ang takot. Oo. So amo na nga do nag-come out nagid sila subong kay amo gid nang hambal nila kaina na ang Bombo amo ning pinaka-last gid namon nga option bala Bombodan. So meaning why na sila kadtuan nga iban so kapati sila sa aton sa Bombo Radio nga mapamatian sila Bombodan pero kita gina sulit-sulit na miski apisal ginhambalan kita ni Ma'am Himora nga hindi siya magpa-interview sa aton but kay na nag-attempt pa ko tuya Bombodan pero sa iyang opisina kay waay siya wala man siya mo. Why gid man to siya subong? Waay siya sa iyang office Bombodan. Pero sa eskwela nara siya. Why siya sa school? Why mga 2 days na ni. Din siya ayan subong. Ang information to kay nga nakuha sa isa ka teacher, seminar siya. Nagseminar siya. Amo man ang namin sa mga kwan sa ilan na kay sako ang seminar kay baluka nga dapat may mga seminar sila kay ginagamit na nila sa ila pagid nga promotion ang mga seminar. Muna nga sako sa seminar. That's why kung napuno ka sang mga certificate nga nag-attend ka seminar, magpa-ranking dako ang imo nga puntos. Bumbuan? Oo. Yes, no. Kay niti nila mga mga promotion Bombodan mo, no? Amo na. So amo ni Bombodan ang update ta subong, no? Istorya update naton sa sining ginadala naton nga issue exclusive ni Bombodan sa Bombo Radio ining Balatsagon Battle Cry Balatsagon sa 30 ka mga manunudlo, no? Dira iya Bombo Daniel sa Rizal Elementary School. How's that Bombodan? Okay, sige. Ayos na Bumbuan. Sige. Ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan, Sindol Sorilla. Di amo yato mga kabyanan ang dugang pagid nga pahayag sa mga kumplinan nga mga manunudlo. Mr. Hiko, amo niya ang singgitan sa mga manunudlo dira. Ang ining 30 ka mga manunudlo dira sa Rizal Elementary School. Kung gintagaan mo sang pabor si Mrs. Himora, si Ma'am Cristina Himora, nga makapabilin dira tungod sa health reason, tungod siyang chronic asthma. This time, nagasinggitan man ang mga manunudlo nga basi pwede man sila mapagbigyan. Kaya grabe, pagid gani ang ginasuffer nila subong, nga anxiety. Grabe ang ginasuffer nila subong yang nga mental anguish, no? Bangod sa sining mga kuyanan nga ginhimo sa ila nga principal. Perti nga mga pressure pagid gali ang ti imagine nyo na banwa ang interview gila ni Bumbuan dugang sa kay Mrs. Manangkil. Alas 11 sang gabi may experience siya nga alas 11 sang gabi ginatawgan pa ni Ma'am Himora mo. Kay may may ulubraon tong mga dekorasyon to sa diinto. Pati ang bana sang pobre man nga lindaw nga maestra ga pulaw bugtaw man sang support siyang asawa. Pagkatapos amo na ning sakripisyo ginimo sa eskwelahan nga napanami ang ngalan ni Mrs. Himora nga nakaangkon siya sang mga pagdayaw gikan sa division office. Nga ang iyang nga pag-angkon sa mga kadayawan, mga kabyanan, at na-expense ang mga pubring alindahaw nga mga manunudlo. Amo pa nang himuon niya? Hindi bala masakit ini, banwa? Nga batsagon sa isa ka manunudlo, kag sa pamilya ni Mrs. Manangkil. Nga amon, ini siya nga hindi na siya nag-maestra, hindi na siya nangin educator sa sunod lang sa isa katuig o 2 katuig o 3 katuig. More than 30 years nga teacher ini siya.
Tapos amula na sa principal. Ti sa din abi nga kudigo penal, abi sa kudigo kung ano man yang legal code sa nga pungsod Pilipinas. Nakabutang kung ikaw principal sa din nga kasuguan na sa Department of Education, nga kung ikaw principal, may ara ka na sang kiluayan nga magbuyayaw, magpakuya sa imo manunudlo sa tubang sa mga estudyante. May ara na? Hindi bilang ang proper procedure nga kung may ara ka sang reklamo, batok sa imo manunudlo, batok sa imo teacher, ipatawag siya, may opisina ka? Mrs. Simura, may opisina ka? Wala? Mr. Rico, butang isang opisina si Mrs. Simura. Basi wala sang opisina ang principal sa Rizal Elementary School. Mr. Rico? Galing kasi Mr. Rico, daw, hindi siya magpa-interview di live eh. No? Okay na lang ko nag-interview ka di bumbuan kagapon, sa hapon. Although nga daw, hindi ko makaintindi masyado si mo ginambal. Kaya pamatsagan ko, amo ginasiguro, no? Pasensya na Mr. Rico, pero nga ako niya nga magpamati ko magambal ka. Daw pamatyagan ko doon nakainom. Pero basi way man makainom. Pasensya na gin Mr. Rico kay ti amo nang kung gin background check ta ka. Kada gabi gali nagainom ka gidya. Hindi lang kada gabi, bisan kada adlaw. Ti amo na siguro nga bisan hindi ka na bisan way ka na nakainom, kung maghambal ka daw nakainom lang yapon. Mr. Rico butangi sang opisina, siguro nga may opisina si Mrs. Cristina Himura dira sa Rizal Elementary School. Kay base wala siya sang opisina, that's why kung may reklamo siya sa isa sa iya nga mga manunudlo, ginakadtuan niya sa classroom o kung hindi gani gamitan niya microphone sa tion sa flag ceremony kag dito niya yaw-yaw. Ginahimo niya ni siguro ni Himura kay tungod nga way sa sang opisina. Kay way man niya nabutang sa kasuguan o kung sa rules o kung sa pagsulundan sa Department of Education, way man niya nabutang nga ang principal may ara na sang kinamatarong nga may ara na sang tanan nga rights nga pakawiyaan na manunudlo. Kaysa pagkaintindi ko ang principal may ara sang opisina. Kagang opisina, amo ni siya ang proper venue para nga explikaran o para nga sawayon, akigan, ang isa ka manunudlo kung dapat din man akigan kung sa nawayon siya. Ipatawag sa opisina. Kaya may opisina ang principal kag didto. Didto mo yaw-yawon kung gusto mo yaw-yawon. Sa lugar nga sa diin, duha lang kamo ang tao. Ti ano ang punto nga sa flag ceremony? Da mo yaw-yawon or katuan mo sa classroom sa tuwangan sa mga estudyante, yaw-yawon mo. Kay gusto mo lang ipakita nga ikaw ang pinaka-the best, ikaw ang pinaka-kampiyon, ikaw ang pinaka-maayo, ikaw ang principal, kay principal ko ya. Ay power tripping na imo mamimura. Power tripping na. Ti ano, Mrs. Himura, Mr. Hiko, ipalabutan na sa secretary sang Department of Education. Idritso ta nito. At yung akong advice sa mga manunudlo nga nagareklamo karon, tagaan ta sang tsansa, total ari na ni naghimo, naging-aktuhan na ni nila. Tina-pressure na sumo, nag-akto na sila, nag-akto ang division, pero nagpanghugas kamot si Mr. Hiko. Tanawon ta ginabi kung makabot ni sa regional office. Kung hindi pagyapon matagan sang aksyon sang division office, i-ditso ta ni sa Department of Education, sa Education Secretary. Tanaw tabi kay may access makita dito. Ti preparado ka na Mr. Hiko? Mrs. Himura nga preparado na kamo nga basi hindi ka kamo maka-retire? Or basi ma-retire kamo lang-alang? Kasimple lang sini nga bagay tani mo. Why na makalabot sa amo niya punto kay makakadto sa Bumbo Radio kung gina-attender nyo ning ang problema sa mas temprano pa. Kung kisa naga-power tripping ka mo mga hindi man tanan nga mga principal,
May mga principal gid nga naga-power tripping. May opisina kamo dira. Kung may ara kamo sang reklamo sa inyo nga teacher, ipaagi nyo sa diplomasiya, ipaagi nyo ya sa professional nga pagdala. Kaya puro kamo professional, educator kamo, ginatingala kamo sa mga estudyante. Sa pamatyagan mo, Mrs. Simura, sa ginahimo mo ni sa mga teachers dira, sa pamatyagan mo, gindayaw ka sa mga estudyante. Sa pamatyagan mo, gindayaw ka sa mga ginikanan. Wala. Ang guwa, imbes nga gindayaw ka, ang guwa, ang impresyon sa mga estudyante kaginikanan, ikaw nagapadayaw. Hindi na yung pagdayaw, kundi nagapadayaw. Ang nagadayaw si Mia Guru, si Mr. Hiko lang. Mr. Hiko? Ikaw lang guro, Mr. Hiko, nagadayaw ya sa kay Mrs. Simura. Kaya ang iba niya, ang ilang paglantaw, si Mrs. Simura, nagapadayaw. Ay, oo, Mr. Rico. At hindi na nga no? Hindi na pag-ipalabuta pa sa region. Kag hindi na paghulata ang punto, ang tion, nga makalabot pa ni Saton nga Defense Secretary. 31 minutos sa kaligid sa Tenglang Ilauna. Dili sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan, bumbuhan ay sa Udto. This time, kung ako na report ni Bumbo Dennis Rubica, ini may kang tanan sa pagbisita to ni Governor Lacson sa evacuation center sa Mamaylan City. Ini may kang tanan sa madamo nga mga evacuees, no, ang gina-attender karon bangod sang padayon nga mga pag-inkwentuhan ay sa tuwa sang New People's Army kag sumuman sang aton nga trupa militar. Sa piyag linya, Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo Dan. Yes, Bombo Daniel. Go ahead. Yeah, Bombo Daniel, no, actually, pabalik na makita karon niya sa may sunod sa Bacolod tapos sining pagpadulong to kay Nasyaga, no, ni Governor Yunibong Lacson. Bombo Dan, no, kag of course, no, nagtila nagabot dito sa may siyudad sa Mamayla si DSWD Undersecretary for Special Concern, no, Vilma Cabrera. Bombo Dan, no, kay masiguro man sa ato sining National Office ng DSWD nga mabalaan gid nila ang sitwasyon sining mga evacuees sa sining isa na kasimana nga konflikto armed conflict in between sa aton membro ng Philippine Army kag New People's Army dito sa may barangay Carabalan, no, siyudad sing Mamaylan, Bombo Dan. Actually kay na, no, ginklaro lang gito sa aton nga gobernador kag muna sa City Mayor sa Mamaylan, Mayor Tongson, ining data bala sa number o evacuees na kay kapon na report aton TBS mo to kay sa data magi-present sa aton na PSWDO nga ang affected upon ang ara sa evacuees is 18,000 plus individual, no, may pagkaso din, no, ining 18,000 plus individual ang number of individual nga naapektuhan sa ining pag-inkuntahanay. Pero ang actual nga number of individual nga yara karon sa 18 tanan ka evacuation center, ang damo diri Bombo Daniel mo sa kwan sa Regional Evacuation Center das may barangay 3, ay Mamaylan. Ang actual nga ara sa mga evacuation center is 3,500 plus. Ang 18,000 niya nga figure siling ko, ang affected nga mga pulo sa tatlo ka barangay. Barangay Carabalan, Kabadyangan, kag Barangay 3 sa siyudad sa Mamaylan, Bombo. Yung mga naging klaro na gid, no? Sa aton siling gobernador kag Mayor Tongson, no? So kinapungudan sa briefing, kay close door to ang briefing kina sa City Hall sa Mamaylan, in between sa kay naton Yusek Vilma Cabrera, Governor Lacson, Mayor Tongson, si 3rd District Congressman Dino Yulo Araman. Dito bumudan kay after to sing briefing, nag-proceed kami sa may kuan sa may Barangay 1 nga evacuation center may sentro sa proper. Kay may man di bumudan yung mga evacuees pwede sa tamang ijakadamo, no? Di kay nagpatikayon sa programa na ang aton nga LGU kag aton nga
DSWD, no? Pero nagproblema pa rin bumudan kay ang media dumilian nga magsulod dira sa evacuation center. Amot kung sino man do. Kay ang local government units kay Mayor Tongson nagabasa why man sila kun order. Ang si Gobernador Lacson pumangkot na mo, alam nga sa gob nga hindi kami kasulod ng media sa evacuation center. Kay may order kuno nga hindi kasulod. Gin-verify namon kay Brigadier General Nocencio Pasaporte sang pabalik na kami dire. Kay klaro man General Pasaporte, nga wala man siya order nga hindi magpasulod media. Di man problema karon kay wala kasulod ang media na kami sagwa sa evacuation center. Kay dogin Palmiro pagkuha sa mga picture gani dogin bawa ba yung singgit patay sa ka o sino tong tambok tao to sulod sa evacuation center nga bawal magkuha picture baka magka media video na ano ni kuan ano ginadlokan nila naging sister ka mo ya tige bumuda kay di pasudlon kay galing gobernador pag sulod sa gobernador kaya nag-una kami ang media mo. Uli lang nabot abot si Gobernador, si Mayor, kag si Yusek, kag iban pang staff ng DSWD. Di pagsulod nila, kami ng media, way mangyapon gipasugtan nga pagsulod. Ambot, kung sino ini nga order, kay may order, na may arasing impormasyon ko dali kuno sa National DSWD nga, di pasulod media. Unang, ambot, kaya ka nung ginakadlokan nila, kaya ting tuyo, taman na tanim, mamangkot na after a week. Nga aras na sa mga evacuation center. Tinunto na niyaw. Gani, bombodan mo pa ni clarify. Tapos ginaya na klaro tali sa kay Major General Pasaporte nga wala siya sing order nga ibawal ang media nga magsulod sa evacuation center. Kaya nagsinggit nga hindi makasulod, why man magambal kung sino nag-order? Why man bumudan? Kaya evacuation center, diragin katuan nato sa barangay 1, siyempre daw iya lang covered court gym, may gate. May gabantay nga mga personnel to grutalin mo to sa LGU tapos may policeman di siradong gate mo to lang prostada natin pa abota ra sa gwa lang hindi gate po kasunod kami order ko na tapos pagkuata mga picture pag-abot si gobernador abot sa mga opisyalis nagkuha kami video picture sa gwa natin okay man ang amo pa na ko hindi ko ay pang verify ta kung sino gini order nagalin iling pag dumili sa mga membro sa media kit hindi man tayo tampo ang media bombodan upo taliya Capitol Brats upo daton gobernador timbot kung anong daw nakibot pag tananding din dumilian kami first time niya natabuhaw nga ang media doon niya makasulod sa evacuation center ganit abunda kasi first day gani sing bakbakana ito kita man nag-responde ito wala mo problema naka-live na tasulod to report yan kag-interview sa mga evacuees kaginaya natingala kita ano mapayag si isang gobernador tiging pag after kinabumbudan sa sulod to si gobernador kung si Mayor Tongson nagwa pa ganiya sa evacuation center kag dito pinag-interview sa amon kaya di kami pasudlon sa evacuation center mo tiga makwata mo si Gobernador Lacson nanigob nga daw media sinadumida magsulod way kabalo gani kung sino order nga di pasulod dit sundon talaga yung protocol nila si Mayor Tongson ambal to diyati abo nang may order ko no nga mo na di kasulod media ano ginatago-tago sang DSWD ang sitwasyon matutun nga sitwasyon sa evacuees basi ginpakaon man nila guro sang noodles kag tabagak nga uga amo na gani bumudan kay nga atong puntom lang na baloon ta. Hindi nila gusto nga mabuking nga basi amo naman ang ginpakaon nila sa mga evacuees da. Kaya mo na gani kay kun ano po sagwa bumudan kita to okay man ang mga evacuees naton. Way may problema. Buti nga lata mga isang problema kag tingala ko na nang susin ko do kanami naman tani sing aton sini nga pag toksin mo makasiling man ta nga amo na ni. Dito ulang media ang actually bumudan hindi lang Capitol Brats na nagupod to Marcial Luba duwa kami ka van ang mga media mo mostly from Capitol Brats kaya tingalang paabot ito yung bawalan nga magsulod no kung ginaklaro ta na si Gobernador Lacson wa idea kundi order alin si Mayor Tongson way man to nagdinay man nga halin sa iya tong order si General Pasaporte ginklaro man namon kay na pabalik na kami tawag namon sing Capitol Brats nga way kay order Bubo dinis
Yes. Pero anong rason kuno nga way pa sila makapaala uli no dito sa ilang lugar ga sige pag ito lagsanayaw? Kay as briefing kahapon ni General Pasaporte di sa Capitol nga Bombodan nga hindi pa nila mahatagan gid sa 100% nga assurance no. Pero yung klaro to ni General Pasaporte kahapon nga ginatinguan nila nga ining mga sitio nga may mga evacuees nga tinguan nila nga sa madali nga tinion maklear na ang area para mapabalik naman nila ang aton nga mga nag-evacuate na nga mga kauturan dira sa may syudad sa Mamalaki. Di man gustong militar naton nga balik-balik bala nga pabalik mo subong pag sa adlaw may mga bakbakanay naman evacuate mo man. Bumbo Dines? Yes. Tikay daw kalawig na ginisla nga nag-tiner sa evacuation center. Basi pagbalik nila to sila nga mga tagsa ka lugar, tagsa ka puluyan, basi lang ila kasapatan, wala naman? Basi mo naman itong nag-evacuate? Amo na basi nagbak niya do ay mi sa amo mabakwit man ta. Basi nagbalakwit na tong. Amo na gani bumuda no. Ang mga ardagadaan may mga baboy pa to, may karabaw. May mga karabaw, may kanding, may mga manok, may pato, may bibi, may kabayo. Amo na bumudante. Dinto yan subong. Hindi pa. Kag sino to nagpakaon, nagdamog sila mga baboy to kay lawig na sila sa evacuation center. Basi pag balik nila to, ang baboy nga lilitsunon para sa Christmas. Basi daw panit na nagkagtulan to karon. Daw prosing litson to gin baligya nga Malures. Daw sa litson to itong nag-viral sa social media. Pero tuod na kay naka-experience atong ginkuha niya to litson na to. Okay, maman ko to sa una. Ang kundi ang panga sa baboy may unod pa na mo. Why niya sang unod gin bang butangan lang daon saging? Daw tulan nga gin putos panit na lang. Oo. Wait, amo nang dapat nga usisaon taman pagkatapos ang evacuation pagkabalik nila kung kumusta naman ayhan ang ilang mga kasapatan. Bumbo Dines? Correct, Bumudano. Pero amo na hindi gid anay magsugot ang army nga makabalik ito sila until nga ma-clear kay so to gapon kay General Pasaporte nga may mga tracking pa may mga posible presensya pa sa mga armado ng NPA sa sining mga sityo abi mo na nga almost sumungad adlaw Bumudan sa kasmanag sukat yes. Pero hindi ko gidya ma-reconcile nga may mando nga hindi makasulod ang media sa evacuation center. Kag kun order ini sa national sa DSWD Central Office kun gin mando ini ni Secretary Tulfo bunan araw-araw na nga si Secretary Tulfo media man ken cindigid sa tabaw sa media. Tapos amo niya ni dumili niya ang media nga makasulod sa evacuation center. Daw hindi man siya sang ginatawag nga trabaho sa media, Bumbo Dines? I-correct, ging taguon mo dabi. Kung nasiling ta ginapabugal ta nga, susunod sa semana, bastante man pagsagod ta ni sa mga evacuista. Ginatago mo da nga hindi mo kasulong. Kaya ka namin magani isang pag-amuma namin. Manang pasalites bumudan. Amo ng teory, ginatalaw kon nga kay sinogid bla no kay halos na nga media to kay nagakuan kay galburuto kay wala diya kasulod tara kami sa guwae sang gate sang evacuation center sa may barangay 1 sa may proper kay nagidya Bumbudan kasulod mo so after ganito sigob kag si mayor nagwa pa sa evacuation center kay nagpa-interview sa media sila kay isa-isahon tani karon Bumbudan pare na yo portion ng Bumbudan no sing statement ni Gov Lacson sa ila to briefing kung ano gid ang ginahatag silang assurance ni Yusek Vilma Cabrera sa iya pagbisita to kay ina sa may syudad sang Himuran. Well, we just assurance from DSWD National of continued support. That is the instruction of Secretary Tulfo of DSWD that to see to it that if there's additional needs of the situation here in Mamaylan, the department is ready to give. And in fact,
It's already pre-positioned in the regions, and even if it has to come from Cebu, they're willing to do it. Were there concerns though? Bombo da naman to portion lang no terang assurance sa DSWD national nga anytime no ara kita ang support no para sa kinanon sa local Himaylan City o sang province makilanon na from DSWD still no bu open gate anytime ato na DSWD national office. Daniel. Okay. Dugangan na ako na, mga update naton sining pagpadulong naton kina iya sa may syudad iya sang Himamaylan. Ini si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacol. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 45 minutos sa kaligid sa tagna nga launa. Sa kagapon bala to nagkadto diri nga nagareklamo batok sa DAR sa tublang duta no sa mga CARP beneficiaries. No ginpadulungan subong ni Bumbo Grace ang Municipal Agrarian Reform Program Officer si Pet Tanhusay daw kag tigalin kado lang alan sa oras Guru Bumbo Grace sa pabuasan talana kung anong explanation to ni Kwan ni Mr. Tanhusay daw kag daw may ara to hambal o kung may ara to panugyan si Mr. Tanhusay sa complainant nga mag-file lang iya sang formal complaint sa paro para nga formal man kuno masabat ang ila sini nga complaint pero diskusyonan to na buwas no kaya daw ginakulabos kita sang oras subong updanay naman kita buwas upod sa inyo anchorman pero daligid lang ato nga Christmas countdown 73 days na lang ang nabilin kag Christmas na. Danay kita buwas subod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide